Ya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog. Philippine Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto Pizza 31 kita sa bulan sang Mayo, tuig 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo Anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubtub kita badwa sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagupdan kita sa aton nga mga Bumbo reporters. Subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Kag subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag subong banwa mga kabumbo, makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man
pagi sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Ang sa aton nga mga top stories of the day. One bill policy istrikto nga ipatuman sang Central Negros Electric Cooperative. Butsilingon nga kung may isa ka kabil nga wala mabayaran, nag-due date na ini, insigida, kung may schedule sa inyong lugar disconnection, i-disconnect kada yon. Kailangan isa lang ka bill bayaran kada yon. Samtang may follow-up man ang patrol sa isa ka shooting incident nga nagluntad kagiina sa may Purok Abkasa, Barangay Mandalagan. Samtang Governor Lacson pabor sa mga ginpili ni President-elect BBM nga mga cabinet secretaries, partikular ang iya economic team. Kag 4.8 million nga peso, kon 4.8 million pesos nga cash assistance ginapanagtag subong adlaw sa duha ka syudad kag isa ka banwa sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang sa ato naman mga kabyan na nagapanguna nga mga balita nasyonal, work from home arrangement ginakonsiderar sang economic dole secretary. Kag sa balita international, US President Joe Biden hindi maghatag sa mga long-range missile sa Ukraine para sa pagbato sa puwersa sang Russia. Amo nato na mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Kag sa aton yang pila ka mga isyu kag topiko nga pagatalakayon na mangin kaupo daton karon dugay-dugay ang committee chairman sa Committee on Education, si Councilor Attorney Renisito Novero. Ini may kantanan mga kabiyanan sa kung ano na ang mga plano karon sang local school board. Ilabi na gid nga by next sa sining next school year may mo nga 100% face-to-face na ang pag-eskwela sa mga kabataan. Kag sa subong may pila ka mga graduation rights nga ginapatigayon o kung pagapatigayonon, kag tanaw naton kung ano ang mga arrangements ini. Ma-face-to-face na bala sa graduation rights o kung may virtual lang yapon kaangay sang nagligad. Pinangaton nga hibaloon karon paagi sa sa committee chairman sa Committee on Education, Councilor Attorney Renisito Novero. Kag mangin kaupod man naton karon liwat ang National Commanders and Task Force Kasanag kay aton dinibalikan ang ginapadangat nga concern dito sa Task Force Kasanag sa mga farmer beneficiaries nga mga miyembro sang Bonifacia Farmers and Laborers Association sa may Barangay Dulao, Bago City. Kay madugay na ini sila galing nga na-install, no? 10 years ago daw na-install na ini sila. Pero sang matapos yung gin-install do ginpadalaan to sa mga armado nga tawo, kag ginpalin sila sa duta nga dapat kung tani sila na nagapanag-iya. Kag tubtub subong wala ini sila ya makapanguma sa duta nga dapat sila na ang nagapanguma. Di nagpadangat sa ila sini nga concern sa Task Force Kasanag kag may order na ini nga dapat ma-reinstall ini sila. Pero ang ginareklamo nila ang Maro sa Bago nga wala ni mapatigayon ang pag-reinstall sa mga farmer beneficiaries. Ang Task Force Kasanag nag-assister agud nga makapasaka ini mga farmer beneficiaries sang makapasaka sang complaint no sa Office of the Ombudsman batok sa Municipal Agrarian Reform Officer sa Bago City. Kag tiyan mo ni ang pila ka mga pagatalakayon naton diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Atensyon gali City Engineers Office, no? City Engineers Office ang inyong paghahawan sa playground o kung sa sining track oval sang
Bacolod City National High School inang bakante blada nga lote sa atubangan sang building sang grade 10 na daw una lang tong adlaw nga daw may nagakandos. Subong daw ang munog kandos daw nagtiskog na. Daw ay na nagagiho-giho ang munog kandos. At lang nagatungtong gyapon sa duta ang ginapromisa nga hawanon na tong area hasta subong wala mahawan. Ang dako di nga balasulon ang nagpasugot no kay sanggin ayo ini nga dire tambak ang mga basura nga gikan sa construction, may nagpasugot. Abot kung sino nagpasugot dira sa City High nga itambak na mga basura. Ti imbis nga magamit ini sa kabataan ang playground, ining track oval gina-footballan pa na, may nagapractice pa na softball sa nagligad, subong hindi na pwede. Kaya grabe na ang itsura siri, nga ang tambak daw hindi mo maintindihan. Subong daw nagpaymuyong naman no, City Engineer's Office, ti mabalbalanay naman kita sinidire. Sige, 44 minutos banwa ang na kaligad sa tang na alas 11. May tuluksuon pagid ko gali. No, sa nagligad ginpabayan na naton kay ang ining sabahin sa ginpangutod blat nga dalan sa may atubang sang daan nga airport. Ambot kun may nagpanabat na sa to, kung may na desisyon na may nasintensya ng taga DNR. Doon nalubong naman to sa limot man. Pati ang kahoy, kung dito nagtulupa ang mga lagko, yung bultos ang kahoy, doon nabutang naman sa limot. May nagapinamangkot, Drio. Siya, ano na to gali, kumusta na to mga kahoy to sa ngaging pangutod sa tubang sang daan airport sa Bacolod. Nga daw, kuha na to, doon na lubong na sa limot, tao. Kaya ang ngaging pa-check na to, ang kahoy nga, sang paglupok sa silingisyo, daw mga sanga-sanga naman lang to, ang mga kahoy, gidya nga lawas gid sa kahoy, daw na missing in action. Ayo, tisigan nyo na, pinsan nyo na, lipatan ko ha. Tuksuon ko naman kamuliwat, DENR, kag subong man DPWH, di nyo pinangdala ang mga kahoy. 45 minutos na kaligad sa tag ng alas 11. This time, mga kabayan ko ang nato report ni Bombo Carla May Defensor. Ini may kantanan mga kabayan sa siling shooting incident nga nagluntad kagina sa may barangay Mandalagan. Sining syudad sa Bacolod. Ano na ang investigation kay sa information nga nabaton ko diri? Daw suspect man ining nasa ang ginpatay subong, suspect man ini sa pagpatay sa isa man ka individual sa nagligad kag ara sa drug list sa aton nga mga otoridad ang ining biktima subong sa shooting incident. Kuha na itong report sa Piyakalinya Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombodan, so meron sa nagluntad kagaina nga shooting incident sa may area sa Purok, Lukasan, Barangay Mandalaga na Bombodan, kung sa diin ang biktima diri among gikilala kay Francis Mark Rito Bombodan nga taga Purok Pine Tree, Barangay Bata Bombodan. So ini siya suno kay Police Captain Armelina Vargas Bombodan, ini siya ginatumod man nga suspetado sa pagpatay kay Yuki Castro. Ini siya Bombodan ginpatay ini siya dra sa area sa Purok Pine Tree, Barangay Bata sang April 2 Bombodan. Ini nga nga insidente nagluntad sa April 2 2022 sa sinilang gid Bombodan sa ginatudlo diri nga suspetado among ining si Francis Mark Rito Bombodan. So mayara sang witness no nga nakuha ang katapos ang kapulisan sang Police Station 3 o sa din ginatudlo nga suspetsado ining si Francis Mark Rito Bombodan. So sa information naton kagaina dito sa Pamilyaman Bombodan, nga ini siya may previous nga kaso theft ini Bombodan no. Kag ini siya una to niya na ibang Bombodan ang pahayag sa iya sining utod Bombodan no nga si Daisy Kraus nga ining niya sining kamagulangan inila Bombodan kay isa lang ini siya ka lalaki sa mag-utod di puro tanan babae iya sining utod Bombodan kag ini siya mayara sa live-in partner kag mayara ini siya sang bata pero sa iban to yang babae Bombodan no. So ini ang iya sining ubra Bombodan is karpentero ini siya kag iswaligid ini siya nga dito nagasilig ini siya sa iya sining
pamilya bombadan. So mga 6 years na bombadan ang iya sini nga kaso nga theft no, nakaparola naman ini siya gani, nakagwa na ini siya sa presidente mga almost 6 years man bombadan suno sa iya sini nga utod bombadan nga si Daisy Kraus sa bombadan. So Mambal Manila bombadan nga ano gid ini iya sini nga magulang no, kung maglakat wala man ini siya naga lisensya, kundi ini siya magakagtot. Ining si Daisy Kraus mayara sang single nga motor nga amo man ni ang ginahulam sa iya sini nga magulang nga si Francis Mark Bombodan. Kag di ginapahulam niya man kay auto di man bala Bombodan kag wala man gid masyado ginagamit ang iya sini nga motor kag ini ginagamit ni sang iya sini nga utod Bombodan nga si Francis Mark Rito Bombodan. Kumbukarla. So, yes, Pero Bombodan. ano giding obra sining biktima ini? Nagakarpentero ini siya bombadan no, kag nakita man to gani kagaina mayara sang mga tools no pang karpentero ang nakita dito sa crime scene bombadan kag single nga motor nga ginapanagiya sa iya nga paglakat kag ina posible may obrahan siya mamanday ini siya. So bombadan sa isunod iya sa iya siniyang auto wala sila ya kabalo kung maano dito ang iya sini kung nagano ang iya sini nga auto dito sa may area sang Lukasan bombadan wala sila idea kung ano ang pagkakagtuon. So may posibilidad gid bombadan no kay mo man ang ginalantaw sa mga kapulisan nga basi kung nag-ubra ang ini nga biktima dito sa area sang Lukasan bombadan. Okay, ano da Villa Lukasan? Yes, Purok Villa Lukasan, Barangay Mandalagan. Hindi gali Purok Abkasa. Paligid bombadan sa babaw-babaw pa na kuno ang ang Abkasa. Okay. Lapit, pero sa ulunhan lang ang Abkasa bombadan. Pero Pero area pala siya daw to paray lang ning Abkasa kag ang Purok Villa Lukasan. Yes, bombadan ano lang ni no to paray lang kag nagay pagsulod naton do sulod kita sa village ni no Kalukasan. Sa division sang Lukasan nagpadulong kita. Ako nagditot kita nagaagi kagaina pagsulod naton dito sa crime scene bombadan. Kung may ara sa gamit pamanday, buti ka doon may ulubrahon daw siya kabalay. May posibilidad na mo man ang ginalantaw sang naton sini nga kapulisan na bombadan no kay tungod nga mayara sang na recover dito sa crime scene nga mga gamit na bombadan kag iya sini nga motorsiklo pero ang aging gamit bombadan nga ano ni nga armas tutang wala pa sa subong na ibaluan sang ato si kapulisan mo pa nang i-follow up sa katapos sang soko bombadan. Tingaway sa may nakuha da nga basyo sang bala? Mayara bombadan pero hindi pa nila ma-identify kung ano nga armas luthang ang gingamit bombadan. Di base sa bala nga makita dira mabala mo na kung iya ka kalibre nga ano nga armas? Ikagina bombadan na katapos ang soko na to no ang nag-check-yar kag nag-investiga nag-check sa area bombadan kag sa biktima man mismo. Okay, sige. Yes bombadan so pamatian bala nato na ang pakayagi ka sa utod sang biktima nga si biktima, utod sa biktima si Daisy Kraus. Si Toto Mark, buhol man gid na sapit nang ginaano yung magbalahaw ng hindi naman na sigurado mo kung may mga kontraban sa pero kay siya nga daan siya lang gid na isang lalaki blasamon nga nila nawala yung miniguro ito lang makuha yan man ang magbala ko tapos wala man sa may kupigado man sa kakulam sa likaon do ara lang mula kadasig kung siya makano kung tapos makapangita man sa tani i-provide mo na sa saya little part wala sa mga gapang ano na sa mga isda kung mga tanom na balaka tapos na ang mga ginaka-capture balaka kahoy na mo lang yan na submit na itupad balik kami nga nagambal nga i-check nyo be sa Abkasa kaya si Makmak nidang na turuhan sa Abkasa kami lakat makamali yung diretso kaya nga ako nakaturo tapos ano lang to kumitsakit man po siya manggit ang ginahulam niya na kung diin sa maglakat ginahulam niya man na aralan sa balay mo pero aralan man na sa ako ng mga papilis na amo na hindi man naman ano pala kaya aralan sa ako ng mga papilis ano pwede yaman lang na iya mahulam-hulam ang inaang motor kay aralan sa balay kay si tatay ko na talagang kinahatag galing si tatay din na pwede ka drive bala oo na income na sa tip mga 6 years tapos para lagi Bombadan. Okay.
Yes, Bombadan, so mo to no, ang pahayag man akong pagkakilala man sa iya sini nga utod kay Francis Mark Rito Bombadan. Nakigangot pa kita sa kapulisan sa Police Station 3, so no, kay Police Captain Armelin Vargas, yung na Bombadan, no? Isa sa kung suspetsado sa pagpatay kay Yuki Castro sa April 2 Bombadan. Kag may mga witnesses man. O galing Bombadan, wala lang ini siya napasakaan sa kaso. Pagod nga ang pamilya Castro Bombadan, pamilya sang ni Yuki ni Bombadan, wala na nag-file sang kaso Bombadan, no? Mga effort kin ang aton sini nga makapulisan man nga matumod kung sino gid ang suspetsado kag may nag-witness man na Bombadan. Wala lang siya galing napasakaan sang kaso. So ini siya sa drugs man Bombadan, no? Sa drug list sang Police Station 3 kag ati Bombadan na padayon pasubong ang investigasyon sa kapulisan kung ano gid ang rason ti personal grudge kag duwa ding ginalang tao personal grudge kag kung related ini bala sa drugs Bombadan ang nagluntad. Yes, Bombadan. Yang sa palibot daw, di ba daw lapit pa lang sa balay daw, may arap pa na ganida sa tabok daw, may nagabulo baligya daw, ay gid kakita sa kung paano to na natabo to? Susunod kay Police Captain Armelin Vargas sa Bombadan, wala gid sang may nakakita Bombadan sa natabo kag nakabati na lang ini sila 4 kalupok Bombadan kag wala man na-identify kung motor riding suspect bala ang nagtiro sa biktima o kung nagluthang sa biktima Bombadan. So hindi pa gid subong ma-establish ang kapulisan sa Police Station 3 kung motor riding suspect ang nagluntad nga shooting incident Bombadan o kung ang mga suspetsado yes, mga suspetsado nga nagaluthang Bombadan. Sige. Yes, sa Bombadan. So, pamatiyan na to ng pahayag gikan kay Police Captain Armelin Vargas. So, ang shooting incident ka nag-transpire kaginasang aga sa Barangay Mandalagan, Purok Abcasa. Ang aton nga victim is identified as Francis Mark Rito E. Altoveros, lalaki, 38 years old, single, ay nag-a-star sa Purok Pine Tree, Barangay Bata, Bacolod City. So the incident occurred at about 8:30 this morning, no. The investigation is still ongoing. May mga inog-check nga CCTV ang aton nga investigator para ma-identify ang aton nga suspect. As to the motive, hindi pa natin gid ma-close kung ano gid ang mga motive, although damo na kita sa mga anggulo nga ginalantaw. Tungod kay ang ato ning victim is suspect man ni siya namon sa previous namon nga incident dire, sa previous nga shooting incident nga nag-transpired sa Bata, sa Pine Tree, itong kay Yuki Castro. Pariya sila nga drug personality, no? So actually ang aton nga victim subong is listed man sa aton nga drug watch list. Pila ka bilog na to suspect? According sa mga tao dito kagina sa palibot, may naga-standby dito nga mga tao pero hindi naton ma-conclude nga sila ato kay may ara dito naga-standby nga 2 ka tawo. Pero as to the pag-confirm gid nga sila ato hindi pa naton mahatag tungod kay nang waay gid sang witness nga nakakita sa nagtiro. Nabatian lang nila lupok kag amo to nagwa sila kag nakita nila may patay na. Motorcycle riding suspect. Hindi ta ka-confirm nga motor riding suspect tungod kay wala sang gani sa may nakakita. Ina siya maprobahan na siya kung makita naton sa CCTV. Naka-record. Nang gusto ko lang tani ayuon no nga hindi ta lang pag i-conclude nga motor riding suspect kay pero sa nagligad sa Pine Tree man bala nga insidente may gambal nga ng motor riding hindi ta mag-conclude kay waay ta panakitaan i-check ta ang CCTV nga makitaan ta sa palibot pag available na kag mag-progress report kami pabalon ta kamo. Accordingly sa naistorya namon dito kagina may ubra sila dito kay may mga dala siya gani nga pang karpentero may mga tools siya nga dala. So hindi ta pa ma-confirm pero most probably base dito ang ila nga ubra kay actually nangapi pa siya dito sa babaw sang temprano. Kag siguro pagwa na siya sa Abcasa. Kuha motor kag mga tools. So wala pa
ma-coordinate lang kami sa SOCO kung ano to ang mga identification sang empty shell nga nakita dito sa area, kag kung ano pa itong mga recovery sa sulod sang lawas. Sa Kayuki, may ara kita nakuha nga witness nga naghatag isang iya nga panaysayon, yung statement nga nakita niya gid nga si Francis Markid ang nagtiro sa aton nga victim. Tapos ready na namon ang dokumento apang ang pamilya nang hindi na sila magpasaka sang kaso. For whatever reason they have, hindi na namon na wala na kami wala na kami wala na kami namangkot ko ano pang ila nga rason, although nga kami tanigin try namon nga ipasaka ang kaso kay nakakuha kami witness, gingastuhan namon kay gin panotaryuhan namon, gin pa subscribe, gin pa plitihan pa ready na gid ang papers nga inog file, gin-present namon sa family apang nang sila'y ang amay mismo ang date April 2. Ginalantaw namon nga ang gulo kay ang ining ginaupod subong ni Francis amo na ang naupod man sa una ni Yuki. Pero syempre wala man nato na confirm kay wa ita nakuhaan ang duwa. Isa na ka ang gulo pero hindi man ko ka-confirm nga drug related kasi since nga duwa sila kasi hindi pa ko maka-confirm tungod kay ongoing pangaton nga posible na naog siya sa iyang motor, ma-attempt siya siguro malagyo to sa may sikunan kag na dikto na niya na Okay, Bumbo Carla. So, Bombodanti, amo to no, ang pahayagi kan kay Police Captain Armelina Vargas Bombodan regarding ni sa nagluntad nga shooting incident. Inigiyan Bombodan. Sige, kay ara na News Center. Bombodan na may nang report iking sa patrol. Hindi Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa Center for number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat kid Bumbo Carla may defensor. Balikan nato na karon ang pila pa ka mga detalye. Sa ato na pagpanubalik man ko po na nato ng Bumbo News Center para sa ato ng Bumbo Network News. Standby. Ituloy ng susunod na administrasyon. Samantala, Health Secretary Duque ibinida naman ang mga accomplishment ng ahensya sa loob ng 6 na taon sa Day 2 na ginaganap naman na Duterte Legacy Summit. Sililuan sa Mayor Cristina Frasco naman, todo pasalamat kina Marcos at Duterte sa nominasyon sa kanya bilang next tourist. Day 2 na ginaganap naman na Duterte Legacy Summit. Sililuan sa Mayor Cristina Frasco naman, todo pasalamat kina Marcos at Duterte sa nominasyon sa kanya bilang next tourism chief. Incoming DSWD Chief Tulfo naman tiniyak na gawing priority ang pandemic recovery at mabilis na pamamahagi ng tulong kapag maupo na sa posisyon. Samantala naman, mga sablay daw sa nakarang halalan, dinepensa pa rin ng COMELEC sa pagharap ngayon sa hearing doon sa Senado. Yung mga berya pa rin, mas mababa daw kumpara naman sa mga nakalipas na halalan. Pananakot at extortion naman ang posibleng motibo sa nangyaring twin bombing sa Isabela City, Basilan. Teroristang Abu Sayyaf posibleng nasa likod ng pagsabog. Sa international news naman, European leaders sinangayunan na rin ang pagban ng exportation ng oil mula naman sa bansang Russia. Samantala, ang World Health Organization nilinaw na malayo pa ang posibilidad na magkaroon ng pandemic dulot ng monkeypox. Sa sports balita naman, Miami Heat ramdam pa rin ang matinding pagkadismaya matapos maitsapuera sa NBA Finals ang Filipino-American coach na si Eric Spoelstra abay humihirit pa ng reklamo sa mga referee. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bumbo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ipinabot ngayon ni Liluan City Mayor Cristina Garcia Frasco ang kanyang pagkumpirma na kanyang tinatanggap ang nominasyon sa kanya ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang susunod na Tourism Secretary. Kasabay nito, pinasalamatan din niya si Vice President-elect Sara Duterte sa pagbibigay umano kumpiyansa na tumayo siya bilang tagapagsalita. Hiningi naman niya ang unawa ng kanyang mga constituent dahil sa mas malaking
responsibilidad ang hahawakan niya. Meron pa sanang isang termino si Mayor Frasco matapos na manalo ito sa nakalipas na halalan. Para sa kanyang bagong trabaho, binigyang diin ng alkalde na hindi na bago sa kanya ang promosyon ng turismo dahil ang lalawigan ng Cebu ay isang major tourism center at naging malaki ang hamon sa kanila upang ibangon mula sa matinding epekto ng pandemya. Sa kanyang statement, nagpahapyaw din si Mayor Frasco sa kanyang mga balakin para sa pagpapaangat pa ng turismo ng Pilipinas. Tumanggi munang magpa-interview si Mayor Frasco at sa halip ay ipinarating niya ang naturang statement sa Bombo Radio. Samantala naman sa ibang balita, iniulat din at sinabi, kinumpirma ng broadcaster na si Erwin Tulfo na uunahin niya ang COVID-19 pandemic recovery sa Pilipinas kapag naupo na siya bilang kalihim naman ng Department of Welfare and Development o DSWD sa ilalim ng papasok na Administrasyong Marcos. Bukod daw sa pandemic recovery, nangako rin si Tulfo na uunahin ang mas mabilis na tulong pinansyal at relief good distribution sa panahon ng kalamidad. Ipinunto rin ni Tulfo na nais niyang mapabilis pa ang paglalaan ng tulong sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad upang hindi raw mag-antay pa ng 24 oras o higit pa ang mga taong apektado. Ang DSWD ay nagpatupad ng mga polisiya at programa para daw sa kapakanang panlipunan at pagpapaunlad at dahil dito, isa raw ito sa nangungunang 10 ahensya na tumatanggap ng pinakamalaking alokasyon sa national budget sa Pilipinas. Tiniyak din ito na may bibigyan ng ayuda at pampuhunan ang mga nawalan ng trabaho. Sinabi rin ng broadcast journalist na kukunin niya ang mga social workers at eksperto bilang mga tagapayo upang gabayan siya kung paano maayos na patakbuhin ang ahensya at tumulong sa pagtugon naman sa iba pang mahalagang issue na kinasasangkutan ng teenage pregnancy at usapin na rin sa Universal Healthcare Law. Samantala naman sa ibang balita naman, ilang ahensya ng gobyerno ay inilalatag na rin ang kanilang mga programang irekomenda sa next administration at agaw pansin din naman si Health Secretary Duque sa kanyang pagbibida sa mga naging accomplishments sa nakalipas na 6 na taon. Mga detalye ng balitang yan mula naman kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, ito nga nagpapatuloy yung pag-uulat ng mga iba't ibang miyembro ng gabinete kaugnay sa accomplishment ng kanilang ahensya sa loob ng 6 na taon na termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. At kabilang nga sa nagbigay ng report itong mga miyembro ng DILG kung saan ay maraming programa ang ahensya ang gusto nitong magpatuloy sana sa susunod na Administrasyong Marcos. Sa ginanap na Duterte Legacy Summit, sinabi ni DILG Undersecretary Francisco Cruz na kabilang dito ang kampanya laban sa kriminalidad, illegal na droga, insurgency at korupsyon. Ayon kay Cruz, mayroong bantay korupsyon program ang ahensya kung saan ipinapabatid ang kaalaman ng mga lokal na pamahalaan, ang mga batas laban sa katiwalian at kanilang mga pananagutan sakaling labagin ito. Sa katunayan, aniya, maraming mga local chief executives ang nakasuhan nila at nasuspinde dahil sa pagkakasangkot sa anomalya gaya sa Boracay Rehabilitation, Manila Bay Cleanup at COVID-19 response, partikular ang pagbibigay ng Special Amelioration Program o SAP na pinangunahan ng DSWD. At kabilang din sa nagbigay ng report ay itong si Health Secretary Francisco Duque III na kanyang iniulat yung mga accomplishment naman nila at ipinagmalaki yung mga nagawa ng ahensya, partikular sa gitna ng COVID-19 pandemic. At isa pa sa kanyang binigyan din yung paglaban sa polio kung saan ay epekto raw ito ng tagumpay na immunization program ng ating pamahalaan. At kabilang din yung pagpapatupad ng tinatawag na Universal Healthcare Program o law at ganyan din yung pagtatayo ng iba't ibang mga malasakit centers na pinangunahan nga o brainchild ni Senator Christopher Bongo. Na itong bahagi ng pahayag ni Secretary Duque III. The Duterte administration's term from July 2016 to 2022 brought forth many reforms in the health sector, especially with the passage of 2 extremely important pieces of legislation. And these are the Universal Healthcare Act and also the Malasakit Centers Act. Despite the challenges we have faced during the COVID-19 pandemic,
We continue to usher in the implementation of the UHC law and establishment of the Malasakit centers. The response to the COVID-19 pandemic even expedited, if not catalyzed, several UHC-related initiatives, and these initiatives further strengthen the integration of our local health systems into province-wide and citywide health system. Yan ang bahagi ng pag-uulat naman ni Secretary Duque kaugnay sa Duterte Legacy Summit. At kanina rin ay may mga inilunsad din yung libro ng PCOO naman, kaugnay sa kanilang accomplishment naman sa tanggapan ni PCOO Secretary Martin Andanar. Bombo Elmar? Of course, Bombo Raymond, itong legacy nila na inuulat ngayon, Duterte, ito yung punto de vista ng kanilang mga administration officials sa Bombo Raymond. Sino naman ang mga invited dyan, Bombo Raymond? Well, lahat pa rin ng mga miyembro ng gabinete kanina ay present. Pero yung iba, si Igoro ay napuyat kagabi sa, kumbaga, parang last cabinet meeting nila at gayon din yung parang party na rin, farewell party na pinangunahan ni Pangulong Duterte, Bombo Elmar. Right, may binabanggit ka rito ng mga panukala ng mga kasalukuyang department officials patungo sa next Marcos administration. So paano magiging ano nila nito, Bombo Raymond? Ipapabot ito ba sa papaanong paraan, Bombo Raymond? Well, hanggang dito lang sa mga talumpati nila? Isa sa formal ito, Bombo Elmar, sa gagawin na transition. Kumbaga magkakaroon ng meeting ng incoming DILG Secretary na paparit kay Secretary Anyo at dito nila ilalatag yung kanilang mga nagawa rin at kung paano pinapatakbo yung ahensya at ano yung kanilang yung mga rekomendasyon nila na sana ay ipagpatuloy din ng incoming DILG Secretary Bombo Elmar. So wala nang talk to the people ng Pangulong Duterte. Ito na yung kanyang pagbabahagi sa pamamagitan ng kanyang mga gabinete ng mga miyembro, Bombo Raymond? That's right. So far ay wala nang abiso na magkakaroon pa, Bombo Elmar. So malamang ay wala na yung abangan natin halos gabi-gabi ng Monday na talk to the people ni Pangulong Duterte. So talagang parang yun na yung parang paalam na rin, last kumbaga public engagement appearance ni Pangulong Duterte unless na dahil meron pa tayong advice na mga aktibidad mamayang gabi ni Pangulong Duterte, pero for now ay naka-hold muna dahil hindi pa finalize, Bombo Elmar. Ito yung pagbibigay ng awards, incentives ng Pangulong Duterte sa mga medalists, mga athletes na sumali sa Southeast Asian Games sa Vietnam, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa ibang balita natin, 4 na mga national candidates ang buwan naman ang naghain ngayon ng kanilang mga Statement of Contributions and Expenditures o SOCI. Bate na rin sa batas na pinairal ng Commission Elections sa COMELEC, kabilang sa maagang nagsumite ng kanilang mga Statement of Contributions and Expenditures kung paano ginastos ang mga campaign donations sa nakalipas na halalan ay kumandidato na sina dating PNP Chief Guillermo Lizar sa pagkasenador, ang mga party list na Abono, Senior Citizens, Bisaya Gyud Party List, at yan lamang sila so far ang nagtungo naman sa COMELEC. Una rito ay nagabala naman si COMELEC Commissioner George Garcia na ang deadline ng filing ng Statement of Contributions and Expenditures ay sa June 8 na o nasa 30 araw lamang makalipas naman ang halalan. Ito anya ay walang extension. Ang pagsumiti naman ng Statement of Contributions ay mandatory sa lahat ng mga kandidato kahit sila ay natalo pa. Yung mga nanalong kandidato naman na bigong makapaghain ng spending report ay hindi raw makakaupo sa pwesto ayon pa rin sa COMELEC. Sa iba pang balita, dumipensa ngayon si Agriculture Secretary William Dar kung bakit nag-aangkat pa rin ng isda sa labas ng bansang Pilipinas. Ginawa ito ni Secretary Dar ang muling pagpapaliwanag dahil sa batikos sa kanya sa departamento maging mga mangingisda dahil may sapat naman daw na supply ng isda sa bansa. Giit naman ng kalihim, meron pa rin shortage ng local supply ng isda maging ng karne ng baboy at bigas. Kabilang anya ito sa epekto ng giyera sa Ukraine at
ulat sa matagal ng panahon na napabayaan ang sektor ng agrikultura. Ayon pa kay Secretary Dar, nasa 92% lamang daw ang supply ng bigas at kulang na kulang ang local food production. Ikinalungkot din ito na kung tutuusin, nasa 1.5% lamang ang inilaang budget sa agriculture sector kumpara sa ibang bansa na umabot sa 3.5% hanggang 6% ng kanilang kabuang budget. Buong ngayong taon, ang Department of Agriculture ay humihiling ng alokasyon ng 24 billion pesos na additional budget. Una nang inilagat o sinabi ni Secretary Dar sa Bombo Radio ang kanilang action plan bilang paghahanda kung sakaling madamay ang Pilipinas sa pinangangambahang food crisis. Mamaya babalikan natin ang issue pa rin sa Department of Agriculture, kaugnay pa rin sa kanilang transition naman patungo sa susunod na bagong administrasyon at issue na rin sa ginaganap na pagdinig ngayon ng COMELEC dyan po naman sa Senado. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilang mga sablay sa naranasan itong nakalipas na halalan na itong COMELEC abay, inuungkat ngayon dyan sa Senado. May mga detalye pa rito si Bombo Dennis Samito. Todo depensa Bombo Elmar, itong ginagawa ngayon ng Commission on Elections ukol dun sa ilang aberya na naitala ng nakalipas na eleksyon. Bago pa man kasi ang halalan ay sinabi na at inamin ng mga opisyal ng poll body na hindi naman extraordinary itong mga ganitong sitwasyon na nagkakaroon ng ilang problema. Dahil mula nung nagsimula ang automated elections ay may talagang nangyayari. May mga makina na ayaw gumana kahit sa practice naman ay okay naman. May mga SD cards na gumagana ng maayos pero pagka naibiyahe ay nagkakaroon ng problema. At ang ilan naman, pagka tumatagal ng ginagamit sa mga polling centers ay nagkakaaberya. Pero ayon nga dito kay COMELEC Commissioner Ray Bulay ay kinakailangan na tugunan ang naturang mga sitwasyon at hindi naman itinatago ng poll body. Naging transparent umano sila sa pagre-report kahit yung mga aberya, kahit yung mga sablay na naitala hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa overseas absentee voting. At kaugnay niyan, naging matindi rin yung mga pagtatanong ng mga senador doon sa mga opisyal ng poll body para nga ipaliwanag kung ano yung totoo doon sa figure na lumabas. Halos 2,000 kasi na makina ang initial na sinasabing nagkaproblema pero doon sa verifikasyon ay lumalabas mas mababa yung figure. Narito ang pagtatanong ni Senator Amy Marcos kay Commissioner Ray Bulay at Commissioner George Erwin Garcia. Turnout, sorry, I didn't catch the number. 83.07%, Madam Chair, the highest in the history of Philippine election. I see. That's for local. Yes. Yes, for overseas, we have 39%, representing about 661,000 of the 1,697,000 voters registered in overseas voting. There was a sense in the provinces, at least where I come from, where my mother comes from, na mas maraming nasira ngayon. Kung tutuusin, 2009 pa naman yan mga dineliver. So, nasa 13 years old na itong mga machine kahit i-refurbish pa ng todo. Is it significantly greater than the previous elections? With your permission, Madam Chair. Yes. Yes, Commissioner Bulay, for sure. What I have here are 2019 figures. 2019, that's correct. Elections. Defective SD cards recorded at 2,256. And defective BCMs, 1,400. Definitely, the 2022 election figures are lower than the 2019. Yan ang bahagi ng pagtatanong ni Senator Amy Marcos, ang chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms at People's Participation. So, in charge si Senator Marcos dito nga sa paghimay kung papalitan yung service provider, yung Smartmatic
na siya pa rin nag-provide nitong mga makina na ito. Ang problema kasi, Bombo Elmar, kahit gustuhin man ng COMELEC na kumuha ng mga bagong unit, doon pa rin at doon pa rin sa Smartmatic manggagaling yan. Dahil, syempre, hindi naman magtutugma yung teknolohiya kung kukuha sila ng ibang makina. Yan yung tinatawag ng ilan na hybrid na paraan ng eleksyon. So, baka hindi compatible pagdating ng data transmission ay doon magka-problema. Kinakailangan ay nagtutugma pa rin yung iba't ibang klase ng mga kagamitan alinsunod doon sa standard ng ating mga umiiral na batas pagdating sa eleksyon. Bombo Elmar? Bombo Dennis, sa 3 years from now, halala na naman. So itong pa rin ba ang gagamitin ng mga makina nito, mga VCMs na to, Bombo Dennis? Well, may mga pag-aaral hinggil dyan. Kausap din natin ang isang tech expert at pinuno ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting at si Miss Myla Villanueva. At sinasabi niya na ang rekomendasyon nila kung sakasakali ay mabigyan ng tsansa naman yung ibang teknolohiya na matingnan, masuri at sumailalim sa bidding process para may konsidera din Bombo Elmar. Pero hindi lang yung susunod na eleksyon ang inaantabayanan na gagamit ng makina. May paparating pa rin na eleksyon na hindi pa totally naisasantabi yung barangay and sangguniang kabataan election. So kung ano magiging pinal dyan, Bombo Elmar, ay manual naman yung gagamitin. Pero yung mga nakaupo sa COMELEC, malamang sila pa rin na Bombo Elmar unless otherwise palitan ng papasok na administrasyon yung ilan sa kanila, lalo't hindi pa naman aprobado yung kanilang appointment dyan ng makapangyarihang Commission on Appointment. So yan din, aabangan din natin yung mano-manong eleksyon para sa barangay. Yes, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, kinumpirma po ng World Health Organization WHO na hindi nakakabahala sa ngayon ang pagkalat ng monkeypox sa kabila ng mga bansa sa Africa kung saan ito ay karaniwang matatagpuan. Malayo para umano ang posibilidad na maaaring magdulot ito ng isang pandaigdigang pandemya. Ang ahensya ng kalusugan ng UN ay nagpayag din ng pag-aalala sa hindi pangkaraniwang sitwasyon na ito. Ngunit walang dahilan upang magpanik sa virus na kumakalat sa pamamagitan ng close contact at karaniwang hindi raw nagdudulot naman ito ng severe disease. Sinabi naman ng WHO top monkeypox expert na si Rosamond Lewis na hindi pa nila alam kung maaaring makapukaw ng isa pang pandemya ang endemic sa hanay ng mga bansa sa kanluran at Central African nations. Magunitang may kaugnayan ang monkeypox sa bulutong o bulutong tubig na pumatay na rin ng milyon-milyon sa buong mundo bawat taon bago ito maalis noong taong 1980s. Ngunit ang monkeypox ay hindi gaanong malala daw at karamihan sa mga tao ay gumagaling sa loob ng 3 hanggang 4 na linggo. Ang unang mga sintomas daw ay kinabibilangan ng mataas na lagnat, namamagang mga lymph node at isang paltos na parang bulutong tubig daw na pantal sa katawan. Samantala, usap-usapan pa rin itong issue sa pagbababa daw o panukala na umabot sa 20 pesos na lamang ang kilo ng bigas. Pero may sagot muli dito ang Department of Agriculture. At may detalye pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, sa Bombo Elmar, Bombo Jane, ipinahayag nga ni Department of Agriculture Secretary William Dar na posible pero matagal pang mangyayari ang nais ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na gawing 20 pesos na lamang ang presyo ng kada kilo ng bigas. Ani ni Dar, sinabi ito ni Marcos Jr. na sinabing ito ni Marcos Jr. ay long-term goal para sa bansa kung saan ay kinakailangan magdoble kayod ang gobyerno para makamit at maisakatuparan ito. Paliwanag niya, marami pa raw kasing dapat na isaalang-alang ang pamahalaan bago ipatupad ito sa bansa, kabilang na ang pagsasanay sa mga magsasaka sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya at estratehiya at gayon din na ang pagbabawas sa post-production sa pagsasaka. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi pa ng naging paliwanag at pahayag ni Secretary William Dar. Ang sabi po niya, yung 20 pesos per kilo of rice ay aspiration. So it's a long-term goal. So we will have to work harder to reach that goal over a period of time. Now, initially, mahihirapan tayo dyan, but we have to double, triple our efforts
to make rice farming more efficient. We have to reduce cost of production. We need to train the farmers more. The farmers are aging. We have to bring the younger generation to bring in the best of modern technologies and innovation. So it's a whole value chain that can bring us to that level of price nearer to 20 pesos per kilo of rice. Yan ang tinig ni Department of Agriculture Secretary William Dar. At samantala sa kabilang banda naman nagpahayag na rin ng kahandaan ni si Dar sa napipintong pagkapalit ng administrasyon sa bansa. Sa katunayan, paanya ay mayroon na raw silang ginawang 10-year Directional Strategic Plan. Kabilang na ang iba't ibang mga programa, proyekto at policy reforms ng kagawaran. Sa ngayon, nakahanda na rin anya ang kanilang transition report at gayon din ang pag-ugnayan sa susunod na mauupong kalihim ng Department of Agriculture. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 23 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, patuloy pa sa ating mga balita, nakisama na rin si Presidenta-elect Ferdinand Marcos Jr. sa maraming nagpaabot ng pagbati sa karawan ng kanyang naging katandem sa nakalipas na halala na si Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Sa kanyang social media account, kasama sa greetings ni Marcos, ang pagtawag niya sa alkalde bilang BFF, nang ibig sabihin ay best friend forever. Sinabi pa sa birthday greetings ni Marcos, ang pagtawag kay Mayor Sara bilang Madam Vice President, cheers sa best running mate. Ang presidential daughter ay nagdiriwang ngayon ng kanyang ika-44 na karawan kung saan ipinanganak siya noong taong 1978. Sa dagdag pag mga balita sa oras na ito, ang pananakot at extortion ang nakitang motibo o posibleng motibo sa nangyaring twin bombing doon sa Isabela City, Basilan. Alamin ang karagdagang ulat mula ni Bombo Annalise Soberano. Dalawa ang motibo na tinitignan ngayon ng mga otoridad sa kambal na pagsabog kagabi sa Isabela City, probinsya ng Basilan na ikinasugat ng dalawang individual. Ito ay ang extortion at pananakot. Inaalam na rin ng mga otoridad kung ang teroristang Abu Sayyaf ang nasa likod ng pagsabog. Pakinggan natin ang panayam ng Bombo Radio kay Police Regional Office 9 spokesperson Major Shelami Chang. Wala pa po kaming na kukuha na information galing sa EOD team. May information kami na up to this time is nagkakandak pa sila ng post-blast investigation sa dalawang lugar po. And ang nakuha lang po namin is meron tayong dalawang naging biktima ng insidente na ito, pero puro lang naman po minor yung injuries nila. Maliliit na sugat lang naman po at saka abrasion sa katawan, gas-gas. So, tsaka aside dun ma'am, damage to I think 4 yata ma'am na sasakyan ng DBL Transportation ang na-damage doon. At saka yung vicinity po ng Pasodjing. Wala pa po kaming masasabi ma'am kasi nasa field pa po lahat ng ating mga personahes at kumakala po ng information regarding this. So wala pa po talaga kaming maibibigay na motibo po ng pangyayaring ito. Ang directive po, actually ma'am, hindi naman po tayo nagbaba ng alert level natin since after the election, nagkaroon tayo ng Coronadal bus bombing. So, hindi po bumaba yung alert level natin dito sa Region 9. Pero with this incident po, Police Brigadier General Simborio directed all units under Pro9 para i-intensify ang ating security measures. At syempre sa mga panahon na ito, ma'am, kailangan po nating i-amplify yung intelligence monitoring natin. Yan nga ang panayam ng Bombo Radio kay Police Regional Office 9 spokesperson Major Shelami Chang. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Sinang-ayunan ng mga pinuno ng EU ang pagbawal ng pag-export ng langis ng Russia sa 27-nation bloc. Ito ang inahayag ni EU Council President Charles Michel. Kasama sa sanction package na ito ang iba pang mahigpit na hakbang na kinabibilangan ng de-thrifting sa pinakamalaking bangko ng Russia na Sberbank, pagbabawal ng 3 pang Russian state-owned broadcasters at pagbibigay sanctions sa mga individual na responsable para sa mga krimen sa digmaan sa Ukraine. Samantala naman, magsasagawa ang Belarus ng mga pagsasanay sa pagpapakilos ng militar sa buwan ng Hunyo at Hulyo sa rehiyon ng Gomel. Ang rehiyon ng Gomel ng Belarus ay borders din ng Ukraine sa timog at sa silangan ito ay borders ng Russia. Sa June 22 hanggang July 1, isasagawa ang mga nakaplanong pagsasanay kasama ang mga military commissariat, military administrative agencies at mga armed forces. Pagdating naman sa June 28 hanggang July 16, ang military training ay gagawin sa military service para yan sa mga territorial defense formations. Magugunitang noong May 26, ang pinuno ng Belarus na si Alexander Lukashenko ay nag-utos ng paglikha ng isang bagong military command para sa timog ng bansang nasa border ng Ukraine. Bombo Sports News. Ramdam pa rin hanggang ngayon ang pagka-shock at pagkadismaya ng Miami Heat team at marami nilang mga fans matapos na medsapuera sila sa NBA Finals at salip ang umusad nga ang Boston Celtics. Para sa Miami, heartbreaking loss ang nangyari na mahirap talagang malunok. Maging ang Filipino-American coach ng Miami na si Eric Spoelstra at kanyang mga coaching staff ay humihirit pa rin sa NBA na dapat pag-aralan at balikan ang ilang pangyayari. Tinawag pa ni Coach Eric ang nangyari daw sa third quarter na siyang momentum changing pero hindi pabor sa kanila ang pagtawag ng referee. Sana gawin daw itong case study ng NBA para sa pag-aaral sa mga susunod na panahon. Ang tinutukoy ng coach ang naipasok na 3-point shoot ng Miami guard na si Max Strus. May 11 minuto titira sa third quarter upang sana mabawasan ang kalamangan ng Boston na umabot pa sa 17. Gayunman, pagkalipas ng ilang sandali, na-shock na raw si Coach Spoelstra na binaliktad ng NBA replay ang point shot o 3-point shot. Sa kabila nito, minado pa rin naman ang top tactician ng Miami na Phil Am. Marami pa sana silang pagkakataon na oportunidad na may panalo ang game pero may mga sablay talagang tira. Adisyon ng mga players. Agad namang nilinaw ng Phil Am coach na hindi naman siya nag-sour graping sa kanilang pagkatalo. Ang Game 1 ng NBA Finals sa pagitan ng Boston at Warriors ay sa Biyernes na doon sa teritoryo ng Golden State Warriors. Sa Bombo Entertainment News. Isang Filipino scientist pinangarangalan ng United Nations. May pagulat ng Star FM Baguio. Pinarangalan ang Filipino scientist na si Glenn Banaguas ng United Nations Sasakawa Award for Disaster Risk Reduction 2022 para sa kanyang programang Climate Smart Philippines na tumatalakay at pumipigil sa mga panganib at pinsala ng climate change. Mula sa 200 nominasyon sa buong mundo, isa si Banaguas sa 3 tumanggap ng parangal sa Bali, Indonesia. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Banaguas, nagpasalamat ito sa recognition mula sa UN pero inamin rin ito na ang mahalaga para sa kanila ay ang mga nabagong buhay ng kanilang programa. Climate Smart Philippines is a program. It's really more than a project. What we do is we travel to the different parts of the country, then we train and capacitate all stakeholders. Hindi ko nga akalain. So I never expect that I would be considered. Never ever make a project that you think that you want to be famous. No, it's not about that. You have to make sure that the project that you're going to do will be sustainable and will really address the needs of our people. Regardless of your culture, regardless of your status, can always make a difference. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino scientist na si Glenn Banaguas. Si Banaguas nga ang first ever Filipino individual na nakatanggap ng nasabing prestihiyosong pagkilala. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition at live nationwide worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Soto. 33 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Pagulan nyo na bati ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito na pagbalik banwa, mangin kaupo na natin si Councilor Renisito Novero, ang committee chairman sa Committee on Education. Pagkaligad lamang sa pinaka-importante ng mga panumdum. Standby! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga Pabalik na mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay Soto, 44 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 12. Mangin kaupod na naton subong ang okay, sige. Dugay-dugay mangin kaupod naton mga kabayanan ang committee chairman sa Committee on Education, si Councilor Attorney Renisito Novero. May nga may baluan naton kung ano ang mga ginios-gios subong, ano ang plano sang local school board. Kag kumbala siya paghapon na magapabilin nga committee chairman sa Committee on Education o kung basi pag-islana. Pero kung sa ako nang man sa rason nga isla naman sa bag-o kag manghagilap naman ang bag-o kay ara na ginaya si Atty. Novero nga na master niya na no kung ano ang sistema kag ano ang mga concerns sa aton nga mga eskwelahan, mga estudyante kag mga manunudlo diri sa siyudad sa Bacolod. Although nga maayo man no nga ang ginapakita subong ni incoming Mayor Albi Benitez nga pag-meeting no, sa pag-meeting sa presidente mismo sang Bacolod City Public School Teachers Federation kag may mga assurance na mga nga ginubuyan sa para sa kaayuhan sa tanan sa welfare sa mga manunudlo kag mga estudyante. Sa piya ka linya si Committee Chairman sa Committee on Education, Councilor Attorney Renisito Novero. Sir, mayong udto. Mayong udto Bumbudan, mayong udto sa bilog ng management and staff sa Bumbu Radio. Mayong udto sa aton mga palangga. Sir, ano na karon ang mga latest nga mga pag-istoryanay sa idalom sa local school board? Considering subong medyo hagan-hagan na gid man ang threat sa coronavirus kag may mga graduation rights na nga pati gayunon
sa akong pagkaintindi daw face to face na sa mga graduation rites. Ano ang mga plano ya subong? Ano ang mga ginistoryahan sa bahin sa local school board, sir? Well, so far, ang atong latest nga policy, before sining pronouncement alin kay Secretary Briones, nga pwede maka-apply for face-to-face classroom instruction ng atong mga eskwelahan diri sa Dakpan sa Bacolod, and then maprubahan sa local government unit. Subject, of course, sa atong minimum health protocols nga gina-require gyapon sa atong local IATF. Okay. Subong, bangod sang pronouncement mismo sang aton secretary, sang DepEd, and encouraging tanan mga eskwelahan nga magbalik na sa face-to-face classroom instruction, then ako personally, conforme ako sina. I-bring up ko na sa amon nga local school board meeting sa masunod nga Lunes. Ang amon school board meeting masunod pa nga this coming Monday. Monday yan. We will discuss the possibility o kung ang mga kondisyones and terms and conditions nga posible naton ibutang kag ipatuman sa gihapon kay of course may ara kita di nga local IATF Bumbudan kag ang aton local IATF somehow ang aton palisiya naga-require nga full vaccination sa mga estudyante kag mga manunodlo. Although ang amon ay baluan sa amon latest meeting with the local school board nga ang DepEd wala gani naga-require ya sang full vaccination sa mga teachers at mga estudyante. But ang aton local ATF is more cautious sa sinang bagay. Maybe what I can do is try to provide certain suggestions nga mangin reconciliatory ang policies sang aton local ATF sang National DepEd. Okay. How about sa siling pagpatiyon sa graduation, sir? Hello, sir? Ano, Dan? How about sa siling pagpatigayon sa mga graduation rights? Yes, what is that again? Liwat palihog, hindi ko. Siling ko ang sa aton nga graduation rights bala, sir? Face-to-face na ni ang graduation rights naton? Kaya ang amon meeting nagligad nga meeting lang namon sa local school board nga ang graduation rights siya sa higher education, bali mga colleges, gina-allow na sang CHED, sa Commission on Higher Education. Pero ang sa idalom sina from high school to the elementary levels nga idalom sang jurisdiction sang DepEd, we were informed nga kinanglanon ginaya ang conformity or approval sang DepEd National Office. Kaya kung may ma-request na, ipaagi na nga request sa Regional Office ng DepEd. But at this point in time, bangod sang bago nga pronouncement sang aton National Secretary sang aton DepEd, then possibly that will already be constitutive of an approval or imprimatur. Sang DepEd nga pwede na maka-face-to-face ang graduation rights sang aton mga high school kag mga elementary schools. Okay. Provided nga siguro i-maintain lang yapon ang pila ka mga minimum health protocol. Yes, i-observe gyapon ang minimum health protocols kay wala sa payan nga naganubong aton alert level. Kinanglan gid gihapon nga at this point in time mangin mahalungon gid kita sa gihapon. Hindi kita kapatuyang kasayang-sayang kay sugod-sugod pa lang gid ang aton full recovery kag ang pagpakadto sa bag-o nga normalcy. Aton paginawi kag pagpangabuhi. So hindi kita kapatuyang, hindi kita kapasayang-sayang. Kinanglan mahalong gihapon until we shall be able to declare nga fully recovered na kita sa pandemic. Okay, sige. Sir, magkuha ko sa imong reaction kag imong statement, may kantanan sa siling ginaduso karon, no? Kag posible amo ning igaduso gid ni Vice President
Sara Duterte ang pagpabalik sa military training amuning sa high school abi amuning CAT kag sa college amuning ROTC. Kag wala labot sini may ara pagid sang 2 years nga mandatory military service. Ano ang imo nga mahambal sini, sir? Hello, sir. Nautod. Putso minutos banwa ang nabilin kabaga dangat kita sa tag na nga launa. Pero hindi pa magpanik ang aton nga mga kauturan kay hindi pa magid sila nga piho na gid nga amo na gid ni. Now, sa liwat no basi way makwa ni Councilor Novero ang aton nga pamangkot. Siling ko sir makwa lang ko si imong gamay nga reaction. May kang tanan sa sining ginakuno-kuno kag mahimo ipatuman sang incoming DepEd Secretary Vice President Sara Duterte nga ibalik ang military training lang si AT kag subuman ang ROTC kag wala labot sini nga mga trainings may ara pagid nga 2 years nga mandatory military service para sa mga pumuluyo o sa mga citizen nga nagtungtong na sa edad nga 18 anyo, sir. Well, ako personally pabor ako sang sina nga mga hagna. Okay? First of all, sa akong experience, naga-instill ina sang disiplina sa aton pumuluyo. Ikaduha, edukar sa aton sang aton sense of nationalism bilang Pilipinon. Ikatatlo, nagahatag sa aton nagakaigo nga pag-aman in kaso por kaso nga may mga military emergency nga dapat nato natubangon as a nation, as a people. So I don't think that is a bad idea. To me, that is a very welcome program. Okay. Pero sa bahin na siguro, sir, sa military training, nga ni ang CAT, doon agyan na ginasang una sang high school kita, mag 4th year high school, meron na Citizens Army training mo, CAT. Kag pagtungtong mo noon first year kag hasta mag second year sa college, meron ng ROTC, nag-reserve officer ka na, no? Pero iniyati kini kay train ini ang hesitation sa pinanaton ka mga kuturan kay okay gini ang military training samtang nag-eskwela, high school kag college. Pero ang sa kwanya, sir, ang sa sining ROTC kag sa 80 daw ay masyado hesitation sa mga ginikanan. Pero do ang may hesitation sina diri ang mag-render sang 2 years nga full military mandatory military service nga abot sing karon ang imong bata mabiya gid sa tagsa ka panimalay kay ma-intra gid sa aton nga military. No, kay marinder gid sa military service, sir, for 2 years. Inaya siguro medyo mahatagan nato nina sang aton dapat gid dalom-dalom pagid pagtuon. Daw hindi pagid ko kahatag sang akon yang full conformity sa sina nga hagna. Okay. Although may maayo man na siguro nga punto aton Vice President elect kay kun imo tanawon ang Israel na kung imo tanawon ang Israel mandatory na ang military training. Kumo ang ila kabuhi sa una kabuhi sang pagpakik-away in survival. Ang aton siguro ya pungsod may not necessarily be like the status of the nation Israel. Kay daw wala makita permi kaka-expose sa risgo sang pagpakik-away, no? So I would say meantime mimoon lang anay voluntary. Amo gani man although nga okay man lang military service mandatory abi 2 years kaysa Asia sa I think sa ibang mga kapungsuran din sa Asia daw may ara man mga mandatory military service, no? Galing kay ang issue naman di sa Pilipinas lain abi mo, no? Sa akon nga pagtan-aw lang ang daw kahisitan sang mga ginikanan. Una bes, ang iladriya nga ginalantaw, matrasan naman si Tuto o si Inday sa pag-proceed sa college kay pagka-graduate sa sir sa senior high,
Ti kuha na nakadaan 12 years na mo. Hindi pa maka-proceed sa college. Ti another 2 years pagid kag dispes maka-proceed sa college, mahimo na nga 14 years antes maka-enroll sa first year college. So ang ilayang nga issues na di lang nga concern nga ba tigulang makatapos si Toto kag si Inday. Siya amo pa ni nga daan ginasaligan manamon nga makabulig-bulig sa panimalay kay nga daw saligan pa naton kabataan naton nga makagraduate makagraduate nga mo makabulig sa mga manghod. Kay pigado kita nga pungsod mo. Daw mo nang concern nila, sir? Yes, in fact, I was about to say that. Naunahan mo lang ko. Panimon mo na mandatory ang 2 years ng military service. Oh. Nagabuhin ina sang early opportunity sang aton mga kabataan for profitable professional exercises, no? Kay akon, for example, nga punto iya, and alin siyang una, tup-tup subong, bumbudan, uposid ko gihapon, sining K-12 nga programo. Bugani. Kaya nga ako niya punto, ining K-12 ni, tani, may ma-amendar sini sa aton nga pungsod, sa aton kongreso, nga hindi ni pagimoon indiscriminate and mandatory, kundi selective pala depending on your prospects in the future, your professional prospects. Kay ang gina-design ni sa una, siling nila kuno kung magpa-abroad ang aton kabataan, kulang to sila 2 years sa ilang academic requirements sa could ma-qualify sa ila trabaho sa abroad. Hindi man tanan nga nag-eskwela mapa-abroad. For example, ang bata ko may matuon kag gusto mag-abogado, hindi na niya kinanglan pa nga mag-apply sa abroad kay luyag sa mag-abogado. Ang bata mo ma-doktor, happy, or ma-engineer. On the other hand, kung luyag gid nila nga magpa-abroad sa uli, himo na lang na nga supplemental ang 2-year requirement para nga ma-qualify ang 2-year academic lapse o kon kulang na i-require sa abroad. Di ba? Correct. Kaya kung imo tanawon bumbudan, ang K-12 nga sistema nagadugang duha pagit ka tuig sa financial distress sang ginikanan kag burden sang ginikanan kag nagakawat duha ka tuig sa buwas damlag kag sa futuro sang aton mga kabataan. Pinahambal ko na in English, it steals 2 years from the future of our child and it gives 2 more years of a burden to our parents. Oo, burden sa ginikanan kag burden pagit sa gobyerno kay balo ka, sir. Sang ginpatuman ini siya sa mga estudyante ngara sa public school kag mag-enroll sila abi sa university nga naga-offer sa senior high. May subsidy nga ginatag ang gobyerno nagabayad sini sa ila. So pero kung ikaw ara nga daan sa private school kag sa 2 ka tuig sa senior high, ikaw gid nga ginikanan ang magagastos sini. So daw double kill ba? Ginikanan magastuhan another 2 sang additional nga 2 years ang gobyerno gastuhan pagid sa sini nga sistema, sir. In addition to that, Bumbudan, kung mo tanawon ang ilang mga pangako sang una, mga warranty na ginahambal nila sang una, makagraduate na kuno sa senior high, makatrabaho na gilayon. So i-conduct bla ang survey sa bilog nga Pilipinas, kung pila ang nakatrabaho just because nga nakagraduate sila sa senior high. Wala man, di ba? Gani daw mo nang hambal ni Mr. Hilangris na nagligat sa akon mo. Secondly, ginpamangkot ko mismo nga akon man magulang namon nga bata kay isa sa mga first nga nabiktima sining K-12 na sistema. Tingko, darling, ano ang inyong mga natun-an sa inyong senior high? Amo manggihapon niya actually, Papa. Wala man pagbag-o, kag wala man kami sang dugang nga input nga pwede namon masili nga makapreparar sa amon for a mature life o for employment. Okay. Sige, nautod si Councilor Novero. Na-mute siguro, sir. Formal lang gid ni. Formal lang gid sang akademiya. Formal lang gid. Wala sang nagakaigo nga sustansya nga makabulig sa aton mga kabataan ug mga ginikanan. I hope there will be wise and brave congressman
congresswoman, senator, nga makapresentar sang amendment sang sining law about K-12. Aha. Kung nakalapot lang ko sa Kongreso, I will be an advocate for the either scrap mo ni nga programa or i-amendar mo ni, and by not making it universally and indiscriminately mandatory for all Aha. students. Mo gani sige sir, kun maipatuman pag ini ang duha ka tuig nga military service nga mautod naman liwat ang continuity sa pag-eskwela sa kabataan, ang ining 12 years mahimo pagid 14 years wow. Basi pag katapos siya makagraduate sang aton kabataan bla ubano nang iyang burango sir. Amo na nga nga sa aton Kongreso, kinanglanon ginaton niya ang mga Okay na konsyensya mga nationalistic nga mga espiritu kag tagipusoon. Hindi lang mga mangin congressman kag magsenador kay popular lang, may kwarta lang, mayara lang sila nga lang celebrity or whatever. Amo na nga amo ni ang direksyon sa pungsod naton kung kaysa kay depende man ni sa mga ginabutang naton nga lideres. Kag ang mga lideres nga ginapangbutang depende man sa kalidad sang nagapili sa ila. So I hope nga kung napilian na ni sila, they will become more responsible, more studious, more nationalistic, kag more and much wiser sa ilang approach. Kasi naglain na ang ila estado sa pagpangabuhi. Okay. Sige. Amo na no, amo na ang matutuod nga ang kamaturan no, amo na ang matutuod nga sitwasyon sa pungsod Pilipinas. Depende na sa aton tanan kay sa aton man nakasalalay ang kung sino ang ginapapungko naton nga mangin leader sa aton nga pungsod kag sa aton nga mga lokalidad. Sir, anyway, no, salamat gid sa imong oras. By the way, isa na lang ka pamangkot sir. Mahimo ayhan nga ikaw gyapon magapabilin nga committee chairman sa Committee on Education. Well, hindi ko na kapakot kumbudan. Depende na sa mayoriya nga miyembro sang Sangguniang Panlungsod. I will bow to their wishes. Although kung ibutang nila ko gihapon sa sinang komitiba, I would very much gladly accept that privilege. Kaya hapon nga pagtanaw, kadamo na maayo ang nga mga aksyon sa ila, kag daw maayo gid tani kung mapadayon ang aton gid pangsuburan nga mga programa sa ila. But then I said I am subject to the judgment of the majority members of the Sangguniang Panlungsod. I will bend to their wishes. Okay. Sige sir, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Madamo mga salamat. God bless. Si Councilor Attorney Renisito Novero, ang Committee Chairman sa Committee on Education. Sa bahin sang CAT kag ROTC nga military training sa kabataan, way problema no. Kita way man problema dira kag may man gid na nga may ara giban sang military training no nga samtang nag-eskwela. Sang una sa high school ta pagka inibla mag-training na si CAT kada kuna pagkatapos na sang klase bla pagkahapon no kag pagkasabado may ara naman na training. Part na sa pag bagay na kay makatimprano pa yung makaangko na sang disiplina ang aton mga kabataan. Kag pagka-college amo na siya ang ROTC, Reserve Officer Training Course. Kwan na yan, duaman katuig na, first year kag second year. Pero sa military training, medyo daw may hisitan kita sila diri, no? Kabay pang paminsaran ini anay sa maayo. Kay ako magsiling abi nga pagtungtong sa edad nga 18, mandatory military service. So medyo maduludugay-dugayan kaysa sa K-12 gani si Attorney Novero, ang committee chairman sa Committee on Education siya kung may alang tani magpangisog siya nga amin daron ina siya mas maayo gid kay base sa resulta
sa sumugod ging patuman mga kaibanan ng K-12, ang katuyam lang siya nga pag nakagraduate sa grade 10, pwede na makaobra ang estudyante para mapadali bala ang mahatagan sa equal opportunity ang mga kabataan nga makapangita sang obra. Kay ang isa sa mga rason na diri kung ang pamilya hindi maka-afford nga magpadala sa ilang kabataan sa kolehiyo kag matrasar ang pagkagraduar sini kag ang iban tuya kay kumo may ara sila igasto sa college magkagraduar dayon ti iwigit na gilang tong pigado kay hindi makapangita sa trabaho kay hindi siya maka-proceed sa college. Siya pero sa K-12 program pagka grade 10 amo na programa na nga para kuno nga ma-qualify na nga makapangita trabaho. Pero ang halos kalabanan ng mga kompanya hindi man niya mag-hire sang employee nga ang basihan lang nga nakatapos sa grade 10. Kaya ang ginabasihan man gyapon ang nakagraduar gid sapat ka tuig nga kurso. So ang natabo among gyapon way magyapon sang kadamo lang magyapon nga kagraduar sa grade 10 nga wala makatrabaho. So tani kun basihan ang iniyang ang matutuod ang aktual nga sitwasyon sa pagpatuman sa K-12 amo ning paggabasihan para nga makuha naton maligwat naton ang educational program sa pungsod Pilipinas. Tigang isa pa gito nga para nga may arasang kumplito lang nga educational requirement para sa pag-abroad nga nakatapos siya sang grade 10 na kwalipikado na may 2 years na siya nga dugang piabi nga training. Hindi man tanan siya tutong hambal ni Councilor Novero, hindi man niya tanan nga mga kabataan nga nag-eskwela ang katuyuan mag-abroad mo. Ti kung ikaw gusto mag-abroad amo na kung nakatapos ka na kag may 2 years nga requirement pa sa training mo sa Pilipinas para maka-abroad ka, ti amo na pagkuha mo naman Hindi nga antis pa man ipatuman na kay mandatory sa tanan. Ti kundi masyado kahuol kay man banwa ang pungsod Pilipinas pigado iya nga pungsod ni kag lain ining kultura kag paminsaron sa mga katawan sa Pilipinas ikumpara sa iban nga pungsod. Halimbawa sa bisan sa neighboring countries naton sa Asia, no? Ang Japan or South Korea lain to yung ila nga mentalidad. Ang kabataan nila pa-eskwelaho na sa ginikanan. Pagkatapos eskwela maka-ubra na magpangabuhi na sila ila. Hindi na siling nga to ang pagtutom gid eskwela to kay ikaw ang mabatak sa aton nga kapigaduhon. Away na to yan, hindi na to yan mo ng ila mentalidad. Nga bisan mag-military service na pala sila for 2 years kag madugayan pa sila makaubra. Way na bali wala na ya kay nga way na sila ginasaligan sang ginikanan nila nga siya to matapos ka pag eskwela to baka ubra ka kay buligan mo kami nga kuan sang imo nga iloy nga mapa-eskwela man imo manghod. Kay kita nga daan ang way gina-inject nga daan sa aton halin sang una nga jutayon ta lang bata ta kay parang masaguran ta kag mapa-eskwela ta sa kang insakto. Kay imbis nga mag-family planning kita, nag-family planting kita kundi patong pigado mo, patong damo kabataan, tag-siyam kabilog. Di mano ka na. Tapos mamatas ang damo, kag pagkatapos ang makaluluoy. Kung ikaw nga subang, ikaw makaluluoy, hindi ka na makapamana, hindi ka na makapangasawa. Nagalalaon nga Di pagkatapos magkagraduara mo na pagka-ubra siya to. Inday, ang kabalaslan mo sa amon nga pagpa-eskwela sa imo, siya balik di man, pa-eskwelahang imo nga manghod. Ay nga sa diin, hindi na yung obligasyon sang bata. Sang subang nga bata, so ka-unfair man na kayo nga. Hindi na makapangasawa, makapamana ang subang kay, sige na lang kasuporta sa mga manghod pa-eskwela. Ti sala niya na bala nga, gindamo nyo yung kabataan nyo, kaya hindi mo lang mo kasarang magsagod. Amo na di ang sistema sa Pilipinas. That's why, nga halos tanan nagahingagaw, gin nga makatapos. May mga gusto gid nga makatapos din ang kabataan kay para gani nga makaubra kag para makabulig naman sa panimalay. Hindi pa rin si iban nga pungsod nga wala na to sila ya kultura masili nga to tapusan nyo gid pag-ubra ang pag-eskwela tutom gid kay pagka-graduar nyo pagita ka mo ubra kay buligi kami sang iloy nyo. Why na to yang? Dili sa aton budlay. That's why nga damo nag-uy-uy gid sa mga
ang K-12, damo ka dyan nag-uy-uy siya, tani si Tuto, subong 4th year college na. Si Inday, subong tani nakaubra na ni kung wala ng K-12 nga ini. Tani, medyo nagtulutaw-hay na kami kay, may mga manghod pa nga 8 kabilog, nga pala eskwelahon. Sus, pagka-graduar sang isa ka manghod, may isa pagli ka manghod nga nagasunod. Hasta na lang nagka-graduate ang agot. Ahay, ang subang, way kapamana. Way man ka pangasawa, ang edad dya 60 na. Tuhod man, ginapagi ko lang sa kulo-kadlaw-kadlaw, pero mo nang tutulong yung sitwasyon. Ay, oo. Sige. Ay, man. Sa mga ginikanan kong gisa, kuan man, inabalang, kag sa mga may plano nga mangin ginikanan, planuhin nyo, gid nga inabalang kung hindi ka mo kasarang magpadako sa kabataan kag magpa-eskwela, tayan nyo lang kabataan nyo. Masiling 3 lang abi kabilog, pinakadamos na 3 kabilog. Hindi ka mo yan magpati-pati sa hurubaton sa una siya bisan pigado lang, basta damo kabataan, kay kung magtigulang ka, hindi ka magutman, kay bisan din ka lang kuno makadamo kakantuan ka kabataan mo. Ti karon kung puro pigadong kabataan nga gin-produce mo kay way mo gin-pa-eskwela, paano ka mapakaon sina? Mangin burden ka pa sa ilaya kay nagpasagod ka to nga wala man ganito, kuno isang kahig isang tuka man. Amo nang sala ta kay kung may programa gani ang gobyerno nga family planning damo nagakontra, may kun ano lang kay kinahanglan gid mamata gid. Imbes family planning, family planting. Tanawa na subong, di kundi kun ipatuman ang mandatory military service. Uy naman kita dya. Igo magka-graduate si Tuto, burang uso na. Burang uso na. Ay, banwa. Igo magka-graduate si Inday, minupos na siya. Kita nyo na banwa. Ay, banwa nga gamanan. 14 minutos sa Kiligastak na galauna, magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante yung mga panumdom. Standby! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa Pabalik na mga kabenan sa ato na pagpangalagad diri sa Platuntunan Bumbuana isodto 22 minutos sa nakaligad sa tagnang nga launa. Manghinkaw po din natong subong ang National Commander sa Task Force Kasanag. No, kay may ginabuligan naman nga farmer beneficiaries, no? Daw amo na ning watchdog organization nga siya do ka sako sa pagbulig sa mga ilabi na gid sa mga pigado kag mga farmers, no? May nagpadangat sang complaint, no, nga nagpangayo sang bulig pagi sa Task Force Kasanag sa ilang concern mga kabayanan ining Bonifacia Farmers and Laborers Association sa Barangay Dulao, Bago City. Do ipasaysay tanibisa kay Mr. Jan Chong, ano ning natabo sa mga farmer beneficiaries nga ila na wala pa nangin ila ang duta. Nga imbes nga naga-enjoy na sila sa pila na katinuig sa pagpanguma kapag producer banwa sa mga tanom nila abi kung ano man itanom nila tubo man o kunumay. Lain niya ang nagaganar kay gin-award na ni sila pagkatapos kay gin-award may mga armado na nagkatuto kay ginpangtabog na ni sila din ang sila diri, din ang hustisya sila diri. Tubtob nga nagpadangat ni sila sa ilang concern sa ilang sining problema sa Task Force Kasanag. Kuha na to ng update sini upod sa kay Mr. Jan Chong. Sir, mayong hapon. Mayong hapon sir, no, sa imo kag sa tanan nga listeners sang Bumbo Radio Bacolod, no. Mayong hapon gid sa tanan sir. Anyway, ining complaints sang hindi magdubo sa 40 Bonifacia Farmers Association sa Liberer, no. Nagkadto ini sila sa aton daw last 2 years pa sa aton opisina para mangayo bulig regarding sa ila complaint, no. Okay. Against masilin naton DAR, no, officials na nag-request sila nga reinstall sila kay according sa ilang ginatang information sa aton for the last I think 20 years na nakalipas gin-install ini sila sang maro sang bago, then after sila gin-install for how many months sulod sila sa mga armado nga tao kag ginpalayas liwat ginpangbuldos ang ilang mga talamnan kag ginpangbuldos ang ilang mga tanom dito kag mga panimalay, no, balay. So ang aton ginimo Sir Daniel, nag-request kita sa National Office, no, nga kay DAR Secretary Castriciones nga tagaan aksyon kag gin-refer kita sa kay Regional Director Inciso, no. So sa Regional Director Inciso nagsulat sa aton province sa kay Parco Engineer Figueroa nga i-install o re-install ang aton nga mga mangunguma dira sa Bago. So nagpawig sang more than siguro daw 1 year na naghambal si Engineer Figueroa i-refer sa Maro sa kay Auriel Lingamin ang Maro sang Bago. So si Auriel Lingamin naman sako lang ongkulo conference nga way man sa may nimuan sige lang conference, no. So ang ginimo nato nagsulat liwat kita kay RD Inciso para nga mag-request liwat for follow up. So do katatlo na nga sulat naton kay Attorney Inciso kag amo magyapon ang sabat ni Attorney Inciso nga i-reinstall immediately ang aton mga farmers, but naglabot na subray sa katuig wala gyapon nag-aksyon si Lingamin. That's why napilitan kita nga mag-file kaso kay against Lingamin sa ombudsman para nga mabalaan niya kung ano ang iya nga ginapanghimo nga daw wala siya sang take action despite of the
letter coming from the regional office of the DAR kag sa atong provincial parko nga nagahambal na nga reinstall. So ang aton kaso subong Sir Daniel ara na sa office of the ombudsman kay ginata aksyonan na kag nag-request naman kita subong sa kay RD Attorney Enciso nga i-inhibit na lang na si Lingamin kag pangitaan na lang sang maro or ano nga mga possible himuon na para nga ma-install na ining aton mga kauturan dira sa may Bonifacio Farmers Association sa Dulao, no? So may arap kita gine-preparar nga mga legal actions, no, nga pwede nato himuon kung magpaganot pagid si Aurea o kung si Parco Engineer Figueroa o kung si RD Enciso, no? So may mga ginatikang kita ginimo, Sir Daniel, hasta siguro sa Office of the President sa incoming administration, basi mapadabot naman kag sa maybe kung may kinahanglan pagid di congressional inquiry nato, ni congressional inquiry nato, no, tungod kaluluoy gid ya, Sir Daniel, ang aton pumuluyo, kung mag-amo na iya ang aton nga services, ang aton nga dira sa aton sa province of Negros Occidental. Wala nakahambal, way isang may site nga rason si Mr. Si Lingamin, ang maro sa nga bago nga ang way ma-reinstall ang ini nga mga farmer beneficiaries. According sa iya, Sir Daniel, may ginatawag siya nga may ginapa-reconsidered siya. I don't know, hindi ako ma-convince ang iya nga words nga reconsidered. Kay may mga ginabasihan siya kuno nga na na transfer ng title despite nagkuha kami for assurance, nagkuha kami liwat sang update sa Rudy kag ara gyapon ang ngalan sa mga tao kag wala na liwat ang title, no? Naka-registered kung sa aton nga mga DAR beneficiary. So do lies ang iya nga mga explanation nga hindi kita ma-convince. So that's why nga may ara kita liwat step nga himuon nga pag-abot naton dira halin sa Manila, no? Aton liwat bisitahan si RD Enciso kung ano na ang update, no? Kay nag-file na kita sa complaint nga ara namon sa ombudsman nga nagapa-inhibit sa kay Aurea, hindi na hindi na mangita na sang iban nga maro, i-assign sa iban nga maro para tagaan action ining mga kaluluoy naton nga mga kauturan nga nag-expect nga sa ngalan na ilang titulo, wala sa ilang duta, Sir Daniel. Okay. Pero ano ang mapayag sang paro? Okay, di ba under man sang paro ang maro? According kay Engineer Figueroa, gina-request siya na, although nakita taman ang hambal ni Engineer Figueroa nga gina-pressure yaman si Maro Lingamin nga ipa-implement na. No, nga i-install na kaya order sang region na Sir Daniel re-install immediately, no? Tatlo na ka-order ang na-receive ko halin sa regional office nga para i-install na ang aton nga mga kauturan. Kag amo man ang advice ni Engineer Figueroa, ginapa-report niya gani si Aurea, no? Si Aurea Lingamin ang Maro sang Bago para nga tagaan action ng request from region, no? Okay. So wala lang gid ko kabalo kung ano gid ang bugat nga rason ni Maro Lingamin nga hindi iya papag-implement kag despite the order coming from the regional office kag ang support sa aton nga parko, no, si Engineer Figueroa. So I don't think that is the reason behind, no, nga si Aurea nagapangita gyapon sang lusot, no, nga ginatun-an niya pa kuno. For how many years, Sir Daniel? For more than 3 Basta years. subong pagtuon lang Japon? Lain nga rason. No? Pero ina nga mga concern, ara na sa Office of the Ombudsman, it's up to the Ombudsman kung ano ang ilang mangintikang against sa content file against sa kay Aurea Lingamin. Okay. Mga may ideya ka, sir, mga ano kalapad din nga area? Well, in fact, nakita natin, sir, no, daw mga more than 100 hectares inadara, no, nga award na, no, gina-award na sa aton nga mga kauturan na award na gina sir kag na install na inaganit na after sang installation daw ginhara sila sa mga alleged mga guns, no, para nga palayason, no. So amo na kag until now nakita naton may mga part dira nga bikan pa magani kag way manatandog kag tapos lately upon my investigation may mga private entity nga naga-arkila sina nga duta, Sir Daniel. Okay, sige. So, why pa man subong sang findings ang way pa man sang findings ang ombudsman kung bala may ara sang liability ang Maro nga ginapasakaan nyo sang kaso? Well, in fact, wala pa man, Sir Daniel, no? Kay balo naman ta sang aton Office of the Ombudsman, ginatagaan pa man proseso, ginapasabat pa man ang concern, no?
Pero kita yan, nag-request naman liwat sa kay Engineer Figueroa kag kay RD Enciso nga kung pwede, no, nga matagaan sang assign maro nga mag cater sang ila order kay ila na order Sir Daniel, no. Ina nga instruction alin sa regional office, no, kag ginasuportaran man sang ni Farpo Figueroa, Sir Daniel. Okay, sige, hulato nato, no, kung ano ang madangtan sini kag kabay pang madamo pa sang mga kubos nga mga kultura nato nung mabuligan sang task force kasanag, sir. Mabuhay ka. Yes, sir. Thank you very much, sir, sa time. Salamat din. Si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Di kabay pa nga ma-install na ini mga mangunguma sus makaluluoy man. Dapat sila na nagapanag-iya sini anong sistema ng atong gobyerno man. Mismo ang Department of Agrarian Reform ang man na nagabulig sa mga manggaran nga mga nagapanag-iya sa malapad nga duta para hindi mahatag ang duta sa mga kubos naton nga mga mangunguma. Hindi why manigin thank you sang kwan, wala manigin thank you sang gobyerno ang duta nyo kay hindi lagi bayaran man kamo sini. Ti how come nga nabayaran na tapos kamo lang gyapon ang panguma. Kay ang programa banwa sang agrarian reform sa pungsod Pilipinas nga ang ining duta nga mga malagpad nga mga kadutaan nga isa lang nagapanag-iya ibaklo ni sang gobyerno kag ipanagtag sa mga nangin trabahante sa sinaiya nga asyenda sa sila nga duta. Ginapatpat na may tag 3 hektarya, may araduha, depende sa partidanay. Kag kung ipartida na sa mga farmer beneficiaries, why na iya ginasiling nga thank you hon lang sang gobyerno kay ginabayaran na iya sang gobyerno. Pagi sa imog sa ginatawag nga voluntary offer to sell o kung VOS. Kagway na iya ginautang sa gobyerno bayaran na dayon ng tag-iya. Tinabayaran na tapos hindi pa ginmatag. Masubo-subo pa kung kaysa nagakatabo nga na-classify na nga carpable ang duta pagkadugay-dugay hindi na carpable kaya nangin industrial na kag commercial. Di ba? May kakatabo nga kakay sina. Kundi daw hinaslo nga programa sa gobyerno. Ang programa sa gobyerno hindi hinaslo. O galing basi may ang tao nga ginbutang amo manghaslo. 34 minutos sa kaligid sa tang nga launa. Balikan na nato na sa dason nga mga edisyon sa ato na pagpangalagad. Unahon ko anay siguro ara na si Bumbo Dennis Rubica sa piyak linya si Bumbuan Sindul Sorilla. Now kay importante ini ang para may baluan sang aton nga mga member consumers sa Negros Central Negros Electric Cooperative nga is one bill. Ano ni tawag sini isa lang ka bill nga istrikto na nga ipatuman mga kabayanan ang one bill policy. One bill policy. Ano ini siya ang one bill policy? Amo ni siya banwa ang ginasiling nga kung maabdan ka na sang bill, tanaw mo gid kung saan ang due date niya. Kay preparahan mo gid og bayad. Kay once hindi ka kabayad sa sina nga bill nga may due date na, for disconnection ka na dayon. Sang una nagalapot sa taga pila paya ka bill kaga dismiss man disconnect mo. Subong ya one bill policy. 35 minutos sa kaligid sa tag ng alauna. Kuha na ito na biyang report may kantanan sini. Upod mga kabanan sa kay Bumbo An Sindol Sorilla. Sa sining one bill policy. Bumbo An, please come in. Bombo mangin ito nagid sa karon ang Central Negros Electric Cooperative nga magpatuman sang one bill policy. Kay man sang tinalikdan Bombodan suno sa kay Co-op Promotions Head Maria Luisa Paroco nga okay lang sa neko kay manti COVID Bombodan COVID-19 pandemic. So ang ginahambal nila dre why sang maski magduha tatlo iban gani Bombodan ang kakalabot sa 8 na kabil during the pandemic for almost 2 years suno kay mamalo why na ginautdan pero sa karon na basi makibot ang mga konsumidor. Yes, actually ini mga
pag pandemic bala nga may mga suspension nga pwede lang hindi makabayad nakapahuol pa ni gani sa ato no. Oo. Kay Gani. kung magtingob ang imong nga bill ako na akong bayaran ayawan ka man kabadbad. Yawan ka badbad. Tsakto na pala bombodan, no? Nga ginambal makabulig, pero ti kun iban kung may kwarta naman ang bombodan, ano nang mas makayo magbayad. Pareho ni sa isa na dire ang sa Seneco. Kay ang Seneco nag-lenient sila, kung bala nag-ano lang sila bombodan, okay lang sila kung let's say why ka kabayad, no? Iban 3, 4 amo na. Pero subong ibalik na nila kay bombodan sa ilang nga pagsulundan niya. Sa tanan nga mga electric cooperatives, one bill policy man gid na siya. O galing naglaylo. Man sang Siniko man iwan bill policy. Oo, naglaylo lang tungod sa pandemic. Pero ang malimamalo kay okay naman bombodan, no? Basta one bill policy Oo. Hindi na pagpalabuton taga 2-3 ka bulan. Oo, gani. Budlay na. So, kag mag-accumulate, no? Tiambal niya. Amo lang gid na. Budlay karon mag-tingob-tingob karon. Oo. Amo na, that's why nga mabudlay man. So, amal niya, mas mayo gid nga maaanong basi makibot lang mga member consumer kay ongoing ni si Karon bombodan mautod. Dugay naman ni nga amo ni siya nga palisi kali amo na to no. Yes, dugay. Ang kakatawan kay budlay na nga amo ning irason magsilinga. Siya reklamo kami kay ginutdan kami kuryente na nung isa pa lang ni ka bill. Oo. Kay may one bill policy siya, way kami kabalo. Tiba siya mo pala irason bumbuan. Oo, that's why. Dugay na siya gali. Dugay na ina siya bombodan. Kay exist na sa mga electric cooperatives. So galing hambal na naton because of the pandemic. Pero ti subong kay halos nakabalik naman sa tanan, no? Alert level 1, ting mga kabataan gani kita mo, maski hindi curfew, maski may curfew, do sa way na lang. So amo na bala bombodan. Butang balon na normal na gid man. Ara naman kita sa sitwasyon nga normal naman ang tanan. So hambal sa Seneco, tiyo naman nga magkugot man sila. Mo gani. Pero dapat tani kuno ining kung ihugot nila ang one bill policy nga magpang-uto dayon, dapat kung makabayad man ang consumer, takod man dayon. Yes, that's why. No, kay importante na siya bombodan. That's why kung mautdan ka, ang gina-suggest na bala sa diba sa interview man naton sa Seneco, dito ka gid sa main sa Seneco gid sa bayad bla para nga takod na dayon bombodan. Galing iban may mga tendency man takod anay tapos tiran. So yung mga amo sina. Oo. So, bombodan pamatiyan naton ang Co-op Promotions Head sa Central Negros Electric Cooperative, si Ma'am Maria Luisa Paroco. Actually, ang dual policy siya, sa ombudsman, sa Magna Carta naton nga aton ng mga consumers, dapat one-on-one ang bill updated bala bomboan. Oo, miss. Mga ginabayaran. Si Toto Martin, duhol man gid na sa pero nang ginaano yaman balahaw ng dali lang do naglain na ng subon sini bumbuan. Mga kontra man sa pero ay nga tentong tingog ni Mamalo. Dali lang kay siya do lang kalipot. Nagmix. Sige abi. Siya, dinani siya nga dahil sa Magna Carta naton nga aton ng mga consumers, dapat one-on-one ang bill updated bala bomboan. Oo, miss. Mga ginabayaran. Si Toto Martin, duhol man gid na sa pero nang bombodan. Okay, dali lang kay daw nagalumpat sa bumbuan, sige. Oo, basta mo nang payag ni Juan. Basta Ni Malu Paroco. Yes. Ano na klaro naman ina para sa mga member consumer bombodan kay ti na kita no because of the COVID-19 pandemic lang man ina ti sa karon nga ti do okay naman halos ang tanan. Nagamba lang sa Seneco nga ti ma one bill policy na sila Bombo Daniel. So anyway, one bill policy no. Basta mo na stick to lang ipatuman na why na yasang namo nga rason. One bill policy lang gid nga kun wala kabayad utod okay na ni siya bumbu Harold. O sige abi liwaton ta bumbuan kay kanugon sang tingog ni Ma'am Malu Paroco. Sa iya nga payag sa sining one bill policy. Daw one China policy ba? Ari na be? Okay. No, miss. Mga ginabayaran sa mga electric companies or utilities. Okay. Gina-implement naman gid ang one bill policy but Seneco is not so strict about this kasi kung kaisa may aradak luluwa no during wala pa naka-pandemic. So sa pandemic naging very lenient kita because intindihan natin ang sitwasyon sa mga tao. So wala kita masyado na kusod sang
mga wala nakabayad sa kuryente dahil kadamo-damo sila naglalapot siya nagwalo ka bulan no nga wala nakabayad sang kuryente sa kadamo sa business na affected. But this time nang si Seneco i-implement sa gina kay lagi na yung one bill policy, and this is also one good thing to the advantage na sa aton member consumer owners, because kung isa lang yung bill mo, isa lang insindihon mo, so kung pabayaan mo ang bill mo nga mag-accumulate, nagadamo, mabudlayan ka na magbayad. So, ano kagid, about done kagid, sooner or later. So, amo na ginaano naman liwat subong, ang Seneco, nagapabalo sa aton mga member consumer owners, that we will again implement, no, we will be very strict with this one bill policy, no, tiari man sa Magna Carta for electricity consumers, no, kagin acknowledge man sa aton nga lagi ang one bill policy. So, kasi nga lang aton mga utod kay may massive connection kita kay kadamo pag sa may mga ara pasang damo ang mga bills. So, gina-remind natin mga consumers to settle their accounts sa Seneco kag easy to it gid nila nga wala sila sang mga pending bala because ang aton nga management sugod-subong manging strict na kita kag mangutod na gid kita sa mga bills na nagadoble-doble. Kaya nagkakatabo, miss, hindi lang tagduha, pero more than that pa ang Yes, sobra pa gid. So, kita yan, Seneco, updated kita sa aton na power supplier kaya kung hindi kita man ang mautdan. So, i-remind ka natin ng aton mga consumers na within 9 days na na-issue ang bill sa imo. For example, di Bomboan, na-issue ang bill sa imo January 16, no? January 16, no? So, ang due date mo is January 25. So, 9 days na siya after ng 16. So, kung hindi pagyapon na bayaran ang kwan, on the 10th day, makadala na kami notice of disconnection or ang notice of disconnection ara, manda naka-attract sa imo nga bill, no? Ang red bill and render nga bala. So, after sinatagaan naman ka muna ng 48 hours to settle your account. If not, mawatod na gid kami. Ang bala siya, very strict na kami sumong sa one bill policy. Sugod na ni Miss, sugod na ni Subong. Yes, subong. Oo. Mayo na lang kinakabayad ko sa kuryente ko ba? Bumbuan? Wala kaya hindi kaya mahadlukan Bombodan. So amo na kasi kabalo. Nga gakuan man pukat-pukwat man nga basi anytime la Gadalagan. ng kuryente haw. Oo. Bombodan. Bumbuan. Yes. Hindi ta na malipod nga halos tanan sa aton naga-experience sa nga ginatawag nga financial burden. Yes. Bisan pa ang atong inugbayan sa kuryente kung nagakagasto pa naton mo. Kaya tungod sa mga gina-prioritize naton nga galastuhan sa aton nga panimalay. Halos na sa aton naka-experience man gani nga nautdan gid kuryente, bisan ako gani nakaagim ko nautdan sa una kuryente. Lang nga kung isa may mga emerhensya nga magasto mo ang kwarta nga intended para sa pagbayad sa kuryente. Ugaling kay hindi ta na irason ang mga pila ka mga financial burden naton kay obligasyon ta na mo sa pagkamatuod lang na consume ta niya ang kuryente mo kag dismiss naton bayaran bumbuan. Insa na Bombodan, no? That is why man nga halos na maka-relate gid sa Bombodan, no? Kay titanan kita gagamit kuryente. So amo na nga amo na preparahan tagid nga sa sulod sa isa ka bulan. Kinalan may ara kita savings para sa kuryente. Balaan ta naman na kung pila ang aton balayran kag kung hindi ta masarangan ang dako nga balayran sa kuryente, minus kita sa paggamit sa kuryente. Imbis nga gadungan siga suga nga taga pulo ka bilog sa magabi, himuon ta na lang 5 bumbuan. Correct, no? Imbes nga kung ma-aircon ka, tikundo pulupigado, kundi ma-electric fan. Amugin. No, mga amusin na. So, awala Bombodan, no? Kaya pwede ka man niya maka-conserve or mapahagan-hagan mong paggamit sa kuryente mo para jutay man ang patak sa metro nga ina Bombodan, no? So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madudoong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia report gikan sa Central Negros Electric Cooperative. 45 minutos banwa nakaligad sa tagnang alauna, ginakulapos kita sang oras. Diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay sa Udto, ang iban nga mga reports karon na sa afternoon edition. Kag updanay kita sa buwas nga adlaw. Upod sa gyapon sa inyo anchorman,
Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape.
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Pon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton si Masuki sa malakatunin na, sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 6:30 sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki nga naga-enjoy dira karon ay ho. Sa aton si iya nga nagasigabong nga 630 kHz, no? Sa ila si Tagsa Kamaradyo, 6:30, ara na naga-posing na, ara na naga-pahuway-huway na nga aton sini nga mga dear listeners. Aton sini nga mga suki nga hindi kompleto ang adlaw kon wala nagaandar ang radyo, no? Hindi kompleto ang adlaw kon wala nagaandar ang bombo radyo, mga kabombo, no? So 630 kHz, 6:30 sa lilisuan sa inyo sinitag sa mga radyo, mga kabombo. I'm sure ara na kamo dira and sa subong, no? Katapusan nga adlaw sa bulan sang Mayo 2022, no? Petsa 31 sa bulan sang Mayo 2022. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, no, sa mga nagapatuyom-tuyom na diraan, no. Sa ila sinitag sa kamabalay, diin man kamo nga bahin sang inyo sini nga balay kuno ara kamo sa inyo balay, pero kun sa diin man kamo ara sa opisina ara nga nagasakay, no. Kung kaisa kadamo diri sa mga nagatext sa aton nga they're riding on a jeepney or ang ila sini nga personal, no? Personal nila iyang salakyan, no? Ara sila pinamati. So welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, mga kabombo, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ara na kamo dira, no? Kag syempre pa sa 6:30 ang inyo sining radyo nagasigabong ang 630 kHz. Ang radyo nga normal, ha? Kinahanglan ang radyo ninyo normal, mo silingon pwede maliso kag wala nakalansang sa isa lamang ka estasyon. Kung nakalansang sa isa lamang ka AM station, mga kabombo, hindi na siya normal. Kaya hindi pwede ka mo kapili kung anong inyo siniiya nga pamatian. So kung may hara ka mo dira, ginhatag sa inyo nga nakalansang lamang sa isa ka AM station, no? Kung may ara ka mo dira, aber, kadto ka mo diri ang aton sini nga baylo radyo, mga kabombo, sige po nagapadayon, no? Ang amon sini nga ibaylo sa inyo, kung napamatud-an nga isa lamang gid, no? Kag nagaandar gid ang inyo sini nga radyo, ha? Hindi pwede nga guba, no? Kinanglan nagaandar gid ang inyo sini nga radyo.
So kung nagaandar ina kana pamatudan namon nga gilansang o kung isa lamang no ang AM station nga nagatukar bayluhan namon ina sang kaangay sini nga radyo nga nagainaw-inaw kag normal nga radyo no. When you say normal radio, normal kind of radio, pwede ya maliso ang iya sini iya nga alilisuan mga kabombo. Kag I'm sure no kung maliso na ti ang bombo radyo gid ang inyo sini iya nga pagapilion sa aton sini iya nga pagpamati everyday. Plus kung bayluhan ka mo namon sang radyo nga kaangay sini mayara pa na dala nga 1,000 ka pesos. 1,000 pesos mga kabombo. Ti ano pang inyo sini ginahulat man? Aber magpa-reserve na kamo kag ang aton sini iya nga radyo diri ari nahon hagahulat diri kag aton sini nga cash. Kadto lamang kamo diri during office hours mga kabombo. Agod nga way sang problema. Okay? Sa malabutan sa aton si paguragwag. So hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sini iya nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Okay na kita dira. O sige ayara man sa aton sini nga cellphone. Aton sini nga cellphone kinahanglan well equipped, embedded ang Bombo mobile app no. Kinahanglan inyo siya Bombo mobile app. Ang aton si Bombo mobile app embedded, downloaded sa inyo aton sini nga cellphone agud nga any time of the day paariyo sini yung akon sini nga cellphone ya embedded na diriya ang Bombo mobile app no kay anytime mag-commute ako every day, no? Mamati ako sa aton sini nga estasyon samtang nga naga-sakay-sakay dala nagapatuyo sa jeep, no? Ga-commute kita every day, no? Gapamati ko ya sa pinaagi sa aton sini nga Bombo mobile app, pinaagi sa aton sini nga live audio streaming, no? Mga kabombo, pinaagi sa pag-download ko man diri sa aton sini nga Bombo mobile app. So, kinahanglan kompleto sirkado sa inyo siniiya nga mga cellphone. Downloaded ang aton sini nga Bombo mobile app para anytime of the day makapamati kamo sa aton siniiya nga mga crystal clear nga live audio streaming. Lalabot sina mga kabombo, yara man ang aton siniiya nga Facebook Live. Kaway-kaway, hello sa mga nagalantaw na dira sa Facebook Live. Mayong hapon, ang subo man sa aton sini nga YouTube channel, no? Mayong hapon man nga nagalantaw dira sa aton sa YouTube channel. So without much ado mga kabombo, yari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga matagpalamati sa aton si masuki nga napabugal tagid produkto sang Bombo Music Festival. Mga kabombo, aton sinatuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs no sa aton sini nga mga pinalangga nga matagpalamati sa aton siniiya nga mga suki. Yari mga kabombo ang aton sini nga ang bahanon ginatiguluhan dahilan kag iya ini ni Earl Lorraine Kilarto. Biglang dumalaw na sisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ko manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, buong
nang mauwi ka sa damdamin na suwi at palutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. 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 Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Nakaulo-unwind kita sa aton si matahom nga ambahanon. Produkto sang Bombo Music Festival. Ang kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Bisan ano pa dira yang klase sang pagserbisyo para sa kaayuhan sa aton siniiya nga mga tagpalamati. Sa aton si Mapumuluyo. Kaya nga mga kabombo, no? Bisan sa inyo siniya nga abilidad sa pag-amba, no? May ara kita sang palagyan in order for you to be discovered ng inyong siniya God-given talent. That is why kadamo na kita sa mga ambahan noon nga ginapabati diri nga ginapabugalgid produkto sa Bombo Music Festival kag ang inyo man sini nga abilidad, no? Forever and ever na niya mga kabombo nga inyo sini nga mga abilidad, no? Ang inyo sini iya nga kung madala kamo sa top 12 kag mag dalalaog kamo sa aton situigan nga paindis-indis, ang inyo sini iya nga produkto, ang inyo si ambahanon nga ging compose, ay iban ging kanta, composer, interpreter pa, nga mabatian diri forever and ever sa Bombo Radyo Bacolod kahapon namang program. Kasi sa aton siniiha nga counterpart, no, sa FM band sang Bombo Radyo Philippines. So why not, no? Compose na kamo da subong samtang may panahon pa. Agod nga ti kundi kon manawagan na kita mabalik ng aton siniiha nga kinatawag ba lang nga new normal nga klase sa pagpangabuhi, mabalik man na aton siniiha nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs. Kag kung ready na ang inyo siniiya nga aging compose preparado, o hindi dali-dali, ang melody katahom-tahom, kundi may chance agad nga madala sa aton sini nga grand finals. So ano pang inyo sini ginahulat dira mga kabombo? Aber, padala na kamo, no? Sulat na kamo dira, no? Compose na kamo agod nga ma-enjoy naton no? Ma-share. Kaya muna mo God-given talent. Our God-given talent should be shared to others, no? Paano naton ina ma-share, no? Pinaagi sa aton si palagyan, aton si paindis-indis sa pag-compose ng original beautiful songs. Bombo Music Festival.
Philippine Standard Time, 16 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik aton sa palatuntunan kahapon lamang upod sa inyo siniiya mga kasaysayan pagkatapos gid lamang sini. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdom, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sabang nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Standard time, 25 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Martes. Baw, no katapusan na lang gid gagliya sang adlaw sang bulan sang Mayo kag sunod na dayon ang bulan sang Hunyo mga kabombo, no? Bulan sang Hunyo. Okay? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palawti sa aton si Masuki. Antes pa man niya mabadbad sa sa katapusan ng adlaw sang bulan sang Mayo. Magaulo enjoy kita diriya sa sining adlaw, no? Especially subong adlaw petsa 31, no? Kadto kita sa aton siniiya nga matudtod nga kahapon lamang. Ang matudtod nga kasaysayan sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas kung may dalalagko kag bugos sa kalibutan kung may dalalagko man, no? This time kadto kita sa aton sini nga world history. Bato-bato sa langit ang maigo hindi lang mga kigha. I'm sure kadamo gid sa aton siniiya nga mga smokers mga kabombo, no? Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ang aton sini nga mga smokers kadamo gid kay suno pa gani sa World Health Organization. Baw, ang suno pa sa ila sini nga key facts, no? Ang mga smokers ukon nga nagapanigarilyo, ukon nagapanabako bala, no? Tag milyon-milyon mga kabombo ang nagakalamatay. Grabe, no? So, bot silingon, ang aton sininga, what we are talking here, mga kabombo, subong adlaw, antes man naton nga sayluhan ang bulan sang Hunyo, ang kada katapusan nga bulan sang Mayo, ya importante, gina. As if bala daw ginalak ang ini nga bulan, bangod sa isa ka importante nga selebrasyon, subong nga adlaw, tagsa ka petsa 31, no, sa bulan sang Mayo, mga kabombo. Every 31st of the month of May is a very important day. Isa ini ka annual celebration mga kabombo nga ginapamunuan sang World Health Organization o kung WHO. Kagsubuman sang United Nations, no? Tanan nga mga member states sang United Nations ang naga-celebrar, ang naga-obserbar subong adlaw sang World No Tobacco Day. So, subong adlaw mga kabombo, it's World No Tobacco Day kay isa ini katuigan nga selebrasyon mga kabombo, no, kung sa diin ang aton sini nga bugos nga kalibutan nagaano mga kabombo, no, obserbar, no, sang karon yang nga kaywatan sang World No Tobacco Day. Sa nasiling na naton tanan nga mga member states ng United Nations. Kalakip na diri ang pungsod Pilipinas. Naga-obserbar sang karon nga selebrasyon. Pangkalibutanon nga selebrasyon mga kabombo ang World No Tobacco Day. Bato-bato sa langit ang maigo hindi lang mangakig. Para manili sa aton sini kaayuhan, para sa aton sini nga health mga kabombo. Kag ang karon nga tema, protect the environment. Wala labot nga ginaproteksyonan nato ng aton siniiya nga kaugalingon, no? We are raising the awareness about how to protect ourselves, our health, pinaagi sa hindi pagpanigarilyo, kundi ginatudloan makita to protect our environment. Nakaibalo-balaw ka mo mga kabombo nga ti ining agbon no ining mga opos sa sigarilyo kung kaysa amo pa ni ang ginatunaan sang pagkasunog, no,
pagkasunog sa mga wayang bangod sang sigarilyo, pagkasunog sang balay bangod sang sigarilyo nga mga upos na prugabaga pa. Ang agbon, it's not good to health kung mahaklo, mga kabombo, no? Ang aso, numero 1 nga nagapatay sa tawo, mga kabombo. So sa subong nga adlaw, upda naton ang ini nga annual awareness celebration, ang World No Tobacco Day. Related ini sa pag-abstain o kung paglikaw, kung pwede pa lang sa mga smokers, pag-untat na sa pagpanigarilyo, no? Related to abstaining from tobacco. Sa kaangay nga petsa, sa matutuod niya nga kasaysayan sa aton siniya nga kalibutan, mga kabombo, ang kasaysayan, no? Ang matutuod nga kasaysayan, ang kahapon lamang sa aton si kalibutan, sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, Mayo 31, sa tuntuig 1988. Di ko nasipon ta mga 34 katuig na ang nakaligad. Sang ang World Health Assembly, sang World Health Organization o kung WHO, ang nagpasara sang resolution WHA 42.19 na nagapanawagan sa bugos na kalibutan nga hiwaton ang World No Tobacco Day sa tagsa Mayo 31 kada tuig. Antes pa man, sa tuig 1987, sa ang World Health Assembly sa WHO, ang nagpasarman sa resolution WHA 40.38 na nagpanawagan sa tanan nga hiwaton ang World No Smoking Day sa tagsa naman iya ka petsa 7 sang Abril sa pagkasunod nga tuig 1988. So una sang 1987, no, ang World Health Assembly sang World Health Organization, no, gindeklarar nga tagsa ka 31 sang Mayo World No Tobacco Day. Kag pagkasunod nga tuig 1988, nagdeklarar man ang WHO, World Health Assembly, sang World No Smoking Day every 7th of the month of April every year, no? So amo ni mga kabombo kay sa pagkasunod nga tuig to 1988 sa handom nga iduso sa mga tobacco users worldwide na hindi magpanigarilyo bisan sa sulod lamang sang 24 oras, no? Gin-challenge sila even just only for 24 hours, no? Stop smoking. Hindi gid magpanigarilyo sa among adlaw. That was 1988. Ini agod nga maamat-amat bala, mabuligan ang mga maluyag maguntat sa pagpanigarilyo. Bangod sa malaing nga dulot sini sa ikaayong lawas, mga kabombo, no? Sa imuloan nga base karon sa statistics, nagadangat na sa masobra 8 milyones ang nagakapatay sa kada tuig sa bugos nga kalibutan bangod sang pagpanigarilyo, bangod sang tobacco, mga kabombo, no? So subong ang World No Tobacco Day celebration sa nasiling na naton may tema ini nga protect the environment, mga kabombo. So ang World No Tobacco Day ginaobserbar sa bugos nga kalibutan sa tagsa ka tuig, tagsa ka 31 petsa 31 sa bulan sang Mayo. Ini nga selebrasyon nagapahibalo, naga-inform sa publiko sang dangers sang pag-usar sang tabako, pagpanigarilyo. Ang business practices of tobacco companies. Amo ini ang World Health Organization nga ginahimo gid ang tanan, no, to fight against the use of tobacco, no? Ano man nga klase sang tabako dira nga ginausar sa bugos sa kalibutan, no, sigarilyo, mga kabombo, no? Kay kita iya nga wala nagapanigarilyo, kita iya nga wala gid nagakapyot sa sigarilyo,
Bisan tanan kita, we have the right to health and healthy living, to protect our future generations. May ara sa tagsa ka aso, may ara sang primary smokers, secondary smokers, passive smokers nga amo ang mas delikado mga kabombo, no? Kay ti ginalabayan lang sang aso. Ikaw nga wala dira nagapanigarilyo, makahaklo sang aso sa iban nga naglabay ukon nagausbong, mas lala ang epekto sini sa imo. Sang sa nagapanigarilyo, kay sila ga suyo pa lang sila tapos ibuga na nila mga kabombo, no? So, ang mga member states sa World Health Organization, ukon tanan kita, kalakip na ang Pilipinas, amo ni nag-create man sa World No Tobacco Day, sumugod sa itong 1987, to draw global attention to the tobacco epidemic and the preventable death and disease it causes. Kadamo-damo sang epekto sang pagpanigarilyo, mga kabombo, no? Hindi lamang cancer sa baga, iban pagid nga mga balatian kag ginadulot sini ang kinakamunuan sa naglain-lain nga mga balatian, ang pagpanigarilyo, smoking, no? Tanan ang tobacco use may ara ini sang negative health effects. Para sa ihibalo naton tanan-tanan mga kabombo, since today is World No Tobacco Day, suno sa key facts ng World Health Organization as of 2022 ha, diri nagapakita nga sa gihapon ang tabako, ang pagpanigarilyo, ang pag-usar sang tobacco nagapatay sa tunga sa mga users sini. Muna number 1, tobacco kills up to half of its users. Number 2, ang tabako nagapatay sang masobra 8 ka milyon ka mga pumuluyo kada tuig. More than 7 million of those deaths are the result of direct tobacco use, while around 1.2 million are the result of non-smokers being exposed to second-hand smoke. Amo na kung kaysa mahambal ka nga, pagusto ka mo daya, no? Inyo man ay kabuhi kung manigarilyo ka mo, pero galing kay ang aso nagalagaw. Amo niho, masobra 7 milyones ang mga nagakalamatay bangod silaya nga naga panigarilyo. Ito may rason man kay ti sila ga panigarilyo mo. Ila man ay kabuhi, ila na iya nga desisyon nga magpanigarilyo. Di ka maturan lamang diri, 7, masobra 7 ka milyon ang mga nagakapatay sa ginatawag nga direct tobacco use, mga kabombo. Pero ang masakit diri kay may ikog nga 1.2 million. That is why more than 8 million ang nagakapatay tag sa katuig. Kay ang ining nabilin nga 1.2 million mga kabombo, resulta ini sang kita nga mga non-smokers, kita nga wala nagapanigarilyo, pero exposed kita sa mga nagapanigarilyo sa palibot, no? Exposed kita sa second-hand smoke, mga kabombo. Tido ka unfair, no? Tiyan mo na gani nga kung magpanigarilyo, kamo layo lang kamo, galing sa layo, magdapi ang hangin, baw, masingutan gyapon, mahakluan naton gyapon, mambalan na sila nga, wala kalayo sa amon to, wala lang gid. Anong wala, kay tinaanad na kamo sang aso, wala kamoy kabatsyag, kamiya, nga wala naga panigarilyo, kita nga wala naga panigarilyo, baw mabanimahuan tagid, no? So, isa pagid, ikatatlo nga key fact sa bahin sa World Health Organization na butang diri, nga masobra 80% sa 1.3 billion tobacco users ang nagapangabuhi sa low and middle income countries. Ati siguro amo na lang ni ang arab lang wala ta kanon ni garilyo ta. Wala ta sa himuon panigarilyo ta, no? Amo ni kamaturan nga
80% sa kabugusan nga kalibutan ang mga nagapanigarilyo o kung ang mga tobacco users yara mga kabombo sa mga pungsod nga may low and middle income. Ina ang kamaturan, no? Sang 2020, 22.3% sang global population nga nagausar sang tabako. Kalakip na diri ang pagpanigarilyo. 36.7% sa mga kalalakinhan, 7.8% sa bahin sang mga kababainhan. Nagadamo man, no? Nagasunod man ang mga kababainhan, mga kabombo, nga nagapanigarilyo. Sa una, mga lalaki lang ni. Subong nagadamo ang nagapanigarilyo nga mga kababainhan sa bugos ng kalibutan. So, agod nga ma-address ining tobacco epidemic, mga kabombo, ang World Health Organization member states, kalakip na kita diri ang Pilipinas, ang nag-adopta sang WHO Framework Convention on Tobacco Control o kunang WHO FCTC sang tuig 2003. Sa subong, 182 na ka mga kapungsuran ang nag-ratify sang sini nga tratado. Ang WHO Empower measures are in line with the WHO FCTC and have been shown to save lives and reduce costs from averted healthcare expenditure. So, ang epidemic sang tobacco, pagpanigarilyo, nag-usa sa mga tabako, no? Isa ini sa pinakadako nga big or public health threat, no, sa kalibutan. Sa aton bugos sa kalibutan nga ginapangatubang sa nasiling ko na, killing more than 8 million people every year. Makon mo na, sobra 8 milyones ang nagakapatay bangod sang pag-usasang tabako, bangod sang pagpanigarilyo. Kagkalakip na diri ang 1.2 million deaths from exposure to second-hand smoke. Amo nang pinakasakit na kay non-smoker kita, wala kita gapanigarilyo pero pugday kita sa pila ka adlaw kay ti ang mga upod ta sa palibot nagapinigarilyo, exposed ta, mahaklo ta. So ang kamaturan naghambal nga tanan nga porma sang tabako ang harmful gid. Wala diri sang nami sa pag-usar sang tabako kung pagpanigarilyo, harmful gid ang madulot sini sa aton siniid kaayong lawas. And there is no safe level of exposure to tobacco. Ang cigarette smoking, amo ini ang pinaka-common nga porma sang pag-usar sang tabako sa bugos sa kalibutan, no? The most form of tobacco use worldwide is cigarette smoking. Ang iban nga mga produkto sang tabako ti ara ang may ginatawag silang water pipe tobacco, no? Mga smokeless tobacco products, cigars, no? Sigarilyos, roll your own tobacco, ining galikit-likit lang bala, no? Pipe tobacco, bidis, and critics. May mga bidis kag critics mga liu. So amo na ang rason ko nga kada tuig mayara kita sang World No Tobacco Day, no? Para nga mapalapnag sa bugos nga kalibutan ang awareness nga ang tabako kag anuman nga klase sa mga porma sini kalakip na dili nagapanguna nga cigarette smoking nagadulot gid sang kalainan sa aton sini iya nga ig kaayong lawas, no? Ang health effects nini grabe gid ja mga kabombo, no? Kag kadaman ang mga balatian, no? Ang culprit diri ang smoking. Ano man nga klase sang tabako nga ginausar, no? Cigarette smoking is
indeed very, very dangerous. So sa subong nga adlaw mga kabombo, ang aton sini nga tema, ang World No Tobacco Day, amo ni ang protect the environment, no? Highlighting that throughout its life cycle, tobacco pollutes the planet and damages the health of all people. Ang mga opos ng sigarilyo ka, kung damo-damo nagapaligarilyo, damo man, gasupot lang, mga agbon, bao grabe, no? Tag sa katuig ang tema sa World No Tobacco Day, naga-address ini sa specific issue nga may kamtanan sa tobacco, pagpanigarilyo kag sa industriya sini, no? Although nga ti hindi naman manigal may mga tobacco industry nga ti nagahatag man sang dako nga income, pero ang baylo sini mas triple, mas damo pagi doble-doble, triple, quadruple ang madulot sini kalainan sa aton sini nga ikaayong lawas sa bugos nga kalibutan. So the theme focuses on the impact of tobacco on the environment and aims to expose efforts by tobacco companies to greenwash their reputation by marketing themselves as environmentally friendly. Mga kabombo, no? Protect the environment. I-discard mo na sang maayo ang imo sini nga cigarette butts nga among pinaka-source sang plastic pollution sa bugos sa kalibutan. Ang pag-usa sang pesticides agod sa pag-grow o kung pagpatubo sang tabako, no? Tobacco plants. Kag subong man ang deforestation, mga kabombo, no? Kag ang pag-usar sang large amount of water to cultivate tobacco. Mga kabombo, ti ginabunyagan, grabe mo, no? Ti naga-damage, ini nagaguba ini sa aton sa ecosystem. Kag naga-reduce sa aton sini nga climate resilience. Imagine ang mga tobacco companies nga ni naga-contribute sang 84 megatons of carbon dioxide. Equivalent ini sa greenhouse gases, mga kabombo. So ang kampanya karon, no, nagapanawagan sa tanan nga mga gobyerno sa bugos sa kalibutan. Kalikip na diri ang aton si Pungsod Pilipinas kag mga policy makers, no, nagahimo sa mga pulisa nga step up ang mga legislation, kalikip na diri ang pag-implementar kag pagpabakod sa mga existing schemes kaangay sang Framework Convention on Tobacco Control, mga kabombo, no? So subong nga adlaw, no, ginadumdum ginaton kag kabay pa nga mangin wake up call sa mga nagausar sang tabako, mga cigarette smokers, no? Quitters are winners na diya mo. Di ba kalabanan sa aton siniya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, bumbukim, quitters are losers, no? Kung mahuyang ka kaga hindi ka na magbato sa mga pagtilaw sa kabuhi, abi mga trials in life, no? Kag ang iban ginautas ang kaugalingon kabuhi, bangod kay they wanna quit. So they are losers. Quitters are losers, no? Pero sa smoking, sa tobacco smoking, sa cigarette smoking, quitters are winners here, no? Kung mag-quit ka subong, it's not yet too late. No, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, bato-bato sa langit ang maigo hindi na mga kig, no? Untat na sa pagpanigarilyo for the sake sa imo si kaugalingon, sa imo si kabuhi, ka sa kabuhi sa mga tao nga yara sa imo sini palibot. So today is World No Tobacco Day. Philippine Standard Time, 49 minutos na
ang nakalipas sa takna nga last dos mga kabombo. Yari na kita karon, no? Sa aton sini matudtud nga kasaysayan. Kung atoya true to life story man to sa aton si bugos sa kalibutan, sa aton si world history, ang No Tobacco Day, no? For your information, FYI sa mga kabataan naton subong sa bugos sa kalibutan, no? Para sa ila sini ihibalo, yari man ho ang matudtuod nga kasaysayan, no, sa aton siniiya nga ginpadala diri nga kasaysayan ni Norma, no? Si Norma is 27 years old, very young. May bana na sang Talisay City. So aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Norma sang Talisay City. Ang kasaysayan ni Norma, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati, sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Norma, and I'm 27 years old, sa Talisay City. Miss Jazz, may bana na ako, kag mga last 2 years ago lang kami, nagpakasal sa akon siniiya nga boyfriend. I was 25 years old, pero pagkalipas ang 2 ka tuig, Miss Jazz, wala pagid ko nakabuo, wala pagid kami nakaangkon sang bata. Ining akon sini nga bana, Miss Jazz, nakilala ko ni siya sa isa ka fast food chain nga ginatrabahuan ko man. Isa man siya ka crew, kaangay ko man. Tibangod kay adlaw-adlaw kami iya nga nagaupdanay sa among fast food chain, mga kabombo, di nag-develop ang amon sini nga feeling sa isa kay isa. Pero that time, sang nagapangaluyag siya sa akon, mga lapit na to isa ka tuig, sang ang akon sini iya nga best friend, kag crush, kag nangaluyag sa akon, halin pa kami sang elementary, mga lapit pa lang to isa ka tuig, sang naga-nurse ako, Miss Jazz, ang akon siniiya nga pilason, nga tagipusoon. Grabe, no? Kaya ako siya boyfriend, nagpadulong sa iban nga pungsod. Bangod kay ti, wala siya sang may mahimo, kaya sini pamilya ang nag-migrate na dito sa iban nga pungsod. So, antes man ako nga nakapamana, antes man ako nga na-fall kang na-develop sa akong siniiha nga upod sa trabaho sa isa ka fast food chain, Miss Jazz, diri sa amon sa may syudad sang Talisay. Antes pa man na, nagka-boyfriend ako yung Miss Jazz sa akong siniiya nga best friend man. Since elementary, bangod ka isa man lang kami ka lugar. Since elementary, close na kami ini Miss Jazz. Wala man kami bungog sa tuya, kahit gagmay pa kami. Pero close na gid kami na. Daw kaangay nga utod ko siya, kag utod jaman ako. We love each other, Miss Jazz. Palangga namon ang isa kag isa. Kag kanami pa na kay kung may nag-aaway na asang una sa akon sa elementary, amo ni siya ang nagadampig sa akon, kag awayon niya man na ang nag-aaway sa akon, especially nga mga lalaki nga nagasunlog sa akon, kag nagabully sa akon, Miss Jazz. Kay patungan niya ginaya, kag siya na iya ang manghangkat inaway kung sino ang mabato sa iya. Ti gadalaga na lang na mga classmates ko, Miss Jazz, kay ti mga dungol, ilaya panunlog lang ng ila sini nga obra, ti iseryosoho na iya sang akon sini nga best friend, Miss Jazz. So, sometime nga yara na kami sa high school, di syempre naga-sinultiro, naga-dinalaga. Diri, Miss Jazz, daw nasiplatan namon ang isa kag isa. Nagtubo ang amon siniiya nga special feelings sa isa kag isa. Sa una, daw wala o kung wala sang fear ang amon mga ginikanan. Bangod kay ti, elementary kami, close kami. Daw kaangay mag-utod man lang kami. So, waay gid problema. Pero, sang yara na kami sa high school,
nga dapat ang amon siniiya nga focus sa mo amon siniiya nga pag-eskwela mo Miss Jasya. Dito kami nga nag boyfriend girlfriend sa akon siya best friend sa elementary. So ginistorya kami sa amon mga ginikanan kay ti kilalahay man kay daw nahadlok sila bala sang amon sin nga closeness. Kag sama-sami makit-an gina ni mama ko nga nagapagwapa gid ko ya Miss Jazz. Bangod kay ara sa akon sin panghuna-huna nga makit-an ko naman ang best friend ko nga by that time Miss Jazz pitik na sang lain nga tono ang akon siniiya nga korason. Mo silingon hindi na lamang siling nga close friend kami, palanggaanay kami bilang utod ko, pero lain na Miss Jazz. Isa man lang to ka best nga natalupangda namon nga daw nagkit-anay kami bala, nagtupo nga amon siniiya nga mga panulok. Kag dito namon nakit-an, hoy kagwapo galit ni sang akon sini best friend. Ay kagwapa galit ni sang akon sini nga best friend since elementary. Tiya mo to Miss Jazz ang ulihi, daw nagahuya-huya na kami. Ang ginatawag bala nga puppy love. Ti ara na Miss Jazz. Tiya mo to nangaluyag ining akon siniiya nga best friend. Wala ko man niya ginpadugayan pa Miss Jazz eh. High school kami to, ginsabat ko siya. Kaya amo to sang time nga daw worried ng amon mga ginikanan, gin-istorya kami. Siling nila, puppy love lang na, malipas lang na, kung pwede, focus kamo anay sa inyo sininga pag-eskwela. Ti amo to Miss Jazz, wala man nagpromisa man lang kami sa isa kay isa nga ti ma-focus kami sa amon pag-eskwela. Ginako namon nga kami na baligin sa bat ko. Ini siya bilang ako si boyfriend na nakibot kina akon mga ginikanan kay abi nila close lang kami bala since elementary bilang mag-utod. Pero amo na to gali, nobyo ko na ang akon sini nga best friend. Pero Miss Jazz, ang time nga manog college na kami, diri na kag nagaulo istorya ang akon siniiya nga nangin nobyo na best friend ko nga nangin boyfriend ko nga plano sa iya sini pamilya kay may sarang-sarang mag-migrate sila sa Amerika. Kaya iya sini nga mama isa ka nurse nga madugay na didto iya nga nagatrabaho sa Amerika. Asang ulihi Miss Justy arab lang ginadala ang pamilya. Di asta na siya Miss Jazz gindala dito sa Amerika. Kag sometime nga lisensya siya sa akon, ag sa amo to nga adlaw nga naglisensya sa akon nga malakat na siya, didto ko Miss Jazz sa Batyagan ang tuman nga kasubo kag naghilibion gid ako. Ang ginhimo ko kay siling niya, kit-anay ta sa inyo balay kay malisensya ko da kay malakat na ko. Ang ginhimo ko Miss Jazz imbes nga day off ko kay nagatrabaho na ako sa fast food chain kay tapos na kami, nakagraduate na kami. So nanggita ako trabaho. Imbis nga day off ko to that time, Miss Jazz, kay hambal niya, malisensya sa akon niya, ara ka lang da, hindi ka da magaling sa inyo balay. Kay malisensya ko sa imo, kag sa imo sini mga pamilya, kay tita, kay tito, kay close naman na sila Miss Jazz, nga malakat na ko. Ang ginimo ko Miss Jazz, wala ko yan nag-day off, nagtrabaho ako, nakibot ang akon sini mga kaupdanan, naglisensya man lang ako sa amon sini nga head, nga instead nga mag-day off ko, maobra na lang ako, tinakibot sila. Sa nagkadto sa balay nga akon siniiya nga boyfriend Miss Jazz agud nga maglisensya, wala ako didto. Kag hasta nga natultulan niya ko Miss Jazz nga didto ako gali sa fast food chain nga ginatrabahuan ko. Naghambal ko sang naghambal siya nga ato ako sa gwa no palihugwa ka diri kay malisensya nako. Wala gid ko Miss Jazz nagagwa. Wala gid ako naglulosensya kay grabe gid ang akon siniiya nga kasakit kag kalain sa akon si buot kay bayaan niya na ako. Pero ang promisa to sa akon si boyfriend nga bisan ato na kami dito sa Amerika, magapadayon aton si communication, magapadayon aton sini nga relasyon. Kay pila ka adlaw kung pwede na ako yung magpauli, mapauli ako diri o kung di gani kung may tsansa, maapas ka dito sa akon. Amo na ang promisa niya sa akon Miss Jazz.
Pero para sa akon daw kasakit, balakag daw kabudlay, lalabuton nga ti, babalik di siya nga, nagasalig mo lang siya sa iya sini nga mga ginikanan. Ako naman niya ti, kung pwede pa lang makaapas dito, ano naman ang akon sila ikasarang. So mo to Miss Jazz nga daw naglain ginabuot ko, wala gid ko nagwa-guwa. Mo silingon naglakat lang ako si boyfriend nga wala kami nag-say bye-bye kag hanging ang amon si relasyon, wala man kami nakipag-break sa isa ka isa. Hasta na lang sang nakilala ko ning akon sini iya nga upod sa trabaho isa man ka crew sa fast food chain kag hasta na lang nga nagtuad ako sa iya, hasta na lang daw nagkaangay balang nga siyang akon siya shoulder to cry on. Kaya amo na Miss Jazz, hasta nga nag-develop man kami, no nag-move on na lang ko, kaya tito wala naman kami chance sa akon boyfriend nga dito na mag-grade sa Amerika. Hagay man siya communicate sa akon, tawag sa akon, sulat sa akon, pero wala naman, layo ay man kami. Kag-amo ni, nga daw nahulog man ang buot ko sa akon siniiya nga upod sa trabaho, hasta na lang Miss Jazz, naging sabat ko siya, naging boyfriend ko siya, kag hasta na lang nga nagpakasal kami. So that was 2 years ago, so nagpakasal kami sa akon siniiya nga nobyo, kag for 2 years now, upuray kami, nga wala pa man kami abi nakaangkon sang bata. Miss Jazz, sang sini nga tuig 2022, nga pandemic, abi mo, naghalug-halug lang gamay, nakibot ako, nga may nanawag sa akon. Yara na siya sa Manila. Kag suno pa sa iya, makadto di siya sa Talisay sa amon balay. Iti mabalik di siya kay dagadiriman siya Miss Jazz mo. Ang akon sini nga ex-boyfriend or mahambal ko nga boyfriend ko man sa gyapon Miss Jazz kay wala kami tuyaya period mo sa amon relasyon. Di amo na Miss Jazz ginkulbaan ko. Wala na kay balong akon singa bana. Pero ang ginakulbaan ko Miss Jazz kay do nagbalik. Ang akon siniiya nga feelings. Special feelings ko sa iya kay para sa akon daw nobyo ko man siya balagi hapon Miss Jazz kay wala kami sang formal breakup. Abi mo Miss Jazz ang ginhambal niya sa akon, ya makadto ko da. Gaya ako sang tsansa. Patawara ako sang mga kakulangan ko. Pero, ang akon siniiya nga nangin asawa dito nga isa ka Amerikana, nag-divorce kami. Wala man kami bata. Single na ako subong, legally, gusto ko nga balikan ikaw. Gusto ko, kay ikaw sige hapon na akon sini pangasawon, suno sa akon singa promisa sa imo. Mao Miss Jazz nakibot gid baya ako. Grabe gid ang pagkuba-kubas ang dughan ko. Pwede pa ihan, kaya dugay man ako nga nagilibion. Kag nagahanduman nga kung pwede. Makaapas dito ako, hindi gani makabalik di siya. Pero daw ka imposible, bala Miss Jazz labi na gid sa nag-pandemic. Sin ko wala na gid niya. Hasta na lang ati na in love man ako ni sa akon sa crew. Pero, nag-disturb gini sa akon Miss Jazz ang tawag sa akon siniiha nga boyfriend nga ti. Wala kami abis ang formal breakup. Ang akon si best friend sang una. Ti amo ni Miss Jazz sa akon si problema kay hindi ko masugid-sugid sa akon siniiha nga bana. Pero affected ako. Kag bisan siya mismo ang nagapamangko sa akon kung may problema bala ako. In fairness sa bana ko Miss Jazz, is such a good guy, responsible. Galing kay ti wala pa man kami subong sang amon siniiya nga anak. Ti do ka okay gid sang amon siniiyang pagsinalayo, eh wala ka pa kami sang salaguron. Pero Miss Jazz, ang akon si problema amo ni, am I committing a sin kay ti ang akon diri ang akon singa feelings nga daw. Ang feelings ko daw kaangay sa gihapon nga boyfriend ko siya. Sang ari na nagakulit siya sa akon nga bakasyon siya diri. Katagan ko siya sang tsansa. Miss Jazz, anong akon si buhaton paligatagi akon sang laygay? Ang tagpadala si Norma sang 27 years old sang Talisay City. Norma, thank you so much sa imo siniya nga kasaysayan. Pero abi mo, kung
status mo ang paghahambalan. Ang imo siya pamangkot kung anong buhaton mo. Wala gid sang dapat nga isabat diri nga iban, no? Kundi mangindi ka nga makun kun wala ka bana, may bana ka na. Amo lagi na kasimple ang sabat dira, no? May bana ka na, kag palangga mo man ang bana mo, ang sunod pa sa imo, responsable ang bana mo, mat pinanglanggaon man. Iniya para sa ako na, para sa pagtanaw ko ni subong sa imo, no? You're between the nag-uumpugang bato, no? Kaya ti isang ngalan nga ini, boyfriend mo sad to, pero wala ka mo sang official or final closure, no? Wala ka mo sang final breakup. Kag sunod pa sa imo ti ang feelings daw nagbalik. Pero para sa ako niya, this is one kind of a temptation, no? Hindi ka lang magpadala-dala. Norma, kay sa ngalan ba lang wala ka mo problema sang bana mo, no? Atoya natapos na ni, nakapangasawa na siya gani. O galing kay ti nagbalik siya, kaya nagapangayos isang second chance. Siyempre, ang sabat na Norma, no hindi sa ngalan nga legally kanaya nga committed sa imo sini nga husband. You are very much married, no? All you have to do, ining nagabalik lang ni imo si feelings, is because nati wala bala sang closure. All you have to do is i-erase mo siya prangkahon mo siya. Gimprangka mo na siya, Norma, by the way nga, I have already a husband and we are living happily. Iprangkahon mo siya kahit sa pagbasa ko, dito wala mo siya gimprangka, Norma, no? Nga you are already married. So prangkahon mo siya, pasensya lang gid. Past is past. I think this is the perfect time for us to put a period sa aton sa relationship nga nangin hanging kag wala sa official nga breakup, no? Prangkahon mo siya, Norma, inaya ano lang na daw medyo pag itik-itik lang sa imo siniiya nga feelings, no? Kaya sa ngalan nga naka-move on ka na, sa ngalan nga nagpakasal ka na, kanaluyag ka man ini sa imo si husband, and you love your husband, di kundi no, no? Wala na naging napamangkot, Miss Just, anong buhaton ko? All you have to do is to discharge him, no? Istoryaha siya sang tarong nga ti prangkahon mo siya nga may banan ako, hindi na gid pwede, anatabo to sa aton, past is past. Although nga we were in love with each other, pero wala sa natagan sang panahon, wala natagan sang tsansa nga ma-develop ini kag ma-nurture pagid ini kag mapalambo pagid kay ti naglakat ka sa iba na pungsod, no? So ari na ako iya sa isa ka status kung sa diin committed na ako ka may bana na ako, no? Let's just remain friends. Do kasakit man pero ti amo na dapat ang himuon mo, Norma. No, so nasiling ko na temptasyon ng ini kung hasta diin ikaw, no? For sure mag-go ka sa imo sini nga husband kay ti ara na sa papel sa tubangan sang Dios kag sa tubangan sang tao, you are committed and you are very much married, Norma, no? So forget about your boyfriend and the feelings before na kag ano siya, no? Part lang sa imo sini iyang kahapon lamang kag amo na ipadayon lang inyo sini pag-abyanay, no? Kung ano ini sa imo, kung budla ini sa imo mag-move on, stop lang ana ang communication, no? Para nga layo sa temptasyon. Okay, Norma? No? Hindi na magtiaw-tiaw pa kung amo ni amo to, pwede lang tamangin friends, prosige man inyo communication basi balahaw, no? Nga kita daan nga mga babae, ano man lamang kita ng mahuyang when it comes to feeling. So para na lang gid nga wala sang problema, cut off lang anay, no? Istoryahan mo siya, just remain friends kamo nga duha, that's it. Balik naman to siya sa Amerika, no? Maka-move on siya. Wish him luck sa iya siniiyaman nga panibagong pagpangabuhi, no? No second chance sa inyo nga duwa. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Madaw nga salamat sa aton sing letter sender, no? Si Norma, 27 years old, sang Talisay City. It's bye-bye time na mga kabombo. Pero antes sinaari ang anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is all about love also, no? Love.
Sa Romans 12:9, let love be without dissimulation. Abhor that which is evil, hold to that which is good. Oh, grabe, no? It's between evil and good. Siyempre, bilang mga kabataan sa Diyos, we choose to choose good, not evil. And we choose to choose love, not hate, mga kabombo. No? Grabe, no? Romans 12:9. Romans 12:9, love must be sincere. Hate what is evil. Cling to what is good. Very simple pero kaklaro sa iya sining mensahe. Bilang mga kabataan sa Diyos, no? We should proliferate love. Kag paiway naton ang hate or ang evil, no? Ipaiway naton ang paglinaway, pag binutungay padalom, paghinisaay, no? Kundi ang ipangibabaw naton ang sincero nga paghigugma sa isa kay isa, no? Love must be sincere. Hate what is evil. Cling to what is good. Cling to love, mga kabombo. It's bye-bye time na. Inisagyapon ninyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero, yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin. Paradyo Bongo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nan, amo na Samson. Amo na. Hindi pag-untat kung hindi mo makuang stepping. Kay dali ka na lang gid makahibalo sina. Stepping? Yuhu! Makahibalo na ko, Chacha. Pwede na ko makasahot bilang representative sa aton barangay. Nan! Na! Maayo ka na magsaot, Samson. Makahibalo ka na gid magsaot sang tanggo. Liwat, Chacha. Uyati ang akon kamot. Kamot si kagago mo eh. Mahalin ko di. Naglalaway ako kay abi ko piho na. Hindi gali. Nagapatudlo gali siya sang kriminal tanggo kay Chacha.
Si Migo Morris ining nagalakat nga nagakumod ah. Ah? Migo Morris! Hapit anay! May ipamangkot ko sa imo? Nasugata mo pala si Susan? Susan? Sino nga Susan? Gwapa na? Gwapa man? Nano mo si Susan, ha? Ang ido bala namon? Bago siya namon nga ito, ginbakal ko siya sang isa ka adlaw. Miguhay tabala, migo talyo. Puro magpili ka sang oras ng iloglahog mo, ha? Dira ka na! Ay, naano to siya man? Daw wala man tulain ang akong ginambal sa iya. Ano ni si Migo Morris man? Manog uli ano na? Ambot Filimon ah. Wala man nagtig-ang si Nanay Ika. Kag, nagainit ang ulo ya. Namangkot lang ko nga wala tinig-ang. Ginsinggitan niya kuya dayon. Nga, aris ako ng bugas haw. Ikaw Toby palapit siya, Filimon. Hala, si nanay, nagapaggutom ang tuya, Daw ito nga gutom eh. Nay, naano ka, Nay? Hoy, Filimon! Palayo to! Kay base bala kung maghurumintado ako? Ako pala sigurong iloy nga makapatay sang anak! Hala, palayo! Palayo! Kay nag-init ang ulo ko! Daw sa mamatay na ginako tawa! Hindi. Gawal si nanay. Nga pulos lago ang akon bayo kag dinargo. Nga wala mong paglabhanaw. Palabhe to kay Marian. Abi mo, wala ko makahibalo. Kung nga ang ginpangasawa mo lang ko. Manuglaba lang ko gali. Kag manugluto sang pagkaon mo. Nagano-ano ka man ika man? Nagbuang ka na bala? Ikaw guro eh. Ikaw yung nakaagi buang. Man, nagalakat kaya nga wala dilargo mo. Sinong nagsiling? Nugay na kulapo. Nagpa-isti-isti ka pa. Sugod ka ron ha? Hindi na gid ako magtig-ang kang magpanglaba. Ay te, maano na lang gali kita, mapagutom? Dito ka kaon kay Marian eh.
Ipe, nagano si nanay? Ano nasaman nga gakusmod siya? Nagapangimon siya kay Marian. Ano si Marian nga nagabusem? Oo. Suno sa kay nanay ika. Nagalagas-lagas na siya kuno sang una kay tatay ko lapong. Sugod sang magsaylo na diring Marian nga ina. Nagapangakig na permi si nanay ika. Oho, tanawa bala. Kay do sa ginkumos na mga trapo ang iyanawong. Kung magpalapit kita dira sa iya, sigurado nga binghalo naman niya kita. Amo, Dirge. Nga apel limon? Kina may sugid sa akong si Chamir na. Ano? Anong ginsugid niya sa imo? Kasilin siya na eh. Akon siya kunong pangasawa ni tatay. Kagwapo kunong tanis akon. Ano? Nagsiling siya sina? Kag anong pagdomdom niya sa akon? Laway? Pasalamat lang siya kay nagabusong siya. Kay kun wala, ilang paso kung siya sa duta. Pilimon, ano pa ang ginsiling niya? Siling niya. Nagsiling pagod siya nga mistisa kamantani ko nunay. Ano? Matuod ka, Pilimon? Kag amo man ginang matuod? Mistisa kamantani? Mistisa kalbew? Ba, may kapanawag ah. Ika, may kapanawag sa akon? Sinoy naman? Wah, si Mirna, ina. Ha? Ika! Help me! Kulapo! Ika! Ba? Uy, nagalubid si Mirna sa kasakit oh. Mirna, na ano ka? Manugbata na ako. Idulong ako sa ospital. Anay ka. Ang bana mo yung may kahimuan, sina? Kagaang ang bana ko yung panalon mo sa ospital? Pwede niyang bana mo, haw? Ato sa Saudi ang bana ko. Gani, pasensya ka na lang, Ika. Ano nga pasensya? Ang pasensya nga tinapay? Hoy, ang bana mo yung istoryahon mo. Hindi kay ang bana ko. Hindi na iniyaya katong dana, no? Ika, day. Gusto na, day. Dalon na lang natin si Mirna sa ospital. Basi magbata na siya. Agay! Animal ka? Sang una nga nagbata ako kay Pilimon. Wala ka nagsala sang amo sina. Siguro imo na bata ay! Nag-ano
Ano-ano ka man imo ika man? Nagakinanglan sa sambulig. Gani kinanglan gabuligan naton siya. Dalo naton siya sa ospital. Mapod ka! Agoy! Nasiga. Driver, nasiga ang pagsikag. Pate ka na si ka-driver. Hinaya lang. Basi kung makabunggo ta. Agoy! Mayo man niyang nga sikad haw. Wala gahod. Siguro nagagamit ni sang gasolina. Kasapat ba si mo ika mo? Butanin nagpabiling ka na dito sa balay. Wala tupod si Pilimon kasi si Pipa. Kag nga paopdan mo si Pilemon kag si Pipa. Bisan nga maligno gani matahap sa ila. Oy, Kulapo. Niwang lang kuya, pero hindi kuya mangmang no. Kaganay kagani. Nga siya ang nagatupad si mo. Kinahanglan akong matupad si mo. Idog to. Agoy! Na! Dire ako sa tupad mo, Kalapo. Kaayusin mo ba? Kag ikaw nga babae ka, sige man ang himo uraroy, no? Man, sige man ang himas si Kulapos ang tiyan mo. Basi dugay-dugay, lain ang himason, ha? Por Diyos, por santo, ika. Pwede ba lang nga mag-ipos ka? O sige mahipos ako. Basta sapakon mo ako, ha? O ti ano, Kulapo? Hindi pa tayo magpauli? Kaya to naman to sa delivery room si Marian? Oo man, nabuligan naman naton siya. Pero ano ay hanang iya bata man? Mister, asawa mo ang nagbata? Amo na siguro nga excited ka. Kay man, panganay ang inyong anak. Oh, Ari, permahi ang papilis nga ni Mister. Sino ngalan mo? Johnny Pasensyoso. Anay kagali, nurse. Ang buot ko silingon. Mister, lalaki ang anak ninyo. Kag kanawong mugid ang bata. Animal ka? Sapat ka ding baboy! Traidor! Mister, Kwan, ano mo ni siya? Kabit? Masusay na lang ko! Hoy! Ika! Balik day! Hala, mister! Ang kabit mo nag-wild!
Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Fast Paradyo Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal nga gina-request gid ang Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos,
nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sag nagligad, ginpamangkot ko si Miga Inkar kung saano magtaya sa isabong online. Kagintudluan man niya ako sang pamaagi. Gani nagtaya si Emilia sang bali 30,000. Kag sa magdaog siya, ginsado niya initanan. Diri sini nga bahin mapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Wala! Nagdaog ko, Nay! Nagdaog ko! Ha? Nagdaog ka? Oo, Nay! Nagdaog ko! Nagdoble ang kwarta ko, Nay! Ay, hala! Kanami gali, Nay! Kanami gali! Itaya ko ng indaog ko, isado ko ni! Kibasi bala kung dibunason ko, haw! Kundi, dako kaayong madaog ko! Ho? Ay, kanami lang Kadako na sang daog ko, Nay. Kadako na gid. Anay kabala. Malakat ko, Nay. Kuhaon kong daog ko, ha. Ipakita ko lang nga akong cellphone, ho. Sige, anak. Kuhaan ang daog mo. Kuhaan na to. Ote. Kita mo, anak? Kundi nakabakal na kita sa malahalon nga mga gamit. Kagdason, ipakaayo naton ang aton balay. Oo, Nay, mataya naman ko sa isabong. Kibasi bala kung makadaog naman ako sang dako. Sige, taya naman, anak, Kay daw sa swerte mo gidang isabong mo. Ipagwa lang naton nga nagpadala sang kwartang bana mga kapitan sa barko. Gani nga mabilib na ina sila sa aton. Kag hindi lang ina, mahisa pa sila sa aton. Makaaladik ba lang isabong mo? Bisan sa pagtulog ko, ginadamgo ko ini. Kung mag-amo sini, dire kami sini magamanggaranon mo. Magamanggaranon, nagid kami sini ni nanay. Ay, abaw! Dugin kaluyan ka mo sa inyo pangabuhi, Miga Bernano? Hamak mo? Ang inyo balay, na isla na? Kadasun, nakabakal na ka mo sa sadakyan? Sus, kadasig lang sang inyo nga pag-uswag. May bana iya nga kapitan mo. Amo gani. Bo, nahisa gid ako sa inyo mo.
Hamak mo? Hinali lang kamo nga nag-uswag. Kamo gidya ang may pinakamaayo nga pangabuhi diri subong. Pero, Miga Inkar, anay ka bala? Hindi bala nga si Purita, nagataya man sa isabong? Ay, oo. Nagataya man siya. Pero, laban, pierdi Kag naubos na kabi ang tanan niya nga daog. Ha? Ay nga ahaw. Di malas mo. Laban pierdi sa daog mo. Amo na nga wala na sa nagataya. Purdoy na siya mo. Amo na nga pati ang ginpamakal niya nga mga kasangkapan. Ginpabaligya niya. Puto tikoy na siya. Amo gali inang natabo kay Purita Emilia. Mas tamis siya nga nagakapierdi sa isabong. Ano pa ang iadaog na ubos man niya bayad? Pati ganing ginpamakal niya nga mga gamit na baligya na niya Kag amo ina, gagin untatan na niya ang pagdaya. Ay, sus. Hindi siya siguro makaibalo magpili sang manok nga pustahan niya, nay. Ay, ako ya, lain ko ya, nay. Nagapili ko ya sang maayo. Gani nagadaog kuya Permi. Sige anak, pustahis ang maayo Namiagin ang pagpili ha. Hindi pag-utda ang maayo nga dalagan sang aton nga kabuhi. Nagapati kuya nga sa sugal kita maayuhan mo. Samtang nagatrabaho ka kung gabi, di man sang isabong. Para bala nga doble ang aton nga income. Padayon sa pagtaya si Emilia sa isabong. Gani nalipay man ako, tungod nakabakal kami sang salakyan kag nakapakaayos ang amon balay. Sa pagpadayon ko pagid. Oy, Emilia, uti-ti. Pilang imo na daog sa isabong sa adlaw nga ini? Isa ka daog, isa ka pierdi. Patas lang na yan. Ay, amo gali? Oo, pero mataya ko karon sa gabi Kag medyo dako-dakoon ko. Para bilang nga mabawi kung pierdi ko Ati huo Tinguha igid ha? Para bala nga makasupot man kita sang dako nga kwarta? Nakasupot na kita sang kwarta paagi sa isabong, nay. Kag madugangan pag na. Siling nila, basta bago ko palang kuno magtaya, madaog ka na Permi. Inang ginasiling bala nga first timers luck how? Kani dako-dakoon kung taya ko na Sige Kag anak, nagapatigig kuya nga madaog kita Permi. Madaog kita sa isabong nga ini. Kag mamulot lang kita sang kwarta Permi. Puisit. Pierdi naman ko. Isa kagatos kalibo ka pesos ng pierdi ko. So hindi man ko makapati ba? Pero hindi Mabawi ko na Dublihon kong akon pagtaya 2 kagatos kalibo ka pesos ang akon itaya. Kagkaway pa nga magdaog ako. Kag kinahanglan gid nga magdaog ako. Nagdaog ka bala? Nabawi mo balang pierde mo? Wala pa, nay. Napierde pagid ako. Pero hindi ko yung maguntat sa pagtaya Hasta nga hindi ko mabawi ang pierde ko. Kinanglan makabawi gid ako yan, nay. Jesus Kay
Ayuha bala. Base kung mamigado kita sina, kung maubos ng ato na supot ka kwarta. Nagapati nga daan ang aton mga kasiligan dire, nga madamo kita sang kwarta. Kag sige gihapon ang padalas ang bana mga kapitan sa barko. Oo Babay lang ko bala. Kaya maminsar pa ko. Uy, nakabugto si Toto ho. Paipusa to nay Mapuhuway ko anay. Ate ho, pahipuson ko siya. Ano? Pierde naman? Ay naano na nga? Nga wala mo gin matuod-tuod ang imo pagpaminsar sang maayo. Kung saano ka makadaog sa isabong. Ano nga wala man? Nagasalalakit na ganing ulo ko sang palibog para makabinggo ko sang manok na tayaan ko. Pero anuhon mo kay di malas, gid mo? Makailinit. Hey, ote, maano na lang kita sinekaron? Ang napaligban ko among utang ko. Wala na kita kwarta. Kag hindi na kita makabakal sina sa mga kinanglano naton sa balay. Bay lang mangita pa ko kwarta. Parang itaya ko sa isabong. Ambot sa imo Basta, siguruha lang balang imo pagtaya. Seryosoha? Para balang nga makabalos man kita? Oo, nay Ate, Miga Bernarda, kamusta ng pangabuhi ta? Ay, wala pa makapadalas ang kwartang kapitan nga bana ni Emilia. Ano? Ay nga ahaw? Ano ang natabo? Nadimot siya, Miga. Hindi na siya kapitan. Ha? Ay, nga nga nadimot siya? Kadamo sang nahisa sa iya mo. Ano pa, ginideyahan siya nga pakalainon sa tag-iya. Amo gali, Miga? Oo. Kag among inang rason nga wala kami makabakal sang iban nga kasangkapan. Di malas gid bala mo? Oo man. Ay, amo man inang natabo sa amon. Man panulay gid inang isabong mo. Pisti sa pangabuhi namon ato. Wala naging kami subong niya. Kadamo kadaan sang utang namon. Ang hambal sang bana ni Emilia, masaylo na lang siya sa iban nga bapor. Kag amo ina nga wala siya makapadala sang kwarta ka Emilia. Diin ang akon singsing, Emilia. Base ko na rimati na ato, ha? Hindi, nay, Hindi matabo nga marimati ato. Gawaron ko to kag-iuli sa imo, Basta, ha? Kung hindi mo gani ato mauli sa akon, maaway gid kita. Iuli ko na, nay. Pero magulat-hulat ka lang, Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati
Ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton patuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo. Sang una ko ikaw nga nakita,
Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nabalaka ako tungod naglakat si Yuli kaupod si Mark. Kag nagduda ako ngagtabanay sila nga duha. Gani nagpangayo ako sang bulig kay Lyok. Kaging kadtuan namo ng isa ka resort nga suno kay Lyok, masami didto nagakadto si Mark. Apang gabi na kami kag nakaabot didto. Kag sa malaing nga palad, isa lang kami ka room ni Lyok. Tungod wala na sang bakante nga room. Gani wala na ako sang nahimo. Sa pagpadayon ko pagit. Ang cellphone ko nagaring. Kagakod mo sa imong cellphone ka man. Patyon ko niya. Nan, ara, patay na. Hindi. Ano ning posisyon namo ni Lyukman? Ay hala. Ang iya isa kakamot. Ara sa hawak ko. Kag ako iya. Nagadasok sa iya dughan. Kag samtang nagatulog ako kay Lyuk. Daw nagakatulala ko haw. Bata siya kung magtulog oh. Kabuot sang itsura niya kung tulukon. Pabangon ko hindi. Ay, nano ni man? Hindi ko makahalin. Ay, natungtungan niya sang yatil ang duha ko kapaa. Tukawon ko siya. Yuk, halin. Hey, what the hell? Silin ko, kuhaon mo ginatungtong mga tiil sa akon pa, Nga pala hindi ka manuyag ang magkaiping sa akon kung magtulugaw? Makasuluka kang kaiping mo. Kaya na daw sa kuring ka nga nagapangapkap sa iloy mo.
gali. Lukaton ko na karon ang mga mata mo. Buang mo eh. Kung lukaton mo mga mata ko, sa ano pa ako makatulog sa imo? Agoy! Ano ka man? Kanami gidya sa imo patyo, no? Kag ipakaon sa bagis. Okay lang. Pero ugarin kung patyon mo ako, kinahanglan, makaangkon na kita sa anak kadua. Kanugon man sang similya ko eh. Ano? Oh, di ka gid, no? Agoy! Wala. Nahulog siya sa kama. Di man. Dira ka na lang nga abnoy ka. Diri ako malakat-lakat sigad sang baybay ah. Kinahanglan yung makuha ang kainit ko kalyok. Mamuok pagurong tulog niya mo. Bahala siya. Kadamo nga daan sa ginapaminsar ko. Ay, nagkadto ako diri para nga pangitaon si Yuli. Gani nga amoy nang dapat kong atubangon. Plus pagid nga hindi ako makaantos magtiner sa isa ka kwarto nga kaupod siya. Pero bilang kuya ginakulbaan. May nakita ako nga duha ka tawo nga nagalakap. Kag naga-holding hands. Kagka-sweet sa ila nga duha ba? Pero, anay ka. Nga asamtang nagapalapit sila. Do pamilyar sila sa akon, haw? Ang buhok nga ina. Ang shirt nga ina. Hindi. Si Yuli? Kag makita nila ako, kinanglan nga hindi nila ako makita. Mapungko ako din sa balas. Anong imuon ko man? Kung magtindog ako, kag magdalagan palayo, matulupangdan nila ako. Kag kung magpabilin man ako diri, makilala man nila ako gihapon. Ay, Diyos ko, puligi man ko ay. Pasi kung maakig sa akon si Yuli. Kung makahibalo siya nga, ginasunod ko sila. Kag nagapanilag ako sa ila. Makaulumol, gid sa imo. Si Mark ina. Ay, abaw, kung naumay ginapusan Para ka naman. Pinabulatik mo naman ko. Makaulumol, gid sa Na-impluwensyahan na gid ni Mark ang best friend ko. Siling ko na gid eh. Nga may malain nga tuyo ang pakaisa ni Lyok. Magpakaisa nga daan sila nga duha. Alay ka bala? Ha? Kinong ka pamilyar gid sa akon sang girl na ina, Hindi? Oh, hindi. Ato bala, Do sa mabuking na kuhaw. Ba? May nabatsyagan ako nga nagapalapit sa akon. Piyungon ko na lang ang akon mga mata. Hindi. Kinuyatan niyang akon magtimpang nga pisngi. Hindi lang ko magmuklat Hindi. Kinhalukan niya ako sa bibig. Ay, natulala man ko ba? Ay, sala gali. Abi ko gali kung si Irina ang nakita ko. Pero wala to siya nagapakighalukanay sa bisan kay sino. Dali na mabalik na lang kita sa cottage. Gutom na kuya. Wala. Saved. May nagambal. Muklaton ko akong mata. Hindi. Look. Ikaw? Uy, ikaw? Uy, ngagin buhat mo ini sakon, ha? Parang hindi ka makilala sa best friend mo eh. Pero nga agin halukan mo ko. The same reason. Ano? Bangod gusto ko. Hoy! Hulat ako! Look!
nadula ang kainit ko kalyok, naglakat-lakat ako sigad sang baybay. Nakita ko si Yuli kag si Mark. Kag para nga hindi nila ako makita, nagpungko ako sa balas. Apang hinali man nga nag-abot si Lyok, kag ginhalukan ako. Sa pagpadayon ko pagkit. Husto ka? Nag-abot matuod sila. Kag ginhungod naton nga diri kita makadto sa resort nga ini. Kay nakahibalo si Elena nga diri kita makadto. Nakahibalo ako nga masunod si Elena sa aton. Kag sugura na naton ang aton drama. Kag isa lang sila ka kwarto? Oo. Nag-check na ako dito sa front desk. Oy, sigurado kagid bala sa ginahimo naton nga ini? Well, ina na lang naibalaan ko nga pagi. Para nga mangin madali nga sila na nga duwa. Ngaw, ikaw yaw, may naibalaan ka nga mas madali pagid? Tigabi ulo si Lina mo. Bisan nga naluyag na siya kay Lok, dinay paghihapon nga dinay. Pero sige lang Samtang ari makita dire, may enjoy na lang kita. Kag akong tanan gastong tanan nga ini ha. Gastuhan ko ini. Adi ka bala? Ikaw nagpanghagad ng plano nga ini, kag natural nga ikaw ang magasto. Parabi mo, masakit gyapon sa bulsa, no? Kadalok ya si imo. Baydan ko man ikaw di ka bala magparibog. Ati, okay? Dali na sa kwarto. Ano? Oo, dali na. Manukot na ko Manukot? Oo. May utang ko si imo, haw? Uy, may utang ka. Hindi bala may utang ka sa akon? Kaya isulod na sa kwarto, kay manukot na ko. Kung hindi ko, be? Kung hindi ka, ati... Agoy! Agoy! Manampa ka? Gusto mo matabog, ina? Joke lang na iya. Joke lang dali na. Diyan tayo makadto. Sa higad bye-bye Sige, nalang gamit. Samtang nagalakad kami ni Yuli sa higad sa baybay. Feeling ko, kadamo sa nagatulok sa amon. Kagpulos pa mga girls. Oy, buiin kamot ko. Kay kadamo na sa nagalantaw sa aton nga tawo, ho? Nga buhian kong kamot sang nobya ko, ha? Malain ba lang nga makita nila nga malipayon ako nga kaupod ka? Dali na, Dito kita, ho. What mo ba na? Kinalantaw na kita sa kanan. Ati, okay. Dali ka. Ano ba lang yung pangambal mo ngayon, Mark? I'm talking about us, honey. Kagwapa, gisang girlfriend ko. Agoy! Ginkusi mo ko sa guya? Bodo nanginit man ang bugos ko nga guya ba? Ay, da ka na gani Ano niya man? Imbes nga ang best friend ko yung ma-in love, do ako pa yung mabutang sa katalagman, haw? Ato na si Mark, ho. Nag-una na siya sa paglakat sa akon. Nagdulog sa paglakat si Mark, kag nagbalik siya sa akon. Okay, guess who's here? Sino ba lang ginatumod mo nga, ina? Uy, husto! Sugura na nato ng operasyon! Hindi ako mapahamtang Kaina pa sang agang natabo nga ato. Kagsubong gabi na.
Abang wala ko pa yung makita si Luke. Sa din siya nagkatuman. Hindi ako makapadugay diri sa kwarto. Magwa ko Malakat-lakat ako sa higad sang dagat. Arin ako sa higad sang dagat. Ay, kanami diri Kapreskas ang hangin. Anay ka? Do sa may kasadyahan nga nahimo sa stage ng hotel. Kagadamo sang tao dito. Ay, makadto ako sa bahin nga to Ay, nakabunggo ako sa tao. Ako pang natumba? May nakita ako nga duha ka tiil sang lalaki nga nagatindog sa ako natubang. Tanawon ko, abi. Bart? Ikaw galit, Tibo? Pasensya ka na lang ha, kaya nabungguan ko ikaw. Nagalutaw-lutaw ka abi sa hangin Sabta nga nagalakat-lakat ka. In short, tanga ka. Hoy, Bart! Wala ka sang rason nga maghambal sila sa akon. Patindog ako. Tarantado ka! Ikaw nagbunggo! Tapos, ikaw pang maakig? Gintapungol mo ko? Magpasalamat ka, Ilina, kay babae ka lang. Kaya kung hindi, matapungulan ta ka mo. Nagwapahan kagit siguro sa gagalingon mo, no? Sige Enjoy ka, anay. Kaya ara sa imong atensyon ni Luke. Pero kung magbalik na Disibre, piho nga sa tangkungan ka puluton. Pero ambot lang, kung may mapulot pa sa imo, kung bayaan ka na ni Luke, dira ka na. Ato na siya. Kinbayaan niya ako. Anong atensyon ni Luke man? Kagsin o si Bri? Nabalang sa pakon ko ang Bart nga atuman. Kilala siya nga adik sa eskwelahan, no? Hindi siya dapat nga sa pakon. Kag-ari ako dire para sa best friend ko. Kanikalimtan ko yung Bart nga ato. Mabalik na lang gani ako sa kwarto ko Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radyo Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig. 16 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Mayong hapon syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas ug bugos nga kalibutan. Yari na nga mo pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Martes petsa 31 sa bulan na sang Mayo sining 2022. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines. Paroli sa kaso nga pagpangawat, patay matapos gintiro sa Abkasa, Barangay Mandalagan, syudad sa Bacolod, kay nasang aga. Bacolod Police Station 3, blanco pa kung sino ang nagpatay sa biktima nga si Francis Mark Rito. Station Commander sa Bacolod Police Station 3 nagpasalig nga sang suporta sa mando sang BCPO nga hugot niya ipatuma ng curfew for minors. Station Commander sa Bacolod Police Station 1 nagpanawagan sa mga ginikanan nga monitoron ng hulag sa mga kabataan na gud hindi mabutang sa peligro. Central Negros Electric Cooperative Incorporated, Bacolod City, hugot na nga magapatuman sang One Bill Policy. DOT Region 6 naga-welcome kay incoming Tourism Secretary Maria Cristina Frasco.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo ng aton nga mga headlines. Karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kagkaroon kadto na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita. Patay ang isa ka paroli matapos na intiro sang wala pa matumod nga suspetsado sa Purok Locasan, Couples,ville, abka sa Barangay Mandalagan, Bacolod City kay nasang aga. Ginkilalang biktima nga si Francis Mark Rito, 38 anyos, residente sa Purok Pine Tree, Barangay Bata, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Daisy Cross, manghod sang biktima, may nagpahibalo sa ilang alantawon ng biktima sang shooting incident sa Abkasa, kung sa din ila man niya ginpadulungan. Nakumpirmar sa nga ang biktima ang iya magulang bangod man sa iya nga motorsiklo. Suno kay Daisy, dungol man gid ang iya nga magulang apang wala siya nakahibalo kon ini ang may kontra. Suno diri wala man ini nagpahibalo kon sa diin magakadto sa tion nga maglakat ini. Ginpayag man sa manghod sang biktima nga nagaobra man ini bisan paano agod niya makahatag sa iya nga live-in partner. Suno kay Daisy ang iya nga magulang kun kay isang nagapangayo man sa iya kag sa ila ginikanan sa makaon sini wala man ini sang mga kabataan. Ginpahayag man ni Daisy nga napreso ang biktima sadto sa kaso nga theft o kon pagpangawat kag nakagwa matapos nga madagdagan sang parol. Ano yung magbalahaw nang hindi naman na sigurado mo kung may mga kontra man sa pero kay siya nga daan siya lang din na isang lalaki blas mo nga nila nauna kung pigado man sa kakulam sa rikaon do ara ka mula kadasig kung siya makano. Ang kabayan sa pagpahayag ni Daisy Cross, manghod sang biktima nga si Francis Mark Rito. Sa kaangot nga balita, ginpahayag naman sa station commander sa Bacolod Police Station 3 nga wala pa sila sa natumod nga suspect nga nagpatay kay Francis Mark Rito kag wala pa sila sa motibo sa pagpatay sa biktima. Suno kay Police Captain Armelin Vargas, mayara sa inog-check nga CCTV footage sugod nga matumod ang suspetsado. So kay Vargas, hindi pa nila mapalayag ang motibo sa pagpatay sa biktima apang madamot na sila sa ginalantaw nga anggulo sa ila investigasyon. So sa station commander, ang biktima ang suspetsado man sa pagpatay kay Yuki Castro sa Barangay Bata sa tinlikdan nga Abril 2 subong nga tuig, apang wala mapasakaan sang kaso bangod hindi na maluyag pa ang pamilya ni Castro. So sa station commander, ang biktima nga kag si Castro ang pareho nga drug personality, kag si Rito ang yara man sa drugs watch list sang station 3. So kay Vargas, ginhimo man nila ang ilabahin na gud na proseso ang papeles kag nagasto man sila sang pamasahe kag pagnotaryo sa mga papeles sa gud nga mapasaka kung tani ang kaso batok kay Rito apang hindi maluyag ang amay ni Castro. Wala naman nakahibalo ang station commander sa Police Station 3 kung ano matuod nga relasyon ni Castro kag ni Rito. Wala naman sang witness nga nakakita sa nagtiro kay Rito apang ang mga tao sa palibot ang nakabati sa lupok sang armas luthang. Ginalantaw man nga sa Abkasa nagatrabaho bangod nagapangape pa ini sa lugar antes magduntad ang insidente kag may dala ini nga gamit sa pagpamanday. Nagapanawagan man si Vargas sa tanan nga mga nakakita sa nagtiro patay sa biktima sa nagduntad nga shooting incident sa Abkasa sa Barangay Mandalagan nga hindi magpangduwa-duwa nga maghatag sa impormasyon sa mga kapulisan agud nga makabulig sa pagsulbar sang kaso. Sa liwat gina-appeal ko sa mga tao, especially nga natabuan sa Abkasa Kung mayara ka mo nga nahibalaan hangot sa sini nga insidente nga makabulig sa inyo kapulisan nga mahatagan man hustisya ang kamatayon sa aton nga biktima sa sini nga aga. Hindi ka mo magkahangili nga magpalapit sa station or maatag ka mo sa information. Ang kabayan sa pahayag ni Police Captain Armelin Vargas, ang station commander sa Bacolod Police Station 3. Samtang ginpahayag man sang station commander sa Bacolod Police Station 3 nga ginpatuman na ang curfew for minors santo sa mandato man sa Bacolod City Police Office o kon BCPO. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Armelin Vargas, nagalibot sila sa ilang area of responsibility halin alas 10 sang gabi kada adlaw kag ginawarning nga ng kabataan nga masiplatan kag kun madakpan liwat sila nga pagadalon sa Bacolod Police Station 3 record kag paggawad sa ilang mga ginikanan agud nga madala pa
pauli. Ginpayag man sang station commander sang Police Station 3 nga kalabanan niya ginakatuan sa mga kabataan ang kompyuteran. Nagpanugyan man si Vargas sa mga ginikanan niya pagkatapos ang panyapon. Hindi na pagpagwaon agod niya malikawan man nga maglagaw pa kay madakpan niya nagalapa sa curfew. Ginpayag man sini nga obligasyon sa mga ginikanan sa pagpugo sa mga kabataan sa oras sang kagabihon. Nalibot din na siya everyday tungkol sa ating mga uplan sita, uplan bakal. Inalibot din na iya ang mga establishments na siya din na lang din kung lang din panglantaw kung may ara dira mga minor kasi na nga mga establishment. Usually, ang mga kabataan niya dala sa station, no, ginalagbo o itukuha sa ginikanan. Ang kabansang payag ni Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Sa Bacolod Police Station 1 naman, mayara sang 16 ka mga kabataan nga nadakpan nga naglapas sa curfew kung sa diin gina-refer sa Police Station 1, ginlaygayan kag ginpagawad sa ilang mga ginikanan. So kay Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1, wala man sila sang na-monitor nga grupo sang kabataan sa ila area of jurisdiction kag kun mayara naman sa mga kabataan nga pangayaw, makita man nila ini kag ginapagawad man sa ilang nga ginikanan kun madakpan nga nagalapas sa curfew. Ginasiguro man sa mga ini nga hindi na magsagad lagaw ang mga kabataan nga wala sang pulian kag nagatiner na lamang sa public plaza sang syudad. Nagpanugyan man ini sa mga ginikanan nga dapat monitoron ng ilang mga kabataan kag kun hindi makapauli sang temprano, ila pangitaon kag dalon pauli sa ila balay. Kung may pangayaw man, masita na dahil naman, pero sa subong wala pa kami na monitor. Dahil sa police station 1, sa mga girikanan, i-monitor nyo din ang inyong mga kabataan. Kag kung 10 oras na sa gabi, hindi nyo nagitpagoon sa inyong balay. Kag i-check man nila kung di nagkanto ang ilang mga kabataan. Kag kung hindi makapuli isang 10 oras na sa gabi, tawagan nila or pangitaon man nila. Ang kabayan sang pahayag ni Police Major Ramel Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Samtang hugot niya igapatuman sang Central Negros Electric Cooperative Incorporated o kon Seneco ang One Bill Policy. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Maria Luisa Paroco, ang Chief sang Co-op Promotion Section sang Seneco, ginapatuman ng adaan ang One Bill Policy sang wala pa mga ang pandemya. Apang sa naapektuhan sang pandemya ang syudad sa Bacolod, nangin lenient ang Seneco, bangod nakahangup man ang mga ini sa sitwasyon sa mga consumers. Suno kay Paroco, dapat man nga ipatuman ang One Bill Policy bangod isa ini kalayi kag mangin benepisyo man ini sa mga member consumer bangod isa lang ka bill ang ilang nga insyendihon kag bayran sang sa pabayan nga magdamo ang bill kag mabudlayan na sa pagbayad tubtob nga madula mautdan sang kuryente. Nagpanawagan man ni sa mga konsumidor nga i-settle nang ilang mga accounts agad nga hindi sila mautdan sang kuryente. Bangod istrikto na nila nga ipatuman ang One Bill Policy santo sa layi. Sunod diri mayara man sang massive disconnection. Bangod kadamo pa sa mga konsumidor nga nagadoble ang ilang mga electric bills nga ila kinahanglan bayaran. Suno kay Paroco, dapat mabayaran ang electric bill sa sulod sang siyam ka adlaw matapos na gin-issue ang electric bill. Apang sa ikanapulo ka adlaw nga hindi mabayaran, padalaan sang Seneco sang notice of disconnection nga gin-attach man sa bill and render. Hatagan sang 48 oras ang konsumidor agad nga mabaydan. Apang kung hindi makabayad, utdan na ini sang connection sang kuryente. That we will again implement, no, we will be very strict with this One Bill Policy, no, nga tiari man sa Magna Carta for consumers, no, kag acknowledge man sa aton nga lagi ang One Bill Policy. So, kasi na lang aton mga usod kay may massive connection kita kay kadamo pag sa may mga arap ang damo ang mga bill. So, gina-remind natin mga consumers to settle their accounts sa Seneco. Kag kasi to if give nila nga wala sila sang mga pending pala because ang aton nga management as to go mangingit na kita kag mangusod na kita sa mga bills na nagaduble-duble. Ang kabayan sa pagpahayag ni Maria Luisa Paroco, ang Chief sang Co-op Promotion Section sang Seneco. Samtang ginaugyunan sang chairman sa Committee on Education sa sangguniang panunsod sang syudad sa Bacolod nga ibalik ang Citizenship Enhancement Training o CAT kag Reserve Officer Training Corps sa high school ag college students apang hindi makahatag sang bugos nga pananawan sa duha ka tuig nga military service. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Councilor Renesita Novero, nagapabor siya nga ibalik ang CAT kag ROTC. So kay Novero, ang mandatory military service ang dapat nga maidid nga tun-an sang gobyerno. So diri kon mayara
pa sang dugang nga tinuig nga pag-eskwela sa mga kabataan magluwas sa K-12 bangod magadugang ang huol sa mga ginikanan financially kag maatrasarman ang sa mga kabataan nga makakuha sang temprano nga oportunidad. Samtang impayag man sini nga ang K-12 dapat mayara sang mamadidha nga mangisog agod nga amyendahan ini. Dapat ang K-12 ang selective lang nga makakuha sini bangod hindi tanan ang magapadulong sa luwas ang pungsod agud magtrabaho santo sa objectives sang layi. Samtang gipahayag man sini nga nakadepende na sa bago nga administrasyon kung ipabilin siya bilang chairman sa Committee on Education sa sangguniang panglungsod sa syudad sang Bacolod. Well, ako yung personally, pabor ako sa mga hagna. First of all, sa akong experience, nag-instill ina sang disiplina aton muluyo. Kaduha, nag-edukar sa aton ang aton sense of nationalism bilang Pilipinhon. Ang kabayan sang pahayag ni Bacolod City Councilor Renesita Novero ang chairman sang Committee on Education sa sangguniang panlungsod sang syudad. Samtang masobra 700,000 ang kabugusan niya mga turista ang nagpadulong sa Western Visayas sa linsang bulan sang Enero tubtob Mayo subong nga tuig, suno sa Regional Director sang Department of Tourism Regional Office 6 sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Christine Mancinares. Ang tourist arrival sa Western Visayas ang nagsaka sa 91.84% sa sulod sang 5 ka bulan, kung sa diin santo sa ilang nga data nga 703,894 tourist arrivals kumpara sa pareho nga binulan sang 2021 nga mayara lamang sang 356,907 tourist arrival. Suno kay Mancinares, pinakadamo nga nagasulod nga turista ang sa probinsya sang Negros Occidental nga mayara sang 605,395 tourist arrival sa probinsya sang Aklan. Sunod diri mas updated ang tourist arrival sa probinsya sang Aklan. Bangod mayara sang QR code scanner nga naga-register sang number of tourist arrival sa nasambit nga lugar. Ginsunda naman ni sang Bacolod City nga mayara sang 58,964, probinsya sang Iloilo nga mayara sang 16,966. Capiz, Antique, Guimaras, samtang sa probinsya naman sa Negros Occidental ang ginahulat pa. Sunod diri kalabanan sa mga turista ang nagapadulong sa probinsya sang ang kalabanan mga domestic. Ginpayag man sini nga ang occupancy rate ang nagasaka naman ilabi na sa probinsya sang Aklan. Santo sa data sang DOT6 nagadangat sa 8,000 kada adlaw nagapadulong sa Boracay sa probinsya sang Aklan sa tion sang fixed season. Samtang sa probinsya naman sang Negros Occidental, madamo man sang nag-showcase ang ilang nga produkto kag nagbiyahe locally agud nga makigbahin sa lakbayanihan. Samtang sa probinsya sang Iloilo ang nangin madinalagon man ang ilang nga pagpatigayon nga akon ginpatigayon nga event sa SM City Iloilo. Agud nga ma-showcase man ang nagkalain-lain nga produkto kasubong man nagsaka man ang tourist arrival sa probinsya sang Guimaras kasunod sang bag-o lamang natapos nga Manggahan Festival. Gina-welcome naman sang Regional Director ang appointment nililuan Mayor Cristina Frasco bilang bago nga sekretary sang Department of Tourism. Sano kay Mancinares, nagalaom siya nga mas mapasanyog ang turismo kag masustener ang naumpisahan nga recovery sang industriya nagikan sa COVID-19 pandemic. Nagapadayon man ang ilang mga activities kag face-to-face trainings para sa ilang mga recovery program. Samtang nagapreparar man sila sang ilang mga programa kag proyekto para sa tuig 2023. May arat na kita sa na-record January to May 2022. Partial palagi nga data sa aton nga mga provinces kag highly urbanized cities. Naglabot kini sa 703,894 ang total. Okay. So, ang ini nga figure, ikumparar naton sa 2021 nga January to May man, 366 lang niya ang nagligad nga tuig, 366,917. Ang kabayan sa pagpayag ni Department of Tourism Regional Office 6 Director Christine Mancinares. Samtang ina-welcome sa Tourism Congress of the Philippines ang incoming Department of Tourism Secretary sa idalon sa Marcos Administration. Naibaluan niya kahapon, nagbagwa ang Marcos Administration sa mga pangalan sa mga cabinet members kung sa diin si Liloa Mayor Cristina Garcia Frasco ang gindesignate nga bago nga Department of Tourism Secretary. Sa interview sang Bombo Radio kay Jose Clemente III, mayara na sila sang relief kag hindi na sila maghaum kung sino ang igabutang nga Tourism Secretary bangod mayara na ang administration sang gindesignate. So kay Clemente, hindi sini personal nga kilala ang alkalde sang Liloan apang nakahibalo ini nga mayara na ini sang ikasarang agod nga mabuligan nga mas mapasanyog ang turismo sang Pilipinas.
Gimpahayag man sini nga mayara na si Frasco nga ginhanda nga mga programa para sa kauswagan sang turismo sa pungsod. So pa kay Clemente, looking forward ni sa ipadayon ni Frasco ang mga naumpisahan nga programa ni outgoing DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat. Nagapati man ini nga buligan man si Frasco sang Iloy City nga si Cebu Governor Gwendolyn Garcia pag-abot sa turismo bangod ang probinsya sang Cebu ang nagapanguna man. Nagalaom man si Clemente nga magpabilin kag mas mapasanyog pa ang magapungko nga DOT Secretary ang relasyon sang gobyerno sa pribado nga sektor bangod dako ang nabulig sa nasambit nga partnership sa pagsanyog sang tourism sang pungsod. Ginalauman man o kon nagalauman ang si Clemente nga sila ang pag-istorya o kung mag-istorya sang bago nga DOT Secretary. In a way, kami parang relief at least. Hindi na kami gumagawa ng mga haka-haka kung sino yung susunod na secretary. Finally, meron ng na-designate na susunod na secretary. So, karamihan sa amin actually, maybe except for those who come from the Cebu area, hindi namin pa masyadong kilala si incoming Secretary Frasco or si Mayor Frasco. Ang kabayan sa pahayag ni Jose Clemente III, ang presidente sa Tourism Congress of the Philippines. Kag sa ito ng katapusan nga balita, aminado ang presidente sa Tourism Congress of the Philippines ka domestic tourist ang nagabuhi isang tourism industry isang Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jose Clemente III, nag-amat-amat na bangon ang industriya sang turismo sa Pilipinas, nagikan sa epekto sang COVID-19 pandemic, inakasunod sa pag-umpisa na sang pagsulod sa mga foreign tourist sa pungsod magluwa sa domestic tourist. Suno kay Clemente, dako ang nabulig sa pagbangon sa turismo sa pagkakasang RT-PCR test sa mga fully vaccinated individuals. Sunod diri ang Pilipinas man ang pungsod sa Asia nga unang ginpadulungan sa mga foreign tourists kaya ginsunod man sang iban nga mga pungsod. Apang suno kay Clemente, 70% sa mga turista ang domestic tourist. Sunod diri sa karon 70% naman sang tourism stakeholders ang nagbukas kadungan man sang paghalog sang travel requirements, samtang nagalaw man ang mga ini nga padayon man sang padayon sang Marcos administration ang suporta kay pagpasanyog sang turismo bangod isa ini sa madasig nga palaagyan agon nga makabangon ang ekonomiya sang pungsod. Ever since naman, kahit na nung pre-pandemic, domestic tourist talaga ang nagpapatakbo ng ating industriya. And I think the statistics will show that domestic tourists, mga 70%, even sometimes 75% ang volume ng tourists natin, no? Anduga nga pahayag ni Jose Clemente III, ang presidente sa Tourism Congress of the Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo nga mo niyang pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit kayo nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subo nga adlaw Martes, petsa 31 o lihing nga adlaw sa bulan sang Mayo, sinetog 2022. Kaya gantes kita magtako patunda na ipanumbalikan ng aton nga mga headlines. Paruli sa kaso nga pagpangawat, patay matapos gintiro sa abka sa Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod, kay nasang aga. Bacolod Police Station 3, balangko pa kung sino ang nagpatay sa biktima nga si Francis Mark Rito. Station Commander sa Bacolod Police Station 3 nagpasalig sang suporta sa mando sang BCPO nga hugot niya ipatuma ng curfew for minors. Station Commander sa Bacolod Police Station 1 nagpanawagan sa mga ginikanan nga monitoran ng hulag sa mga kabataan na gud hindi mabutang sa peligro. Central Negros Electric Cooperative Incorporated hugot na nga magapatuman sang One Bill Policy. DOT Region 6 naga-welcome kay incoming Tourism Secretary Maria Cristina Frasco. Kagamuyad to ang aton nga mga headlines. Standby na kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupod naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami nyo nang intag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zaldi for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa aton naman nga Bombo News Analysis ang padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, mandatory military service. Madamo sadto ang nagakontra nga ipatuman ang K-12 nga programa
kay man matrasar sang duha ka tuig ang pag-eskwela sa mga kabataan nga amo sa ulihi ang magatimbang sa ila. Sa karon madugangan ang pag-alburuto, mga ginikanan ang magabakho, bangod nga dugang naman nga duha pa ka tuig ang hulaton, agod sa kolehiyo si Toto kag Inday ang batunon. Sa ginapaabot nga pagpatuman sang mandatory military service nga makatalagam, si Toto kag Inday ang magabiya sa ila tagsa kapuluyan, kay sa patag-awayan ripli ang ila igapasan. Sa aton nga pungsod nga halos pigado ang kadamaan, si nanay kag tatay nagahulat nga matabangan sang ila mga kabataan nga ginapaeskwela kag nakaangkon sang maayo nga palamugnan. Sa mandatory military service nga wala sang sweldo nga pagabatunon, basi ginikanan pa sini sa ila ang pasaguron, allowance kag mga pabalon duga nga palasanon, ahay makaluluoy man ang mga pigado nga mga Pilipinhon. Ang ini nga pangunahuna ang pananawa ng ginpadala ni Rowena Tesoro sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.in. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Fats. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure. Sa Philippine Standard Time, 49 minutos na kaligad start na alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpanagan sa Platon Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes edition sa Platon Tunan, petsa 31 sa bulan sang Mayo katapusan adlaw sa 5 ka bulan, ikon ilka 5 nga bulan sang tuig 2022. Welcome na mga suki na tumatag pulpete nato sa busan sa Bacolod kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok live sa ato sa YouTube channel. Welcome din po palagan siya patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapon dyan nagsadiri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga ito na gaan pagtamod sa mga nagapauran natin ng mga balita lokal. Masobrali makagatos kami individual ang nagradakpan sa aton kapulisan sa Bugos ng Rion sa Western Visayas sa Birada Simana nga operasyon. Ano ito ay nga mga kaso ang pinapakatubang sinipang aresto sa aton mga kapulisan. Samtang isa ka truck driver patay matapos gintiro sa may syudad Yasang Sagay. Sa balita naton sa palibot Yasang Pungsod, ang Moderna COVID-19 vaccine pwede na karon mabakuna sa mga nagaedad nga 6 tubtob 11 anyos. Ini base sa panugot na ginhatag sang FDA. Kagasbuman unilateral fishing ban sang China sa West Philippine Sea ginapapatukan karon niya sang Pilipinas. Kag sa balita naton sa luwasang Pungsod, 30 ka plano de gera sang China nagsulod sa air territory sang Taiwan. Sa muna mga balita aton na imayon na balita aton kabutamod sining hapon, pagpangalagad siya patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time na ito report ni Bombo Grace Lane Nobaton, may demolition nga na tabo dito iya sa may
barangay Tangob, mga balay ni, mga kabanan, nga ginpang demolish. Ako ang tabi ang report ni Bombo Gracelyn Nobaton, interview sa pila ka mga nakasaksi, kag of course, sa mga natungdan man dire, siling demolition ng rason, pinang-demolish ng mga balay, kaya may mga commercial establishments man dira. Pero tayo sa pakilinya, live report ni Bombo Gracelyn Nobaton, gikan sa may barangay Tangob. Bombo Gracelyn sa patrol. Kamin! Bombo Dennis, live kita subong sa barangay Tangob, kag dirigid especialmente sa tubangan sang barangay hall, no, sa among nga barangay. So kagina gin-demolish na di Bombo Dennis sa likod naton, no, nga natabunan na gani, no, na anhalasang sin natabunan na kay natapos ang demolish kagina sang aga kag mga 9 or between 9 to 10 a.m. Bombo Dennis nagsugod ang demolition. So kaupod ko sa Bombo Dennis ang paryente sang isa sa mga gin-demolish, no, ang balay diri sa likod naton. So Bombo Dennis, si Sir Baltazar Lamata kaupod ta tagaton sa nga pamangkoton, no, kung ano man kita natabo kagina kag ang stand man diri nila Bombo Dennis sa natabo nga demolition. Sir, may hapon, ano ni kagina ang natabo sang oras sa demolition? Oo, kagina, pag-abot sa mga demolition, wala man niya sang dokumento nga ginapakita, gulpi na lang ini nagpangguba. So in the presence man sang barangay sekretarya nga amo ang nagpakilala, kag amo ang nagsignal nga pwede na sugdan ang pagdemolish. So sa ako niya nga mga paryente diri nga nagaposisyon sa tunga sa nga 20-30 ka tuig nga amo ang nagaposisyon diri naga-star. So ginapangita nila ya ang proper dokumento nga nagapamatuod nga naga-claim sang tag-iya nga may titulo silang ipakita. Te wala man kag ang ginapakita ato sang sekretarya, wala man to makaintindi ato ang mga paryente ko. Sino ni gani ka pa nag-iya, sir? Si certain Mrs. Oichipo, amo na ang nag-claim nga ako, no, tag-iya siya. Pero ginapangitaan ini sa sang papel nga kung bala may authority sila sa pag-demolish sa sining establishmento nga ginastaran sang ako nga parente nga sila ni Jolinda kag sila ni Ross. Wala sang pakita. Amo na nga nag-react ang akon nga parente nga si Jolinda kung sa diin nga dito nang naghaboy sa sang bato nga way takabalo nga may naigo kay wala ako di mo nagdalagan ako nangita sang media nga akon sa diin amo tani makapatunga para maibitar bala ang mga komosyon or sakitanay ti pag-abot ko ato na sa Sabakak 8. Indakop siya. Dakop siya according sa Kairos nga nabilin diri nga amo naga-star nga kuno abi nga ging bato kag katingalahan lang nga siya lang bi ang gindala sa pulis nga wala man gani sang dokumento ang nagpa-demolish. Nga siya lang yung gindala kay kumo kay may natabo, may komosyon. Hindi man guro matabo ang komosyon kung may papel kag may proper nga papilis nga ipakita ang nagpahalin sini sa ila. Mga pila kita ka balay o kon bloke mo, Bombo Dennis may bloke na di mo. Ang demolish pila, sir. Actually, ang nag-star sini diri sila ni Jolinda kag ni Ross ang naga-bloke diri bali apat sila ka buo. Kita na Bombo Gracelyn, may mga tulutsanggi na dati siya mo na nga balaya bay, no? Dahil na mismo sigad sa dalan sa Tabok, Tubangan sa Barangay Hall. Yes, Bombo Dennis. Sa bahin naman niya sang Barangay Bombo Kapitan. Gracelyn, Bombo Dennis. kada sinauto ang mga demolition team dito halin from the owner sa kada sinauto mga demolition team. Sa aton nga pagpangusi sa Bombo Dennis from the owner, Okay. no, ang demolition team kagina nga nag-demolish na. Di may dala pang police, no, sa aton nga information nga nakuha. Check to na, sir.
Bali, wala to pulis. Nagkagto na lang ang pulisya Ang sa komosyon na. pagrespondi kung sa diin nga may ni-complain sa ilang nga may komosyon. Okay. So ay nga, gindala atong akong paryente nga namato ko no. Di, nga siya lang abi bala. Amo nang katingalahan ko. Okay, sa barangay, yes ba mo, Dennis? Kumbaga silang ibanda nga mga nag-akopar dira subong diina na. Ang mga tag-iya dira sining mga pila ka bloke na do apat. Oo. So, ang mga tagiya ka, mga bloke, sir, Bali. sa din na. Bali, ari pa man sila. Ari ang isa o. Oo. Siya na. Pagtapos, ari Sa kilid namon, Mama Dennis, sa mga tagiya, sa mga bloke. Nagaposisyon sa apat ka bloke. Ari man din sila kagina. Kagina, ari di sila. Oo. Yung nag-ano lang sila. Wala kay, di siyempre, nag-intindi man sila mga nagaposisyon na sila sa bloke sa paagi sa authority isang parinte nga si Jelindang nga amo ang nagaposisyon sa apat ka bloke. Okay. Sige, kung may amo na nga tag-iya, depende ni karon bumog resin kay base ba lang chimpota. Mas may karon kung makakuha tada asing payag sing barang official kagining mismo ba lang nga nagaproses gid sang kuana sing bloke na da o balay na. Kung ano, kaya kita hindi lang basta-basta nga dimulis na guro kasi may mga na-file na kaso sa korte, may mga napadala na nga mga letter sila previously, nga wala man na matuman, mo to guro kay ginabasi kung dimulis na po sa mas maayag gid mathagan kay kung nag-ages barangay mabalaan kung ano gid ang sitwasyon dira na. Kay ilang area nato na malabayan man nato na pila ka beses ara ginasigad sang dalan mo pas road kasi dira going barangay hall sa left side ina bla hindi bla bumbo Graceland wala mo portion. Yes, exactly gid po Dennis amo na di ang direksyon no kung sa diin nga ang ini nga area gindi mo siya tabangan gid sang barangay hall. So mo Dennis kuan ni karon sang statement man ang punong barangay sang barangay Tangob nga si Barangay Captain Noli Villarosa ano ko ano diri ang istorya pagid bala kay para maathagan kita at the same time ang mga tigpalamati no kag ang mga concerns diri bala o Dennis ng mga katawhan. Sige natungdang gid karon para mangin matag para sa aton matag palamati wanong sa likod gina sa diri nakiti sige magamon nga demolition kag kon may alleged sila nga may order sa korte medyo doon sila may dugay na yung mga kaso iya sa korte gipasaka mo Graceland. Yes, check na ba mo Dennis. So bantayan ta lang karon no sa pila ka mga program affairs sang Bamaradyo Bacolod ang ining kasugpon sang pagdemolish diri sa tubangan ano no sang barangay hall ang ining establishmento kag may balay pagid mo Dennis. So Baba Dennis live diri sa barangay hall o sang barangay kon sa barangay Tangob Baba Dennis sa pagbalagad sa Bombo Reports afternoon edition ini sa Bombo Grace na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Namo salamat Bombo Grace na bato batay no kadugang ma-update sa programa nga Zona Libre. Sanbay na kamo sa ato siling Bombo Network News sa ato sino center makaragay lamang nga pila ka importante nga mga pahanumdom. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Naman sa pagbibigay ng ayuda at paglilinis sa listahan ng mga assistance beneficiaries, isa sa mga paunang direktiba ni President-elect Bongbong Marcos kay incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo. At 5 karagdagang kaso ng Omicron sa variant na BA.2.12.1 na detect dyan sa Western Visayas ayon sa Department of Health.
Ang West Mincon chief naman sinabing walang kaugnayan ng kambal na pagsabog sa Isabela City at Coronadal City. Ang Abu Sayyaf Group naman ang tinitignang nasa likod ng pagsabog. At abangan mamaya sa ating ulat panahon, ilan pang mga lugar ay abot na rin nitong mga pag-ulang dala ng low pressure area na lumawak pa ho yung apektado nito ayon sa Pag-asa. At sa international news naman, ang China nagpadala ng 30 warplanes sa may air defense zone ng Taiwan. Sa ating balitang palakasan, WBC champion nito na Filipino Plus Donaire, tiniyak ang mas matinding gera sa itaas ng ring sa rematch nila ng Japanese superstar na si Naoya Inoue sa susunod na Martes. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inamin ng Commission on Elections na naging malaking hamon sa kanila ang idinaos na halalan. Lalo't malaki talaga ang nabawas sa pondo mula sa orihinal nilang plano. Mula kasi sa 12 billion pesos na kanilang hinihingi, tanging 8 billion lamang ang naaprubahan at nagamit dito sa nakalipas na halalan. Gayunman, sinabi ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan na ginawa nilang lahat para maging matagumpay pa rin ang eleksyon. Naritong bahagi ng pagtatanong ni Senator Amy Marcos na siyang chairperson ng electoral reform dyan sa Senado, dito kay COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan. We can amend and pass new laws here in the Senate and in Congress, and on the other hand, we have the major role of trying to put together a budget in these difficult times. So sana maisingit na natin kahit paano, kahit pa unti-unti, yung budget na kinakailangan para masaayos itong mga VCM at iba pang problema natin. Kasi napakamahal kasi mag-overhaul ng lahat, sabay-sabay eh. Thank you, Madam Chair. Dito po sa 2022 budget, the COMELEC requested budget of 12 billion. And Congress approved only 8 billion. Kaya po napilitan ng COMELEC to refurbish the voting counting machines. And then we have these malfunctions in the BCMs. So definitely we will recommend to lease a new voting counting machines. Kasi itong mga BCMs, it's 13 years old as you observe. Kailangan talagang gumamit tayo ng bago na mga BCMs for the 2025 elections. Bahagi pa yan ng pahayag ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan sa pagtatanong ni Senator Amy Marcos. Samantala, wala umanong plano ang COMELEC na bumili pa ng mga bagong makina para ipalit sa 13 taon na vote counting machines o VCM ng Smartmatic. Ayon kay Commissioner George Erwin Garcia, mas malaki pa ang matitipid nila kapag aarkilan na lamang ng mga VCM. Paliwanag ni Garcia, sa pagrerenta ng makina, hindi na sila obligado na kumuha pa ng malalaking warehouse na pag-iimbakan ng mga ito. At maaari ring makapili ng mga bagong makina sa oras na hindi napatok ang mga ginagamit sa kasalukuyan para sa bawat eleksyon upang makasunod naman sa trend ng halalan. Narito pa ang dagdag ng mga pahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia sa pagtatanong ni Senator Amy Marcos. Actually, yung pong lumang-luma, 97,000 po lahat-lahat yun. 97,000. And we lease about 11,100 additional new machines. And so ako po personally would recommend to the NBank, in case we'll still be there, to retire the 97,000. It's no longer feasible at this point to use these machines in 2025. Masyado na pong matanda, nakatatanda yung mga machine. Pag sinabi mong ire-replace ba yan? O ili-lease? Bibilhin ba yan? Paano yung sistema? Kasi matinding mainit na usapin din yan eh. Kung ili-lease na ulit, tapos hindi pala natin pag-aari pero ang taas-taas ng presyo. 97,000 is a very large number, number one. And number two, what arrangement do you propose? Madam Chair, based on the experience of the commission election, it's always leasing the machine that is the best option, not purchasing the machine. Why? Simply because we have to rent a warehouse, we have to store the machines, and at the same time, it's very difficult to maintain the machines. Nagbabago po kasi yung technology every now and then, months lang po. Pero sa totoo lang, binayaran rin naman natin ng refurbishment eh.
Yes, Your Honor, but it's Hindi naman na libre yun eh. Kasi the argument for leasing always is that we can get newer models, that we will be updated and so on. But they never updated anything. It's still 2009. They still made us pay for refurbishing. So there was really no savings or improvement on that score. We spent 660 million, Madam Chair, for purposes of refurbishment. That is actually a smaller amount compared to leasing again new machines. So it's the 660 million. Bahagi naman niya ng pagtugon nitong si Commissioner George Garcia sa pagtatanong ni Senator Amy Marcos kaugnay pa rin ng naturang investigasyon. Samantala, sa panig naman ng Smartmatic, sinagot ni dating COMELEC Commissioner Christian Robert Lim na nagtatrabaho ngayon para sa Smartmatic ang ilang issue tulad ng manipulasyon sa data kaya daw naging mabilis ang transmission sa COMELEC server. Ayon kay Lim, ginamit nila ang lahat ng natutunan sa mga nakalipas na halalan at ito ay para sa maging maayos at mabilis na pagpapadala ng data, ngunit wala umanong hokus-pokus dito. Wala rin umanong may papakitang dayaan dahil sila ay naging transparent naman sa mga kinakailangang proseso. Narito naman ang mga pahayag ng tagapagsalita ng Smartmatic na si Attorney Christian Robert Lim. Smartmatic, we felt that the improvements in the software of the VCM as well in terms of the data package handling also increased the transmission rate. Second also, the improved software for the transmission router, which was subject of the source code review, also made the transmission more efficient. And of course, the ever-improving telecom infrastructure in the Philippines by the telecom providers, by the ICT, this also improved. Second, with respect to the 47% allegation, although commonly used, the law of large numbers is that it provides that if you get a sample from at random and it's a sample that comes from varied, that sample becomes closer to what is the actual situation reality. When the transmission started coming in, it was coming from everywhere, Your Honor. Everywhere, at all areas in the Philippines. It was so random that the results coming in were now reflecting what was the actual reality of the results of the elections, Your Honor. But if you look at it on a per province basis or a per city or municipality basis, you can see that there's no 47% trend. 47, if you aggregate entire thing, then that's when you fall into the law of large numbers, Your Honor. Yan naman ang bahagi ng pahayag ng tagapagsalita ng Smartmatic na si Attorney Christian Robert Lim. Samantala, sa pagpapatuloy pa ng mga balita, ang digitalization naman sa pagbibigay ng ayuda at paglilinis sa listahan ng mga assistance beneficiaries. Isa yan sa mga paunang direktiba ni President-elect Bongbong Marcos kay incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Raymond Tinaza. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Ever. Inihag ngayon ni incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo na nagbigay na sa kanya ng marching orders si President-elect Bongbong Marcos. Sinabi ni Tulfo na kinausap na siya ni incoming Executive Secretary Vic Rodriguez at ipinapasabi niya ni President-elect Marcos na i-digitalize ang pagbibigay ng ayuda sa ahensya para mabilis itong naipapamahagi. Iniutos din daw ni President-elect Bongbong Marcos na linisin ang listahan ng DSWD na kung saan dapat na niyang tanggalin ang di na kailangan pang makabilang sa listahan na mabigyan ng ayuda o kaya'y financial assistance. Ayon kay Tulfo, magkaroon ng pagkukumpara sa listahan ng mga nasa barangay at listahan ng LGU at mula doon ay malalaman kung sino ang tunay na nangangailangan at karapat-dapat na mabigyan ng ayuda. Si Tulfo ang papalita kay outgoing DSWD Secretary Rolando Bautista. Ito ho talaga galing kanina lang, about 2 hours ago. Nakausap ko si incoming Executive Secretary Rodriguez na ang instruction daw sa kanya ni
President-elect Marcos na ibaba sa akin at sabihin na gusto niyang i-digitalize ang pagbibigay ng ayuda sa DSWD para mas mabilis. And at the same time, linisin ang listahan ng DSWD, yung mga hindi na kinakailangan na nandyan, dapat alisin na at dapat i-compare ko yung listahan sa listahan ng LGU, particular sa barangay, kung sino talaga ang nangangailangan ng ayuda para hindi masayang. Yung mga hindi nabibigyan, mabibigyan na ngayon. Pero kailangan mo pong dagdagan, ma'am. Isa na po riyan yung pagbibigay ng ayuda na mas mabilis, na makarating sa mga tao. Tapos po, susundan pa rin ho naman natin yung pagbibigay ayuda, yung inumpisahan po ni Senator Bongo na Malasakit Center. Tutuloy pa ho rin natin yan sa mga ospital. Kung kailangan nila ng mga hindi makalabas sa ospital, pwede po nila lapitan ang DSWD. Marami po, ma'am, nandyan din ho yung isa pa hong order ng Pangulo or incoming President Marcos ay yung tinatawag na pandemic recovery, ma'am. Yung mga nawalan ng trabaho at ngayon po'y naghihirap, dapat daw hong tulungan sa pamagitan po ng mga pondo ng DSWD. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin 10 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Nadagdagan pa ng 5 ang na-detect na kaso ng Omicron sa variant BA.2.12.1 dyan sa Western Visayas Region. At ayon nga sa Department of Health, may mga karagdagan pang impormasyon silang minomonitor at ito ay kinukumpirma ng Health Promotion and Communication Service Director na si Dr. Beverly Ho. Kung saan ho, ang bagong 3 individual na na-infect ng naturang sakit ay fully vetted, ay may mga returning overseas Filipinos. Doon nga ho ito natukoy doon sa Western Visayas. Nauna nang kinumpirma ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na mayroong local transmission ng naturang sa variant dito sa ating bansa. Samantala, sa karagdagang balita, hangad naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang good health para kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson at PCOO Secretary Martin Andanar, hiling din ni Pangulong Rodrigo Duterte na magtagumpay ang kaniyang anak na ngayon ay ikalawang highest official ng ating bansa. Ngayong araw nga ay pinagdiriwang ni Duterte Carpio ang kanyang ika-44 na kaarawan. Una na siyang binati ng kanyang katandem at President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan tinawag pa siya nitong best running mate at BFF. Si Inday Sara ay ipinoklama nga kamakailan bilang ika-15 vice-presidente ng ating bansa. Makaraang makakuha ito ng 32 million votes. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Secretary Martin Andanar. President's wishes for our Vice President-elect are good health and success in her role as the second highest official of the land. Tinig yan ni PCOO Secretary Martin Andanar. Samantala, unang nakapaghain daw ng Statement of Contributions and Expenditures. Ito yung tinatawag na SOSE na kaugnay po dun sa nagdaang May 9 elections para sa taong ito. Si senatorial bet at nabigo sa naturang larangan itong si General Guillermo Eliazar at 3 pang party list groups. Ay kay Acting COMELEC spokesperson Attorney Rex Laudianco, kabilang sa mga party list groups na nakapaghain na ng kanilang SOSE ay ang Abono, Senior Citizen at ang Bisaya Gyud Party List. Patuloy na pinapaalalahanan ng COMELEC ang lahat ng mga kandidato sa nakalipas na halalan, kabilang na yung mga nag-withdraw ng kanilang kandidatura na magsumiti pa rin ng kanilang SOSE. Nakatakda namang matapos ang itinakdang pagpasa ng naturang dokumento hanggang sa Hunyo 8 na lamang ng kasalukuyan hong taon o 30 araw matapos ang eleksyon. Ang mga kandidato na mabibigo na makapaghain ng kanilang SOSE ay makakasuhan ng administratibo at may multa na nasa 1,000 hanggang 30,000 base ho yan sa diskresyon ng poll body. Pagbabawalan na rin ho ang mga ito kung elected candidates na umupo sa kanilang katungkulan hanggat hindi raw na isusumiti ang naturang mga dokumento. Gayun din, para dun sa mga political parties na nag-nominate ng kanilang nanalong kandidato, batay na rin ho yan sa Section 14
ng Republic Act 7166. Samantala, abangan pa mamaya ang Moderna COVID-19 vaccine na Spikevax. Inaprubahan na rin ng FDA para gamitin sa pagbabakuna sa mga batang edad 6 hanggang 11 taong gulang sa Pilipinas. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inilahad ni Commission on Education Commission on Higher Education Chairperson Popoy de Vera sa isinagawang Duterte Legacy Part 2 ngayong araw huyan ang Tatak Duterte Programs. Sa kanyang report, pangunahing ibinida ni de Vera ang naisabatas na Republic Act 1039 o yung Universal Access to Quality Tertiary Education kung saan ay umaabot ngayon sa 2.46 million na mga estudyante ang nakapag-aaral sa kolehiyo ng walang binabayarang matrikula at miscellaneous fee. Sinabi pa ni de Vera na tinasan ang participation rate sa higher education mula ho sa 27% ay naging 33% na. Ibig sabihin, sa bawat 100 na batang pumapasok sa grade 1 ay 33 sa mga ito ay nakakatuntong na sa higher education o hanggang kolehiyo. Para naman anya sa training at pagpapatuloy ng mga pag-aaral ng mga faculty members, pwede na rin na maging scholar, lalo na yung mga nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19. Habang pati na yung mga personnel ng mga universities and colleges ay pwedeng mag-aral ng libre. Ayon pa kay de Vera, mula nang magsimula ang Administrasyong Duterte, nakapagsanay sila ng higit 12,000 ng mga faculty members na nagtuturo ng senior high school. Higit 9,000 naman ang nabigyan ng local graduate scholarship, habang mayroon din na 188 faculty scholars ang nakatanggap ng training abroad sa pamamagitan ng short program na ibinibigay naman ng top universities sa buong mundo, kasama na ang Pilipinas. Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. At mga kabombo, bago ho tayo umusad sa iba pang bahagi ng ating palatuntunan, bibigyan muna natin ng isang mahalagang panayam sapagkat ito, makakausap po natin ang incoming Department of Social Welfare and Development Secretary, si Ginong Erwin Tulfo. Welcome sa Bombo Radio Philippines, or nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang gabi po sa inyo, Secretary. Sir Bombo Dennis and Sir Mama Everly, magandang hapon sa inyo. I am honored to join you in this program. At saka first time ko ho na ma-interview sa Bombo Radio, Sir, Ma'am. Ay kami ho'y excited din na magpukol ng tanong. Unang-una, tanong ko, Secretary, ayan, practicein na natin dahil doon din naman ang punta niyan. Ano ho yung naging reaction po ninyo? Paano umabot doon sa nakausap nyo ba prior doon sa pagbanggit na angkop kayo para sa DSWD? Paano umabot sa ganong ang usapan dahil kayo napili maging bahagi nitong gabinete ng incoming administration, Sir Erwin? Sir Dennis, actually, ang tumutulong po ako kay Sir BBM itong eleksyon. Kaya nga ho ako nag-leave sa radio program ko sa RP1 para tumulong po sa media campaign ng President-elect natin. Pero wala pong usapan na pag nanalo ho kayo, sir, bigyan niyo ang pwesto. Wala rin siyang sinasabi na gano'n, sige Erwin, akong bahala sa iyo. So literally, ang pagtulong naman ho natin is bilang magkaibigan. Kasi tumatakbo pa lang po siya senador several years ago, tumutulong na ho tayo sa kanya. Kaibigan ko na ho siya. So hanggang sa nung vice president natalo rin siya, tumulong din tayo. Kaya nga ngayon, expected na ni-recruit tayo para tumulong. So tumulong din ho tayo. Yes sir, unang nabalitaan ko na nung naghahanap na sila na ilalagay ng mga tao
una sa PCOO, okay? Narinig ko na isa ako doon sa mga nominees, okay? Pero si Secretary Trixie ang napili po nila. Ngayon, Thursday, Friday last week, narinig ko naman kumalat sa social media, I don't know kung nabasa ho ninyo yun, nakalagay doon na Erwin Tulfo, next DSWD. Tinanong ho tayo ng mga kasama natin sa radyo, sa TV, sabi ko fake news dahil wala namang binabanggit po si PBBM or si incoming President Bongbong Marcos at saka yung kanyang selection team, wala naman ho nababanggit. Only until yesterday po ng tanghali na they told me to report po dito sa headquarters dahil may announcement na i-announce yung pangalan ko. Doon ko na lang ho nalaman na ako pala ho yung napili as DSWD Secretary, Sir Dennis. Okay. Bakit nga ho ba madalas na babanggit ho yung pangalan po ninyo dito sa mga ahensya po na ito? No? Ano ba ito? Offer ho talaga ito o mismo kayo nagmungkahi sa ilang pagkakataon? May ganun bang sitwasyon? Kahit yata sa Duterte administration, na-consider din ho yung inyong pangalan, Sir Erwin. Pero ngayon, tinanggap nyo na. So ano ho ang nagbunsod sa inyo para tanggapin na ng tuluyan yung cabinet post dyan ho sa DSWD? Sir Dennis, 20 years na ho tayo sa public service. Since ABS-CBN pa noong 2000, meron tayong mga programs like Mission X. Nag-pinch hit din tayo kay Sir Ted Pailon sa Hoy Gising nung tumakbo siya sa Kongreso. So hindi na ho iba sa atin yung public service. May programming tayo sa TV5 noon. Yung T3, yung kami yung magkakapatid, and then yung Tutok Erwin Tulfo. Dito po ngayon sa PTV. So for 20 years, Sir Dennis, nasa public service na tayo. And then ito na nga lately nung itong AXIS, nung manalong AXIS party list, ginawa akong chairman. At the same time, ako yung charitable director or director ng charity programs ng naturang party list. So ako yung nag-aasikaso, nagpapatakbo ng mga ayuda ng naturang party list for the past 3 years since 2019. So when it came up na tinawagan ako, I know it is a challenge. So gusto kong ipakita na in a wider spectrum, pareho lang ho actually yung pagtulong sa mga sa TV tayo hanggang sa AXIS, mas malaki lang ito dahil na ho ito. And at the same time, may pondo naman talaga. So it is a gargantuan task na I'm willing to accept and work on it, Sir Dennis. Okay, with your indulgence, Secretary, may katanungan din ang aking katandem dito, si Bombo Ever Lirico. Bombo Ever? Yes, magandang gabi po sa inyo, Sir Erwin. Meron na po ba ngayong marching order po si President-elect Bongbong Marcos Jr. hinggil po dito sa digitalization ng pamamahagi po ng mga ayuda? And as of now, meron na po ba kayong nakalatag na plano para dito, Sir Erwin? Everly, yes, you're correct. May marching order na kanina ho binigay sa akin ng umagang-umaga through incoming Executive Secretary Rodriguez na i-digitalize ang pagbibigay ng ayuda, cash, especially yung cash ayuda, papadaan sa mga chikas or what have you, para mapabilis at hindi maantala. Pero at the same time, ang gusto niya, linisin muna yung listahan from the 4Ps to the mga AICs to the mga senior citizen para yung ayuda talaga mapupunta doon sa mga nangangailangan at hindi doon sa mga patay na or mga kamag-anak ni chairman or inaanak ni mayor or apo ni governor. Gusto ni BM, ayuda na ibibigay, talaga napupunta doon sa mga nangangailangan at hindi doon sa mga kamag-anak, Ma'am Everly. I-follow up po dyan sa sinasabi po nyo, Sir Erwin, maliban sa paglilinis po sa listahan ng mga pangalan ng mga kwalipikadong benepisyaryo ng mga ayuda, meron din po ba kayong tatanggalin po ng mga pangalan o mga opisyal dyan po sa kagawaran naman po ng DSWD, Sir Erwin? Actually, Ma'am, comments na po yun. Ito ay presidential appointee. Coterminus ka doon sa Pangulo na nag-appoint sa iyo. So it's normal ho na sila po ay mag-file po ng kanilang courtesy resignation
to give way doon po sa bagong upo para makapamili siya ng mga tao. Pero lilinawin ko lamang po kasi ang DSWD po is a professional organization. Okay, I heard. Pero at the same time, marami po kasing mga nasa ilalim ng DSWD, mga social workers na dapat nagpapatakbo talaga nito, nasa ilalim. Hindi po sila nabibigyan ng break. And that's what we are going to change. Kung ikaw ay social worker, kung ikaw ay may kurso na degree in social worker, as a social worker, or matagal ka na dyan na tumutulong sa mga kabataan, etc., why not promote these people from within, iangat sila, rather than bringing in a lot of people from the outside na wala namang alam. So, might as well, i-promote na lang. At yan po yung gusto ni President-elect Marcos, na mag-promote tayo. Pakinggan natin yung mga veterano dyan, yung mga matatagal na dyan. Yung mga nagtatrabaho dyan, reward them by promoting them. Lalong-lalo na yung talagang may alam sa trabaho na yan. Yun po yung isang order po ni President-elect Marcos. Okay. Secretary, may pagkakataon na ba na nagkausap na kayo ng kasalukuyan hong nakaupong kalihim si Secretary Bautista for a smooth transition or any related issues na kailangan din namang i-address pagpasok ng inyo pong pamunuan dyan ho sa naturang tanggapan, Secretary? Actually, sir, naiparating na po ni Ma'am Dumlao, yung spokesperson po nila, na meron pong transition ang meeting between their transition team and my transition team sa Monday po ng alas 10 ng umaga sa main office po nila dyan po sa Batasan. So as far as talking with Secretary Bautista, wala pa po, hindi pa po kami nakapag-usap, pero may mga instructions na po siya sa mga empleyado niya to work with, cooperate, coordinate with the incoming administration nga po ito po sa grupo namin para magiging smooth ang transition. Kung ano ang kailangan namin, mga informations, data, etc., documents, they will have to provide it to us. Yung po ang instruction ni Secretary Bautista. At nais ko po siyang pasalamatan dahil po sa instruction na yan. Thank you very much po, Secretary Bautista, sir. Okay. Siguro final point na lamang, may mga pumpasok ho kasing katanungan dito. Ito ho, galing dito sa aming tagapakinig dyan ho sa bahagi ng Bombo Radio Davao. Sabi nila, anong assurance na hindi na mangyayari yung mga atrasado na pagbibigay ho ng ayuda dun sa mga kababayan ho natin, lalo na yung madalas tinatamaan ng mga kalamidad, Secretary? Sir, una hong gagawin natin, nakikita ko po, meron po kasing problem sa communication at saka mobilization or yung mobility, kaya medyo nadidelay, lalo na po yung mga in-kind, yung mga food packs, yung mga relief goods, sir, if that's what you mean. Ang solusyon ko ho dyan, na pag-isipan ko na ho kagabi pa, is magtayo po kami ng Tactical Operations Center na 24/7. Magmomonitor po kung hindi lang po baha, hindi lang bagyo, pati sunog po kung saan may sunog. Darating po yung tinatawag na QRT, magtatayo po ako ng Quick Reactionary Team. Ito po yung magre-responde. Pag may sunog, siyempre kailangan po ng mga tao ng pagkain sa nasunugan, kailangan po na ng mga damit dahil nasunog yung mga damit, dahil basa po yung mga yun. Darating po yung Quick Reactionary Team ng DSWD. Ganon din po sa mga binagyo, binaha sa mga probinsya. So magtatayo po tayo ng QRT at ito po yung magre-responde. Ang gusto ko po na yung ayuda ay darating po sa kanila in 24 hours. Kasi lalo na po yung pagkain. Kahit na po bumabagyo dyan, huwag na pong antayin na humupa muna yung bagyo kasi naririnig natin, malakas pa ang bagyo, mataas pang ilog, etc. Alaho tayo magagawa. Paano naman ho yung mga tao sa evacuation centers na hindi pa po nakakakain, di ba? So kailangan ito respondihan kaagad. O kung kinakailangan yung ayuda bago pa man tumama, malalaman na muna ho yan. Sinasabi na ng Pag-asa na ito, bagyo na ito, itatama sa ganung munisipyo bukas ng umaga. Di gabi pa lang, ibaba na yung ayuda doon, matulog na doon yung mga tiga DSWD para pag umaga, may nakakain na yung mga tao, particular na yung mga bata. Rather than nasa bahay lang aantay, hindi pa tayo makatawid, Mr. Secretary. Kaya nga, Sir Dennis, Ma'am Everly, ang plano ko po, pag tayo po inaupo, pinalad po tayo, ma-appoint tayo ng commission, ang gagawin ho natin kaagad ay
ako mismo po ay bababa sa mga lugar na yan para to supervise. Magiging micromanager po tayo para may nakikita po yung mga kababayan natin. Kasi pansin ko sa mga Pilipino, as a journalist din, as a reporter, kayo rin siguro, ramdam ninyo ito pag nagko-cover kayo. Pag may mga nasalanta ng bagyo, wala silang naghahanap po sila ng parang magsasaklolo, tutulong sa kanila. Pag may nakita sila, kahit barangay official lang, kukuyugin nila, magmakikibalita, dumating na bang ayuda. How much more kung yung secretary mismo ng DSWD ang nandoon na makayakap nila, makaupo nila, ang naririnig din po natin yung mga kailangan ho nila, then mas mabilis po na may paparating yung tulong. And alam nila, pwede kong sabihin, wag ho kayo mag-alala, nasa likod ko po yung ayuda natin, yung pagkain ho ninyo. Kung kinakailangan po, Sir Dennis, Ma'am Everly, na matulog tayo sa mga evacuation centers, gawin ho natin kasi ginagawa naman ho namin. I was a reporter a couple of years ago, Sir and Ma'am. Ayun. With that, maraming salamat ho sa pagpapaunlak po ninyo sa mahalagang panayam po na ito ngayong gabi. At mula po sa Bombo Radio Philippines, kami ay nagpapabot ng good luck wishes para po sa inyong talagang mabigat din na tungkulin na gagampanan dyan ho sa DSWD, Secretary. May pahabol lang ako, Sir Dennis, kung maaari lamang po, makikiusap lang ho ako sa inyo dyan at sa mga kasamahan ho natin sa media. Kailangan ko po ng tulong ninyo para maging successful po itong operations ng DSWD. Kailangan ko po kasi ang mga media po ay nauuna lagi, napapansin ho natin, nauuna lagi sa mga sakuna, sa mga dilubyo, nag-aabang na bago pa tumama, parang mga storm chasers nga po yung mga reporters ho natin. So, kailangan ko ho ng feedback sa kanila. So, kailangan ko po ang media, kailangan ko po, kung kailangan tawagan ng pansin, Secretary, yung mga tao mo dito sa Timbuktu, walang ginagawa, para ma-alert ho tayo. So, I really need the help of the media throughout the 6-year period, Sir Dennis and Ma'am. Sige. Maraming salamat po at makakaasa ho kayo ng aming pag-agapay dyan ho sa mga aktibidad, mga gawain ng DSWD. Thank you so much, sir. Salamat po at magandang gabi. Yan, mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang susunod na kalihim ng DSWD, si Secretary Erwin Tulfo. Sa dagdag pang balita, Bombo Ever. Samantala, ang Westmincon Chief naman sinabing walang kaugnayan ang kambal na pagsabog sa Isabela City at Coronadal City, habang yung Abu Sayyaf Group naman ang tinitignang nasa likod ng pagsabog. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Annalyn Soberano. Hindi pa matukoy ng militar sa Western Mindanao kung ang teroristang Abu Sayyaf ang nasa likod ng kambal na pagsabog sa Isabela City, kung saan 2 ang sugatan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Western Mindanao Command Commander Lieutenant General Alfredo Rosario, kanyang sinabi na ongoing pa ang post-blast investigation, kaya hindi pa nila matukoy kung sino at ano ang motibo sa nangyaring kambal na pagsabog. Nagsanib puwersa na ngayon ang AFP at PNP sa Isabela City, Basilan para imbestigahan ang nangyaring pagsabog. Pakinggan natin ang pahayag ni Westmincom Chief Lieutenant General Alfredo Rosario. Isa yan ang isang actions taken natin, no? Yung i-identify yung mga suspects and then alamin yung motibo. Ngayon, ongoing pa investigation kung ano talaga yung motibo na yun, and sino talaga yung yung mga perpetrators nung isang barbaric act na ginawa kahapon sa Isabela City, Basilan. Mahirap mag-speculate although siyempre kasama yan sa tinitingnan natin, pero kailangan namin mo talagang magkukuha bago tayo magsabi kung sino talaga yung mga suspects. Yes, pero usually pag ganyan, joint yung effort natin. Okay. Pag ganyan naman siyempre yung mga expert natin ay nagsasama-sama, lalo na pag may mga ganyang IED na insidente. So kailangan natin yung effort ng lahat ng agencies na may capability to investigate. Wala pang specific although pwede natin i-consider yung mga sinabi mong dalawa, yung extortion, pwede rin mag-send ng message na pwede sabihin nila na significant pa sila sa kanilang yung kanilang grupo. Pero dapat ayusin muna namin yun, tapusin muna investigation bago kami
sabi kung ano talaga yung motibo. Nilinaw din ni Lieutenant General Rosario na walang kaugnayan ang pagsabog sa Isabela City at ang pagsabog sa Coronadal City. Anya, ang Coronadal bombing ay malinaw na diversionary tactic ng teroristang Bangsamoro Islamic Freedom Fighter Toraife Group at iba ang nakikita nilang kaso sa Isabela City. Gayunpaman, panawagan ni Rosario sa mga kababayan natin na nasa Western Mindanao na maging kalmado, alerto at mapagmatyag sa kapaligiran. Giit ng general, hindi dapat matakot ang komunidad sa nangyaring pagsabog. Ipagpapatuloy ang kanilang mga daily routine dahil kontrolado pa rin ng mga otoridad ang sitwasyon. Siniguro ng general na ginagawa ng AFP kasama ang PNP at iba pang mga security agencies ang lahat para mapanatili ang peace and order. Hiling din ng militar sa publiko na agad ipagbigay alam sa mga otoridad kung may mga impormasyong hinggil sa presensya ng mga kahina-hinalang bagay o individual sa kanilang mga areas of responsibility. Muli pakinggan natin ang pahayag ni Westmincom Chief Lieutenant General Alfredo Rosario. Yung sa Coronadal naman, sa Coronadal South Cotabato and Tacurong Sultan Kudarat, sa initial investigation namin, isang grupo lang may gawa doon, no? Pero yung kaugnayan dito sa Basilan, wala pa tayong na-establish. Kasi ang findings natin sa naunang pagsabog sa sa Tacurong and Coronadal, ang primary suspect dito ay grupo ng BIFF, yung Toraife Group. Dahil days before nung pambubombaan ay nag-conduct tayo ng isang operations na tinatawag natin na focus military operations, kung saan nakakuha tayo, naka-neutralize ng dalawang terorista, and then may mga report tayo na more than 12 sa kanila ay nasugatan. Kasama na rito yung leader nila, si Toraife. So pwede nating sabihin na yung action na ginawa nila ay isang diversionary tactics, at the same time ay parang retaliation sa mga setbacks na nangyari sa kanila. Mukhang hindi. Medyo malayo sa pwede lang sabihin diversionary tactics dahil within Basilan ay wala naman talaga tayong malaking operation na ginagawa. More on sustainment effort ang ginagawa na sa Basilan para ma-prevent na yung pag-recur ng kanilang ng grupo na yan, especially ng Abu Sayyaf. Medyo kailangan ko munang marinig yung mabasa yung report ng ating mga ground troops saan. Pero posible yon. Posibleng merong mga ibang sindikato na may gawa niyan. Kasi nga sabi ko, maliit na yung persa ng Abu Sayyaf dyan sa Basilan. Samantala, kinumpirma naman ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. na may natukoy na silang person of interest kaugnay sa twin bombing sa Isabela City. Sinabi ni Danao na recover ng PNP ang CCTV footage ng unang insidente sa parking lot ng isang food chain. Nakita dito ang isang lalaki na nakasuot ng yellow t-shirt at cap na dumating sa parking area at nagsilid ng isang container sa cellophane na kinalaunan ay sumabog. Ayon kay Danao, sa pangalawang pagsabog naman sa garahe ng DeBiel Transportation Company, napansin ng guard on duty ang kahon na naiwan sa lugar bago ito sumabog. Isa sa mga pasahero ang nag-iwan nito. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sang-ayon si Comelec Commissioner George Garcia na dapat ay magpasa ng isang batas para sa pag-regulate sa social media na target malabanan ng paglaganap ng troll sa kasagsagan ng halalan. Ayon kay Garcia, dapat na maipursigi ang pagkakaroon ng social media regulation sa ating bansa kahit na sa panahon ng kampanya o kaya ay halalan. Paliwanag ng opisyal na kapag walang batas, hindi nito ganap na may papatupad ang regulasyon para maisakdal yung mga involved sa mga troll dyan ho sa social media at para maipakulong din ang mga ito. Ang magagawa lamang ng full body ay maghain ng cyber libel laban doon sa mga sangkot na individual, lalo na kung ang post nito ay may tuturing na harmful. Inihalimbawa ni Garcia na mayroong ilang mga nag-hire pa ng troll farm
sangkot daw sa ilang mga politiko ang naturang mga grupo at pinapabango ang pangalan ng kanilang sinusuportahan habang sinisiraan naman ang iba pang mga kandidato. Nauna nang bumuo ang COMELEC ng Task Force kontra Fake News para malabanan ang anumang pagtatangka para sirain ang kredibilidad ng electoral process ng nagdaang halalan para sa taong ito. Samantala, sinabi naman ni Garcia na kasalukuyang iniimbestigahan ang nasa 1,000 vote buying cases na may kinalaman pa rin sa halalan. Samantala, inaprubahan naman na ng Food and Drug Administration ang Moderna COVID-19 vaccine na Spikevax para gamitin sa pagbabakuna sa mga batang edad 6 hanggang 11 taong gulang sa bansa. Ito ay matapos ngang maamyandahan ng FDA ang Emergency Use Authorization na inihain ng Zoleg Pharma Corporation. Ayon kay Dr. Philip Nakpil, ng Medical Director ng Zoleg Pharma Corporation, lumalabas sa clinical data na ang dalawang 50 UG doses ng Spikevax COVID-19 vaccine na Moderna ay mayroong acceptable safety profile at nagpapakita rin ng malakas na immune response para sa mga batang edad 6 hanggang 11 taong gulang. Nakita din ang efficacy at safety ng Spikevax COVID-19 vaccine Moderna sa naturang age group ay kapareho lamang para sa adult population. Inihayag naman ni Jeff Folland, General Manager ng ZP Therapeutics sa Pilipinas, na ang approval na amended EUA ng Spikevax COVID-19 vaccine Moderna ay makapanghihikayat pa sa mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak at protektahan sila mula sa malalang epekto ng nakamamatay na sakit. Ito na nga ang ika-6 na COVID-19 vaccine na ginarantiyahan ng FDA ng amendment sa EUA. Kuha pa tayo ng dagdag na balita mga kabombo, yung nasa $300 at libreng repatriation ay ipapaabot ng pamahalaan para ho dun sa mga kababayan natin na naipit ng krisis dun ho ito sa Sri Lanka. At may pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Ever, handang magpaabot ng tulong ngayon ang pamahalaan sa mga kababayan nating naiipit ngayon sa bansang Sri Lanka. Ito ay dahil pa rin sa kinakaharap na malalang krisis sa ekonomiya ng nasabing bansa sa loob ng napakahabang panahon. Ayon kay Department of Foreign Affairs or DFA Undersecretary Sara Lu Ariola, sa ngayon ay wala pa naman daw napapaulat sa kanila na may mga Pilipino nang nadamay sa nasabing kaguluhan. Ngunit inamin niyang lubha talagang nahihirapan financially ang mga kababayan nating kasalukuyang naninirahan sa Sri Lanka dahil sa mataas na inflation na nararanasan ngayon doon. Kasalukuyan kasi anyang dumaranas ng matinding kakulangan sa pagkain at mga gamot ang nasabing bansa at gayon din ang matinding pagsubok sa kanilang ekonomiya dahilan ng mga pagpoprotesta ng mga tao doon laban sa kanilang gobyerno. Dahil dito ay nakatakdaan niyang mamahagi ng tulong pinansyal sa mga apektadong Pilipinong naroon ang ating pamahalaan na nagkakahalaga naman sa $300 at gayon din ang pag-aalok ng free repatriation flights sa mga ito kung kinakailangan. 33% yung inflation rate ngayon ng Sri Lanka. Tapos yung food inflation nila is 45%. So medyo ang laki talaga ng tinaas ng presyo ng mga bilihin. Pagbibigay po ng financial aid sa mga adults po na $300 per Pilipino para mapangtawid po nila. Pero kung hindi pa rin po talaga maibsan yung problema, willing po ang DFA na mag-repatriate ng mga kababayan natin. Kasi kung tuloy-tuloy po yung economic crisis na hindi naman natin talaga alam kung hanggang kailan, bukas po ang pamahalaan ng Pilipinas na iuwi na sila dito po. Sa datos ng kagawaran, sa ngayon ay mayroong 492 ng mga Pilipino ang naninirahan sa Sri Lanka at mahigit sa kalahati ng nasabing bilang ay kapwa mga kabayan daw natin na nakapag-asawa na rin ng Sri Lankans. Samantala, bukod dito ay sinabi rin ni Ariola na magpapadala rin ng rapid response team ang DFA sa Sri Lanka na magmumula naman sa bansang Bangladesh upang tignan ang sitwasyon doon at bilang dagdag na tulong na rin sa mga kababayan nating apektado doon na inaasahan namang makakarating sa nasabing bansa sa Hunyo 2. Ngayon, magpapadala tayo ng rapid response team mula po sa Dhaka, Bangladesh na darating po sila sa June 2 at meron po din manggagaling dito sa DFA na darating din sila this weekend para
tulungan ng ating mga kababayan doon at kunin na yung listahan ng mga gustong umuwi. At kung kinakailangan na yung mga walang pasaporte, mabigyan na ng travel document. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating mga ulat, mahigit 2 milyon ng mga Filipino students ang kinabibilangan ang naturang mga grupo ay para sa libreng college education law ng Duterte administration ay nakinabang ho dito sa naturang programa. Alamin natin ang iba pang mga balita hatid ni Bombo Jane Buna. Mahigit 2 milyong Pilipinong estudyante ang nakinabang mula sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act na nilagdaan bilang batas sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Ito ang inihayag ni Commission Higher Education Chairman Prospero de Vera III. Sa Day 2 of the Duterte Legacy Summit, sinabi ni de Vera na sa nasabing bilang 1.97 million student sa loob ng 220 state and local universities and colleges ang naka-avail ng libreng tuition at miscellaneous fees. Sa kabilang banda, 364,168 estudyante ang nakinabang sa tertiary education subsidy at tulong-dunong program na ibinigay din sa ilalim ng Universal Access to Quality Tertiary Education Law. The intergenerational dream of getting an education was put into motion under the Duterte administration with the passage of Republic Act 1039 on August 3, 2017. This landmark legislation that is truly only and exclusively a Tatak Duterte because it was started under the Duterte administration, allowed public universities, 112 state universities and colleges, and close to 100 local government created universities and colleges to launch a program in 2018 that allowed every young Filipino to dream and achieve their education. Because of this program, in 2018, 1.19 million students in more than 200 public universities stopped paying tuition and miscellaneous fees. So ang Tatak Duterte ay mula 0, ibig sabihin lahat ay nagbabayad ng tuition, to 1.19 million students in 2018 who stopped paying tuition and miscellaneous fees. Gayon din, ipinunto ni de Vera na ang mga riyon na may pinakamataas na insidente ng kahirapan ang may pinakamaraming bilang ng mga benepisyaryo para sa tertiary education subsidy at tulong-dunong program. Ang riyon ng Bangsamoro na may pinakamataas na insidente ng kahirapan noong unang semester ng 2021 na umabot sa 39.4% ay mayroong 17,021 beneficiaries para sa tertiary education subsidy at tulong-dunong program sa parehong panahon. Ang Region 13 o Caraga na may 31% poverty incidence ay mayroong 21,172 beneficiaries. Ang Region 9 o Zamboanga Peninsula, 30.9%, Region 8, Silangang Visayas, 28.9%, Region 12, Sorsogon, 27.1%, at Region 7 o Central Visayas, 26.8% ang nangungunang 6 na rehiyon na may pinakamaraming beneficiaries. Ang Region 12 naman ay mayroong 43,360 habang ang Region 7 ay mayroong 25,995 beneficiaries. Ang Region 8 sa bahagi nito ay mayroong 21,389 beneficiaries habang ang Region 9 ay mayroong 18,295 beneficiaries. Kung titignan natin ang datos ng tertiary education subsidy, ang natutulungan natin ay yung talagang nangangailangan ng tulong. If you notice the regional distribution of test beneficiaries,
it is in the regions where poverty is most prevalent, where the test beneficiaries are most numerous. So out of the 324,000 young Filipinos getting tests, you notice that the beneficiaries come in regions where poverty incidence is highest. In the BARM, in Caraga, in Region 9, Region 8, going downwards. So out of the 364,000, the smallest number of beneficiaries are actually coming from the NCR. So there is a direct correlation between poverty incidence and the granting of tests. So clearly, universal access to quality tertiary education is an anti-poverty program. Ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act na opisyal na itinalaga bilang Republic Act 10931 ay isang batas ng Pilipinas na nagpapatibay ng libreng tuition at exemption sa iba pang bayarin sa state universities and colleges at local universities and colleges sa Pilipinas. Mula rito sa Makati City, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pang balita mula naman sa probinsya, isang buntis at kasintahan nito patay matapos mabangga ng SUV sa may Iloilo. Kaugnay niyan, may balita ang Bombo Radio Iloilo. Patay ang buntis na babae at kasintahan nito matapos sagasaan ng Sports Utility Vehicle o SUV ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa Barangay Hibauan, Pavia, Iloilo. Ang mga biktima ay sina Gerald Jade Puentebella, 29 anyos, residente ng Barangay Takasaro, Iloilo City, at ang kasintahan naman ito na si Maria Leslie Grace Navarra, 31 anyos, residente ng Barangay Kagbang, Uton, Iloilo. Ang driver naman ng SUV ay si Marfie Rain Lagamo, 19 anyos, residente ng Barangay Pandak, Pavia, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo, hepe ng Pavia Municipal Police Station, sinabi nito na harap ngayon sa patong-patong na kaso si Lagamo. Ito ay ang reckless imprudence resulting to homicide at damage to property na 2 counts at unintentional abortion dahil sa buntisan niya ng 2 buwan si Navarra. Naipala natin yung kaso laban po sa driver suspect na nakabangga patay sa 2 biktima natin. So kasong reckless imprudence resulting to homicide, 2 counts po ito, damage to property, at the same time yung unintentional abortion considering na yung biktimang babae, yung back rider ay buntis ng 2 buwan. Si Police Major Rolando Aranyo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cristiano Echanova Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpadala ang China ng nasa 30 warplanes sa air defense zone ng Taiwan. Ayon sa Taiwan Defense Ministry, kabilang dito ang nasa 22 fighters, electronic warfare, early warning at anti-submarine aircraft ang ipinadala ng China. Base sa mapa na ibinahagi ng Defense Ministry ng Taiwan, ang lokasyon ng aircraft ng China ay nasa isang area sa may northeast ng Pratas Island na bahagi ng Air Defense Identification Zone ng Taiwan. Ito na ang itinuturing na biggest incursion ng China sa air defense ng Taiwan ngayong taon. Bilang tugon naman, nag-deploy na ang Taiwan ng kanilang fighter jets para balaan ang nasa 30 warplanes na nasa loob ng teritoryo o air defense ng Taiwan. Ang hakbang na ito ng China ay kasunod na rin ng babala ni US President Joe Biden sa Chinese government laban sa posibleng pagsalaki nito sa Taiwan kasabay ng pagbisita ni Biden sa isla para talakayin ang seguridad sa naturang teritoryo. Pinaigting pa ng China ang pagsasagawa nga ng air missions nito sa nakalipas na buwan kung saan ay giniit nito na ito ay bahagi ng kanilang training drills. Subalit ang hakbang na ito ng China ay lalo pang nagpagalit sa Taiwan at umigting pa ang tensyon sa rehiyon. Bombo Sports News.
Ngayon pa lang ay pinaghahanda na rin ni WBC Bantamweight Champion Nonito the Filipino Plus Donaire ang mga boxing fans dahil daw sa tiyak na umaatikabong bakbakan yung kanilang maaasahan sa magaganap na rematch ng nilang dalawa ng Japanese superstar na si Naoya Inoue. Yan ho ay sa darating na Martes, 7 ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Si Inoue ay may hawak na 2 korona sa IBF at WBA kung saan ay kumalala nga mga kabombo noong 2019 ay kinilalang Fight of the Year ang kanilang showdown pero natalo sa unanimous decision itong si Donaire. Gayunman, sa pagkakataong ito ay tiniyak ng Pinoy champion na mas matindi pa ang mangyayari sa rematch kumpara sa nangyari noong brutal at yung classic fight talaga, no? Ayon kay Donaire, hangad niya na makaganti laban sa knockout artist na si Inoue na umabot sa 19 ang mga nakalaban na pinatulog mula sa 22 fights na isinagawa. Sinabi pa ng 39 anyos na si Donaire, alam na raw niya ang diskarte kung papaano para ipatikim naman ang unang talo sa Japanese boxing star. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo ang 52 pesos and 24 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar ngayon ay 38 pesos and 23 centavos ang katumbas. Habang ang Hong Kong dollar mga kabombo ay 6 pesos 65 centavos at yung euro ay umaabot sa 56 pesos and 31 centavos habang yung Saudi Arabian Rial ito ho may umaabot ng 13 pesos and 92 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa panggabing edisyon ng Bombo Network News. Kami naman ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan sa kaligan sa tak nga alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod Negros Occidental Western Visayas bilog nga kalibutan nagapalag na panatuntunan zona libre. Karon nga daw sa Martes petsa 31 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Santo sa ring pagpalagan paglob na ita karon nga gabi may kopod na ang iya sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tupita alas 9 tak na sa ring gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalagkuhan nga mabarita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aupdan man sang bugo sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo volunteer sa mga tagman sa pila ka madalagkuhan nga mga balita, pinakaulihi nga ma-report nga nagkalanabo.
Asahin sila si Tagsa Cameras of Responsibility sa aton nga makabombo antes ang tanan na pagtamyota sa aton sa ring nga makauturan. Mataga palamatin nato na abroad mga pinanggata nga emergency kag mga bakulod noon. Now dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw karaga pamati. Pinagi sa Facebook, sa YouTube. Karaga pamati sa 630 kHz. No, simple lang gid, no? Ang iyong siningmuon, no, sa pagpamati makitaan may audio, may video sa aton sa nga makabombo, no? So i-search lamang sa Facebook ang aton official Facebook page ang Bombo Radio Bacolod. Sa YouTube, no, subscribe ka mo dira, no, sa YouTube sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Mga live nga mga palatuntunan sang Bombo Radio Public Affairs Program from sign on to sign off ang inyo sa makitaan kababatian sa Facebook kag sa YouTube. Kalakip naman din ang pagpabati naton sa madikalidad nga drama. So welcome na sa pagparagad sa pang Martes edisyon sang Zona Libre. Subong gali nga tiyempo, no, katapusan nga adlaw kung subong adlaw tapusan ni adlaw sa bulan sa Mayo. Was do pizza uno na sabay sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Mga 30 na lang kaadlaw ang nabilin, no, sa mga current administration, no, kag syempre, no, ti magapungko naman, no, may ang outgoing administration, no, 30 dias na lang nabilin kag magapungko naman ang incoming ang administration. So ti kuano yun, no, pagatutukan naman ang pagpanerbisyo paghatag sa igtulpangod, no, sa bahin sa ato sa ring tagsa ka mga kuana, no, tagsa ka mga pumuloyo, no, sa tagsa ka administrasyon nga magapungko alin sa presidente, vice presidente, panaog sa municipal councilors. 8 minutos sa kaligad sa takna nga alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagparagad ano ato labing tulupangdon. Nakabadalagwan nga mga balita surenta pinaka-latest update sa rayot sa bahin sang Bacolod City Government Center ground. Sang talikdan sa nga Domingo sang gabi, no, nga isa ka menor de edad ang napatay ang biniwian sang kabuhi. Ang Department of Social Services and Development o DSSD head, no, pag isa kay Ma'am Pasita Tero na eksplanasyon sila di mga kabanan sa sining paghimuon nila, no, sa mga o kunang mga programa nga ginahimo nila sa aton nga mga minors. No, so siling tagani tema authority siling nga magsaway, hindi lang siling nga isalig tagya, no, hindi lang siling ang isalig naton iya sa bahin sa nga aton siling nga mga puso guards. Ay sa pagkamatuod lang tayong puso guards maga-secure malang na isang kwanda, no, sang kalinong kag katawhayan. No, so hindi man siling nga makabanan nga ti saligtan lang gid na, kay ko isa ni makabataan ko isa hindi mo nasaway. So kung ordinaryo lang nga tawo ang masaway hindi magpati, no, muduan pila sa matan la ko isa daw malain pagid sabton pagid nila. Kung matimingan mabi nga nagatagring ang dulunggan mo ti ano bing matabo sila, no, tiguti masupukan mo gid siya. So that's why nga ti ang mga kapulisan ta dapat doble kayon gid. Ang aton sila nga mga kapulisan kay kamo gini nga, no, ang may authority sa pagsaway. Kung sawayon na sa mga pulis, no, ka magsabat-sabat, tiguti pwede mo ya madakop na. Dalon to sa bahin sa kuano sa aton nga ginakurungan bla sa mga minors. Gani dalon sa bahin sang presinto kag tawgan ang ginikanan ipagawad, no. Kaya hindi mo man sila kuno iya mapriso abi. Kag magsabat-sabat, di ba tiguti matahap sila, no, kay ti lain gid mo. Lain gid kun ang aton sa nga mga otoridad amo ang magapangamot. So ti kuan pa ni subong, no, nang updated pa rin ka ginasunod pa naton, no, ang ining curfew for minors para sa bahin sa ato sa ring nga mga kauturan, no, diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Bisan di ka lang guro, no, nga LGU may araman sang programa or ordinansa, no, nga curfew for minors. Sa subong, no, damo pa siya po nagawlagaw dahil kati open naman lang, why na curfew pwede mo pag-agada. Pero sa mga legal na iyang mga pangidaron, pero sa mga minors hindi gid pwede. Mo to ang panawagan ta sa pagrikanan ti abi pasiplatin nyo man Talo pang danyo man obligasyon sa mga kabataan, especially kung minor,
no, kay kung legal ng edad makatapag 18, bala na sa kun sa makadto, no. O kay total may mga buot naman na sila, may mga kalag naman na sila. So tinito gusto nga matabo pa na da, no, sa bahin sa NGC grounds, no, ining mga grupo, no, kay ti jutay lang karon nga singki, no, mga mainit dugo pa ni daan, no, nagapinulihay mo kung anong desisyon sa isa mo man ang tanan tinami bla na. Okay man ang grupo, kakuya hindi ko magpamalabag sa grupo, provided nga ti kung sa kalainan mo natin siyempre pahigad ka na, ipaiway ka hindi na tabi makapaiway mo, no? Pero ti ko bastante ni ang pagbantay kapag disiplina sa magrikanan nila sa ila, hindi maniguro mamuning batasan nila. Ulat ka sa report ni Bombo Ansin daw Surya diri sa aton sini nga pagpalagad. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita, no, report ni Bombo Dennis Rubica. Triman sa bahin sa ato sini nga palatuntunan, no, ang ining pagpanghatag naman sa bulig, no, sa provincial government o sa kadugay-dugay man ni Bombo Dennis man. No, so kasano pa to ang bagyo sang Disyembre pa to tit anom gay kabulan, no, anom gay kabulan ang antes ang pagpanghatag sa mga assistance. Ang iban to nakahimo na sang ilang kaugalingon nga balay, no, so nakapatukod na o ti bago lang nag-abot ang bulig. Ang gina-expect na tani, no, sa diri makabanan nga bulig na bala insigida, no, may giwon, no, pero galing kay ti ano muna ang proseso iya sa kwan, ang proseso iya makabanan sa bahin sa gobyerno perti gid kadugay. Naging proseso diri sa aton sa bahin sa gobyerno. Mga 4.8 million pesos kuno ang ginhatag nga bulig sining adlaw, no, sang financial assistance gikan sa NHA sa Baguio Odette. Victim sa sudad sa Victorias kag sa sudad sang Cadiz. No, sa hibalaon tayo karon sa report ni Bombo Dennis Rubica diri sa aton sini nga pagpalagad. Di ano ni last hura na lang ni kung may ara pa sang kwan, may ara pa sang dugang nga mga bulig diri o kay ti sa pagkamatuod lang iban niya gani way pagidya nakapundar mo. Sang ila nga mga puloy matapos nga ginguba sang bagyo. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung impormasyon, no, diri sa aton sini nga palatuntunan. Kung ano ning kalanabo dira naman sa bahay sa area sang barangay Tangob kay daw ginaukal iya makabanan o kung daw mga subay nga inukal. Ginaukay nga balay sang subay. No, so may mga diminution kay inadra gagipregayon, no, sa bahay sang atubang sang barangay hall sang barangay Tangob. Diri sa bahay sudad sa Bacolod do numero sa si Kapitan Nuloy Villarusa aw. Oh, so ano ang rason sini? So ibaloon ta na karon diri sa aton sini nga pagpalagad. No, kung ano ang rason kay ti when it comes sa bahin sa demolition, hindi bla kon wala sang court order subong din kasi asay makakwan, makapatigayon sang demolition. Basi makalabot pa ni sa opisina sang presidente sang pungsod Pilipinas timbot silingon daw dikit ya si punong barangay Nuloy Villarusa sa kay President Duterte. Pero ti ariho, no, duman ninyong sang time to plan ni Mayor Sara Duterte sa Davao, no, nga nagparigayon sang demolition to may court order na gid ganito, may sheriff na gid to. Ti way bala tamparosa ni Mayor Inday Sara Duterte kay subong Vice President elect sang pungsod Pilipinas ang sheriff. Ti man tampa ka daw tapungol man na. Di ko ti dumuga ang baba niya. Subong hindi kasi makapadimulis, no, sang mga puluyan sa mga pumuluyo, no, kun wala, no, sang salayluhan, no, ti ano ang rason bisan pa nga illegal pa na da sila, no, illegal settlers pa na dabi sila, pero ti wala sang salayluhan, no, basi kun maiguan sinidiri si Kapitan Nuloy Villarusa. Kung magrason abing property na sa barangay ti yes, no, kung property sa barangay, no, pangitaan mo gini sang salayluhan. Kay maluoy ka man sina, i-reverse nyo bala, no, kung kamo man abi kuan sa balay amo ni kadali-dali. Hindi ka man magpangaking, hindi ka magilibion, no? So pero sige lang, pamatian tani kung kaano gyud kaundan Ita lang anay pagpangunahan, no, pero ti amo nag-report kay na kanaga talangison ang ining isa ka ginang matapos nga demolish ang iya sini nga balay.
Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung may impormasyon sa mga kabanan ang dugang report ni Bombo Gracelyn Lobaton. No, so may ara diri sang pahayag no ang Bureau of Jail Management and Penology. Nagpanumdom naman liwas sa liwat ko ukol sa pagdumili no sa paggamit liwat nga nagpanumdom sa pagdumili sa paggamit sang drone malapit sa jail facilities. Kay balamot bisan sino malang subong makakuana no makabakal ka makaangkon sang drone camera. Di iban niya sang una may insidente kita somewhere sa bahin sang Luzon no nga ang drone ginahimo nga kuan nga carrier sang droga pasulod sa BGMP. Di ang BGMP lugar man gali iya diri makabumbo sang kuan sang balagsakan sang illegal nga droga no. Kung sa bagay tinintagri mamag-o bisan pagani nga amo na nakastriktong pagtutuman dito sa Bureau of Correction sa New Bilibid Prison. No, so ang kalakalan o kon ang drug trade no sa bahin sa illegal drug naga-exister gid sa gyapon. Hindi ko kisa daw makaduda na malang kikita nga tiba si mga personnel sang BGMP amo man ang palaagyan no sang droga. Pero do ay makita sa report nga na baton niya diri no. So may ara pagari ko sa ginasulod sa prutas nga saging, ginasulod sa pinya, ginasulod sa kun ano-ano no sa adobo pagani nga manok o kun baboy, nagkong ginulot. O nami bakit kay ginasulod pag nila iban gani ginasulod pag kuno iya sa kwan mo sa lechon kawali mo. Bilog na blang buyon sa baboy tapos prito lang na. Dira pag ginasulod kuno ang illegal nga droga mo no ti magluwas sina makakaon ka manamit nga lechon kawali o kun adobo nga manok o kun baboy o lechon manok nga bilog. Pero may droga gali sa sulod ti makabaligya ka pag ti sige no so subong daw kanino no ang selebrasyon sang subong bulan sang Hunyo no according sa kay attorney Jairus Duhilio no mag-celebrate sila sang 11th Community Relations Service Month no sa bahin sang BGMP sa ding bulan sang Mayo. So maning pila ka impormasyon ka mabalita nga lokal no aton sa ding pagadiskusyonan. Samtang dalaguan nga mga balita nasyonal ti birthday subong do ika 44th birthday no ni Vice President elect Sara Duterte Carpio. So birthday subong ni Vice President elect Sara Duterte Carpio sa Derma Kabaran May 31. Mayo gali ni Sinday Sara. Sige no so makitanta sa Facebook page no ni President elect Bongbong Marcos no ang iyang pag-wish no sang birthday sa kay iyang running mate no nga si kag BFF no siya anyone could wish for no happy birthday Ma'am Vice President Sara Duterte Carpio. Cheers to the best running mate and BFF anyone could wish for. Sige no may lang nga pagselebra sa kadlawan no sa bata sang aton sirega outgoing president no President Rodrigo Duterte. So samtang duga pa sa diri nga mga balita ti istoryahan ta man ang kompleto nga mga pangalan no sang miyembro sa gabinete no hindi man gikompleto but amat-amat na no nga ti gina-fill inan ang bakante nga maposisyon maging kuha sa Duterte administration pre bandi bag-o gid no ang media man kag number 1 nga nominee sang CIS party list ang si Erwin Tulfo no isa sa mga Tulfo brothers no ang gin-appoint naman subong bilang Social Welfare and Development Secretary. No so isa-isahon ta na karon diri sa ato sa ring pangalagad no diri man sa bahin sa ato sa iyang palatuntunan. Duga pa sa diri nga mga balita nasyonal ti ang 13 trillion pesos daw kuno ang utang sang pungsod Pilipinas pamangkot and how to pay it no the monster awaiting Bongbong Marcos. Mamuli kong sabla nga ti bisan sino pa na ang presidente basta may utang kita no ang importante nga nagabayad no importante nga nagabayad kita kay daw Pilipino man ang nagpanginpulo sina ti kon may nagbulsa sini
no sa ulihi nga gid pang utang naton sa sanay administrasyon, gabaan man sa Japon maubos man na Japon manggad niya kag hindi niya man na Japon madala to piyak kinabuhi. Di ba? No, so ang importante subong ko man ko isa kay gina big deal ginato na bi, no? Ti pagpungko ni Digong so far do ay may tarir sa utang ta. Kag nangutang pagid ta gani kag natural na yung mangutang ta. Mangutang ta dapat bayaran ta may ko importante dira nga may commitment kita hindi nga i-quits ta na lang. Ang 13 trillion pesos no nga utang sang pungsod Pilipinas, no? Mabayaran ta na iya as long, no? Sa diri nga ti may mga kwandra may mga diskarte man ang aton nga financial managers, economic managers, no, sang Marcos administration ang manog sulod no nga administrasyon sa June 30, 12 noon. Ang lain nga balita kung way kita nagabayad kag dako ng arrears ta kay base kita nga mga Pilipino no tunawon ng tabler sa inya seconds bla. Diri sa bahin sa pungsod Pilipinas, no? So as long as wala kita sang arrears, no, mabayran tagid na kag maimpas tagid na. Sino ulang subong way gapangutang. Bisan gani damo na kwarta gapangutang pa. Te aber? Sila bla? Sakto hindi. So mo nang realidad subong. Kaling kayo sa ti way pagani kapungko do mga negative na tanan-tanan. So mo na budlay no sa aton. So obserbaran tabla anay no testa magreklamo, mahilig kita abi sa judgment kay ginatawag. Bawal judgmental. 22 minutos sa kaligid sa takna ng alas 7 sa gabi sa aton siring nga pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige, ang iban pagkarong impormasyon ka mabalita malabutan ta no diri sa aton siring palatuntunan. No, hatag lang tanay sa pila ka maparamdom, balikay kita, no? Pagkatapos, gidamang sini. Standby! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante Itong sa ring pagpalagan sa mga radyo Bacolod Philippines sa right time 32 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi. Nakasanbay na si Bombo Anselmo Sorilla unang report nga atong sa ring kwaon ikan sa Bacolod City Government Center. Interview sa kay Ma'am Pasita Tero. Ang tagpupuno sang DSSD diri sa may bahin sang Bacolod City Government. So punta ning riot nga nagluntad sa NGC grounds no sa mga minors or grupo no sa mga minors sa talikdan ang Domingo. So ano ang mapayag man diri sa Department of Social Services and Development? May interview diri si Bomboan Senosolia. Check na to no sa pagkalinya. Bomboan, may gabi please come in. Ining mga kabahin ni sa grupo sa mga kabataan nga ato balang nag-anghambal una to riot ikaduha to hindi man to kuno riot binabunan or something kinagamo dira sa may Bacolod City Government Center sa tubang sang flagpole dira mismo sa ground. Suno kay Ma'am Pasita Tero na ano na siya bombopons gin-call na nila ang gin-refer na nila sa barangay no na call na nila ginkadtuan na nila mismo kay ang barangay Villamonte bla bombopons kay dira na actually na kitaan na sang DSSD
kabalo ka Bombo Pons, ang mga bataan nga ni nga pareho na kung may violation sa curfew, hindi mo man na sila madali-dali nga puguhon mo na sila or dalon mo to sila sa SDC. Kay duha ni ka klase sa mga kabataan nga may sarabton somehow Bombo Pons nga ano bala sa aton nga kasuguan bala. Una, children in conflict with the law, ining CICL, kag children at risk. Maghambal ka nga suno kay Mampasita Tero nga children in conflict with the law, ining bata, let's say minor siya, meaning below 18 years old, nakabuno ka dira abi, nakatiro ka, nakapatay ka, nakakumit ka blasang sala, Bombo Pons. Children in conflict with the law na siya, pwede ka na siya dalon ka gidna since nga hindi ka legal age, dalon ka sa SDC ng Butang Balon, Bombo Pons, dira sa center nga ina ng Social Development Center, dira na siya sa nga under abi sa city government kay para ma-rehabilitate ka. May programa ka nga undergo nga isa ihatag abi because amo ning ginapatuman sang aton nga gobyerno. Ini naman nga mga kabataan nga hambal na naton earlier, children at risk, amo naman ibala Bombo Pons sa mga kabataan nga pisar beyond na sa curfew hours, galagaw ka pa. So ang himuon sina sa imo, call attention mo and then warningan ka, kun like repetitive abi Bombo Pons, maghambal ka nga repetitive sulit-sulit na i-undergo ka dira. May proseso na para nga mahulog abi sa children in conflict with the law. So amo ni ang mga bataan nga ining sa government center nagatipon-tipon nga ni hambal ni Mampasit na actually na-refer na namon sila kati amo man ang ginang step nila Bombo Pons, hindi man niya pwede nga puguhon sila sa pulis nga idasok sa prisuhan. So amo ni ang problem. So gin-discuss man gani ni Mampasit kay Bombo Pons, although ang nakabuno to ya sa 15 anyos, di ba 21 anyos naman to siya. Pero ining mga kabataan naton diri sa may syudad sa Bacolod nga in conflict with the law, meaning may nakomiter gid siya nga krimen. Mga kapin maximum of 28 to 32 dira, mga 30 kabilog na sila Bombo Pons, no? Dira sa Social Development Center sa SDC. So ang problem gali sa SDC Bombo Pons, inablang ko kisa mapalagyuhan na sa mga kabataan. Kaya nga ang building naman ang problema daw ay man ginasulbar. Yes, ang building Bombo Pons, ano na gid na siya, daan na, sobra na sa isa ka dekada, sobra na 10 years sa Malimampasit. So supposedly may ano na kundi dapat may boys home inabalang sa araw, but since nga wala pa man gid yan na human Bombo Pons, no. So sa SDC supposedly before ni magtapos, antes ni tani magtapos ang term ni Mayor Bing, kundi why siya na re-elect, pero may 10 million pesos na natani para rehabilitation. Okay. Pagkayos ang building o galing na abdan baning so wala naman. So ang discussion gani ni Mampasitero nga i-refer niya ini Bombo Pons sa incoming administration nga mahatagan man siya sa pagtamod. Kung tanawon mo, amo ning isa sa mga problema naton diri sa may syudad sa Bacolod, no? Ang mga tiniran sa mga kabataan kay paano man abi Bombo Pons ma-rehabilitate ng mga kabataan dira. Kuna mo nang sitwasyon nga iban pwede man lang gali makapalagyo kay dibla ang mga fence Bombo Pons ang ano na tawag kudal na dra na pwede kay gid malutsan, no. So amo na ang problem hambal ni Mampasit, no. So Bombo Pons sa dugang nga discussion bala pamatian naton ang DSSD head naton driya sa may syudad sa Bacolod, si Mampasita Tero. Ma'am, let's say for example kay isa na ka concern bala sang pulis subong kun distrikto naman silang kapangdakop. Ang isa ka concern, kung may violation, may madakpan, why dalaan sa ila, ma'am, mga facility? Sabilan mo ang violation of ordinances, ang ginatawag na namon ng children at risk, no? So, hindi na sila pwede nga ibutang sa SDC kay they are considered children at risk. So, ang ginahimo na namon, supposed to be, ginabala namon ng barangay, may you prepare a holding room para kung may madakpan ka mo, dira ibutang sa holding room. Okay. And then, pagkaaga, ipatawag na namon ng ilag ginikanan, kag ang social worker abi, kag ang in charge ng BCPC nga kung sino the chairman or member ya. And then they will sit down and they will make
an intervention plan. Ang tawag naman na intervention plan. Meaning, i-agree natin na this will be the interventions that we will have para hindi na maliwat ina. No? And if it's repetitive, ang man siya gyapon, that's the time na mangayo kami na sa court sang the order nga ibutang namon siya sa STC. Isang children at risk siya because of the repetitive behavior. So ma'am, ang SDC nato niya intended lang gid na siya for children conflict with the law. Yeah. So kamusta ng SDC ma'am? I mean, okay man gyapon ang mga kabataan dira, may mga concerns ka dira ma'am nga do medyo budlay. Of course, ang challenge is ara ginada, no? Kay it's not only challenge dealing with children, but challenge of those handling the children, like aking host parents, because they are job order, no? Casual. So, hindi kita maka-impose gid sang very strict, maka-impose kita strict rules, pero in terms of liability, anong lagson mo kay JO na sila, no? So, gin-propose ko na gani nga may duha tani kami ka permanent position as house parents para those persons will be liable kung ano ang mga mga hindi nami ng mga behavior dira sa sulod, no? May ginalantaw taman kung sino gidabisa la kung kabudlayan sang aton house parents or ilagit sang kabataan, no? So that we have to establish man, hindi nga sila nga komisala HP dayon misala. Hindi nga establish man natin, pero namin ko there is one person na matudlo tabla nga liable or whatever dira sa sulod, no? Muna aside from the social workers and the center head, may lagid na iya tani nga permanent na HP or house parents aton na nagalantaw gid sa aton mga kabataan. So isa na sang mga challenge naton. Ikaduha nga challenge ta is ang aton bala nga center hindi gid siya bala ganit na pagtawag man, hindi pala siya isa man na, hindi conducive, pero may isa pagid bala masiling naton nga do hindi siya bala daw pwede, hindi siya secured, no, kung taton. Pwede. Kay damo siya agyan nga pwede mapalagyuhan. Pero amo na blang siling man sang amon, di nga ang pag-present ko sina nga itaas-taason little bit ang aton mo fence. Hindi nagambal sila nga ang mga bata. Isa na mo na kataas kung gusto nila gidyaya nga maglalagyo. Malagyo gid na ngita ginapahagi, no? So siguro is ang dira is to explain to the children the reasons why they are there, and dapat ang atmosphere naton lang it's just like a home. Na may mga gamay kami nga restrictions sa inyo because of course nakasala ka mo. But i-consider nyo ning a place as your home also. Kaya may mga nanay ka mo, may tatay ka mo diri sa sulod ng center. Pero galing hindi mo gina may editar. Kaya kung lantawon mo, where did these children came from? Tadaan mo kung diin sila nagalalin, di ba? So, hindi ka magsiling kung anong discipline yung ginimpose mo sa balay mo. That would be the same discipline that you will impose to them, and naga-expect ikaw nga ang imo nga imposition sang imo nga discipline will be followed, no? Kay may ara ganiya nga dito sila di kay mapati mo na bla. So may gamay ka man nga strictness sa ila, kag may gamay ka man nga pagluwag-luwag or concern bala sa ila, so that nga ma-realize nila later on nga, ay, this is gali for my own good. Ay, ang ginahimo, gali ni sakon is the kabayaran of my misbehavior. Ang realization bala. They will realize na ini nga things na go through nila is still part of the discipline that is being imposed sa ila. Gudak sila mo. So daw, dira ako nag-focus sa ina nga aspect no nga ituduhon pagid bala ang pag-explicar sa kabataan. Now, we are not treating you like animals, but we are treating you to be responsible individuals
And that is why tungod nga nakasala ka, then you have to realize na basta may sala ganina, may kabayaran na, may corresponding penalty or punishment kinaya. Isa sa panimalay mo, may amo ginaya or else. Kung pinagusto lang kita sa aton nga behavior, ang ending sa karon hindi ka mo magmangin responsible person. Diba? Ma'am, So, ang tanong nga ginahimo namon sa inyo is for your own good. Masakit man kung kaisa, pero you have to undergo. So, mga amo na guro, dira gid kami guro ang magtutok sa amo nga aspect. The aspect, the psychological and the support services na hatag namon sa imo. Ma'am, i-present mo ni sa incoming administration ang mga pipila sa concern sa facilities dira sa SDC. Yeah, kay even sa Subong, niyara ko na nga tani proposal kag may budget na ako da. Nga kwarta para sa renovation Renovation. Pero wala galing kay naantala na alang-alang kami sa banning period. Okay. So hopefully, magpa-renovate ka mga pilagastuhon sa SDC? Pero nga kung tungagin propose is 10 million. 10 million. Which is for the inang renovation, sa main building, sa dormitories nila. Okay. Okay, di bala mayara pag kami sa may araw. Sa araw nga youth home. So hopefully ang man tong ginaano ko nga tani sa sunod di ma-push through na mausar namon to ang mga nabiling na pundo para sa pagtatapos na may youth home namon. Ma'am, ano na nakadugay ang SDC, Ma'am How? Ang building itself, dugay-dugay na gidna? Dugay na gidna before pa na sang pag-approve sang juvenile justice law nato, no? Kay iyan na sang pulis ang una yan mo. So di ka sobra na isa ka dekada? Sobra na 10 years. Ipila na ko kay years. Before I came, ara na iyang SDC, no? So, okay. I think it's more than 10 years nang so, long overdue na gid na saya, ma'am, no? Doa mo na, kahit bala, na need na gid na iyang i-renovate or rehabilitate? So, sang pagsulod ko in 2013, damo na ang budget nga na-approve man ni Mayor sa tuno nga para sa BUB. So galing lang kay may mga technicalities, so may problema kita to technically. That's why wala na siya mapadayon. Pero sang ini nga time ni Mayor Ding na ano man na istoryahan man na ang sige or pag-continue sina nga na construction gid is home tabla. That's why nga daw wala kami nag-focus dito sa sa SDC iya kay kinagin focus kami dito nga mas dako iya sa youth home. So dito naka-focus ang attention namin sa youth home. Kag daw wala ni matutukan ang SDC. Pero sa inilang in 2019 amo to 2019 or 2020 mo ni nagsulod ang amon nga budget ni na para tani sa renovation galing ng pandemic man bay. So wala man itong push through tani subong nga year. Pero ma'am, ang youth home, ano na ang status? May nagatindog na itong building, 1, 2, 3. 4 na to ka-face, no, ang ato to. Pero wala galing fence. Wala pa maubos na fencing. Delikado gyapon kung dito mo ibutang kabataan. So, pero may mga rooms na kita dito nga tapos na. Para man na sa CICL, ma'am? Para dito sa CICL. Nami ito nga lugar kay damo to mga activities na ma-introduce sa ila. Kaya they can have, pwede sila ka-farming, gardening, pwede ka sakod ka mga sapat. Kay dako na siya nga area. Ma'am, ano ganing background sa youth home? Sino ganing nagpatukod? Ang sa time to ni Mayor Ding in 2010 I think. 2010 something like 2010 nga ginauna na patindog iya ka local government na nga pundo da. Na worth that one. Basta muna ang first phase na. So nahuman na gid ang first phase. Ang second phase
iyan na sang challenge fund sa DILG tungod nga na-awardan ang LGU naton sang sa seal of good local government, I think. So may share ang Bacolod City sa dira na ginbutang sa DILG para nga masugpunan ato, no? Tag ang idea tani sina nga nga youth home parang PPP PPP parang private partnership, private public partnership na daw mo na tani it entails a big amount kung matapos na ang youth home. So nang idea sa to until nga nag-abot ni ang BUB bottom up budgeting nga nag-propose ako for the third phase para itapos ang ina sa youth home. And then nag-propose pa ako hasta sa fourth phase at sa fifth phase, no? Tatlo gina ka BUB na tranches ang inbutang na mundira para nga matapos tani. Pero galing kay wala gid ma-realize ako kay may mga technicality so may mga technical problem. Okay. One, okay. So, daw yes, sa voice no? na malang na, no? Pero ang aton na ining sa kuan bala, no? Concern ginaton ni sa mga minor, so dapat manong sulod naman ning bagong administration, dapat matulpangdan man nila ho. Oo, amo gidna, no? Kay isa ni nga daan sang nag-ano ni gani pagtawag, sugata. Why pa man niya ang incoming administration na Bombo Pons, pero amo na, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, amo na niyang natabo, no? Sumayo gidna nga mahatagan bala, no, sang pagtamod sa aton iya nga mga kauturan, no? Ining problema sa karon sa mga kabataan tapos white na pangayo may pega katabo gini nga conflict sila sa kasuguan, so kung magkadto na dra sila ya sa SDC kun insakto lang yung natawag nga rehabilitation, insakto nga pag-apply sa ila sang programa, no? Kay kung tanawon mo di magnubo sa 30 ang mga kabataan nga in conflict with the law, plus pa ning mga dungol ni Bombo Pons nga nagatiyog-tiyog lang, no? Apisan nga may curfew ara lang nga gyapon pinakadto pa kare, no? So Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansidol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansidol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, sagbat ay 7 minutos na nakaligas sa taknang alas 8 sa gabi, alas 7 sa gabi. Di mo na, no? Nagakinagaag ng kita. After sang natabo, no? Sa tagdan nga Domingo sang gabi, no? So, so much naman siguro. Bastante naman, no? Ang mga komentaryo taging pagbuyan diri halin pa sang kahapon, no? With regards sa saring kampanya kag pag-implementar sa ginatawag curfew for minors. So, ang curfew for minors, isa ini, no? Sa mga dapat manaton nga pagatutukan, no? Kay bisan gani 8 ka tuig, no? 7 ka tuig, nga bata, basta may instinct lang yan nga mamuno, mamatay, maniro, pwede niya makahimo o pwede niya mahimo, no? Di ba? Kaya lalungan man no? Sa mo ng problema, kay ito yangot na naman yung pangilinan, lobla, no? Ngati 16 years old or 17 years old and below, no? Hindi niya pwede ma-preso basta minor, no? So problema nga dako na sa atong kapulisan kag kung may involved sa krimen, no? Kung may ma-involved sa krimen nga minor, hindi dali-dali ka preso, no? Ang aton siring makabanan, no? Nga mga kapulisan. So dalis ngay mo nila iton over sa bahin sang DSSD, no? Iton over sa bahin sang DSSD. So amo na, no? Ang problema dira, so pag turn over to sa DSSD ang aton nga kwan, no? Ang aton nga
tawag sa gani nga di SST daw ay man gani gin upgrade gina, no? Daw ay tagin tutukan mas mayo, no? Ti butang mo tong mamay no, si rehabilitate. No, gapin lagyo man. Kulang gid kita iya mga kabanan no sa pagtutok sila. So, ang importante ko tinutuyo ko tani sila diri para bala nga at least mapanumdum man sila may mga kuan kita day, may mga himuon tada iyang mga innovation sa ilada like sa mga committer sa krimen. Kag especially man kung makapatay gid sa gani tawo, no? So anong pwede naton himuon dira? Ha? So ti mga konsiderasyon man ko isa nga ginanantaw naton, no? Pero ti mo lang bala? Dapat may makatutok like for example labi, no? Sa manugsulod sa administration, ti kung wala man niya minihimo ni Sangguniang administration, no? So nag-expect kita nga dapat matutukan man sa next administration. Nabla may maayo mo itang programa, no? Sa ato ng mga minors. Nga as long as ara sila sa sulod, no? Matatap sila nga kag makuanan sa bagay dan blas la, no? Nga daw ara lang sila sa pamilya nila. No? Ti may mga foster parents magitada pero ti ugaling amo tanong diferensya gidayhan. Sa pagtutok tas ang sining mga problema naton, no, sa mga minors diri sa bahin sang sudad sa Bacolod, especially kung makakomiter sang krimen. So ti number 1 gid siguro ang disiplina dapat mahalin gid sa maginikanan, no? So hindi man niya matugyan niya sa iban nga tawo. Okay, ti karon no kun iban mo tawo na masaway ka kung ano makuananda nila, no, kung anong himo da sa ilada, no? Mareklamo pa kamo. No? So matandugan ng bata mo da, mareklamo ka pa. Kag siling child abuse pa. No? Di ba? So ti ang aton lang sinadira nga ikwatabla, no? Ibutangan ta sang mayo nga perspektibo ang programa sa bahin sang aton sa iya nga mga minors. So oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligan sa takdang alas 8 sa gabi sa aton sa Pagwalagan. Sunod na report ni Momo Dines Rubica. Ang pagpanagtag sa diri mga kabanan, no, ni sang pagpanagtag sang ayuda, no, sang provincial government. Daw diri naman sila sa sa bahin sang area sang Northern Negros, no, sa sudad sang Cadiz, no, and at the same time, no, sa bahin man sang sudad sang Victoria. Daw kahapon dito man sila sa Kabangkalan, no, mga residente mitong pangatagan sang ayuda kun bulig, no, pero ti ang Kabangkalan kasubo, no, daw manog last term ni si Mayor Pedro Saico, no, kuan man, no, nang pag last term niya napirdi pa sa sang telekdan siniya ng eleksyon. Pero sige lang parayon ang serbisyo on kay Vice Elicid pa yung moto, parayon ang tudo nga serbisyo. Pero ako lang yan, no, na ating alahan kay ti ang bulig, no, anhin pang damo kung patay ng kabayo. Sa nagligad pa to, no, nga kwan, no, nagligad pa to yang mga binagihana ito sa telikdan nga Disyembre, no, subong pa lang iya, no, na panghatag. Pero at least may sigurado na kung nangutang na sila to, no, ito sa pambayad sila, pero galing kay ti ining mga panagtag ni daw mga planes, galvanized sheet man ni, no, sin kag ining corrugated nga sin. Damo lang ni ginapanghatag, so may mga cash assistance man ayhan, no, nga ginapanghatag. Sige lang be. No, so check nato na, no, ang report rin ni Bombo Dines Rubica. Dili man sa ato sa ringa pag-alagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi, no, dili man sa ato sa ringa pag-alagad. Kay ginawagdan ni Bombo Dines, no, ang team ni Governor Bong Lacson, no, rektamente dito iya makabaran sa bahin sang
sa bahin sang Northern Negros. Mga 4 million plus man kuno no balor sa panghatag so do may init sa ini no nga pundo sa National Housing Authority iti nadulaan man sila sang mga puluyan. Sige, okay na? Check na to, no? Si Bombo Dennis Rubicam, report ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, may gabi please kamin. Bungo po sa pila karon ka mga balita nato sa Capital Provincial, no? Ini nga pinaka-latest blabong post no kabahin sa ngining natala kapag bungko no ni President-elect Bongbong Marcos kung bupos may mga pang designar na siya na soon to be ang main member sa niya sining Kabinete bumupons no? Especially ay siniyang economic team bumupons no? Kahapon latest sa mga pinakaulihin grupo no? Sa lima ka individual naging kanya bala niya nga mga membro sa niya sining Kabinete bumupons sa Kabudamo na sudo halos kulo kompleto na no? Bumupons ang mga cabinet members no ni President-elect Rodrigo Bongbong Marcos no kiti bugpons kuan lang 30 days more to go na lang no magapungko ng bag-o kag mga naileher nga mga public officials naton sa dong nagiging May 9 2022 national and local election mo no sa part ni Governor Bong Lacson ginpahayag sini nga ining mga ginpangpili karon no ni President-elect Bongbong Marcos nga mangin kaupod niya no siya sa administrasyon magapungko bilang telekom sa network departamento like sa kay Vice President-elect Sara Duterte sa Department of Education si Kuanabe si Arsenio Balisaca no sa NIDA Bumupons ang pinapakita nga maging pang designar niya si Benvenido Lacusma sa Dole ning si Manny Bunuan no Department of Public Works and Highway si Felipe Medalla Bangko Sentral ng Pilipinas Gobernador yung mga ang sining magapungko sa Department of Finance Benjamin Jokno Bumupons etc. si Cristina Frasco Department of Tourism si Mediaman Erwin Tulfo DSWD no Department of Social Welfare and Development kag pilapagid no bumupons ka mga individual no susunod sa kay Gob Lacson nga ning mga ginpang butang niya mga will experience ini nga mga individual nga mayo ni way problema especially bumupon sa economic team ni Yabi as nito gipaminso tiginas Jokno sa Department of Finance si Balisacan sa NIDA no si Philip Medalla sa bilang gobernador sa Bangko Sentral ng Pilipinas kasi ni economic team ni Presidente Bongbong Marcos mga pangid no mga hindi basta-basta ng individual kasi nga suno ya kay Gob Lacson nga ini economic team niya sa karon is well accepted no sang business community bumupons no iti mayo ni nga grupo kanya di man basta-basta mo experience ni sa pang ibanwa ay bante do dahil diri sa private sector puti kon sa patag sang departamento gibutangan sila ti eksperto man Yati wide question no suportado ni Governor Lacson ining team of economic managers kag the rest no nga mga soon to be secretary no sang naituwa ng departamento sa ating gobyerno sa dalom sang magapungko no nga administrasyon no ni Presidente Bongbong Marcos. Pamatihanta ang pahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. He especially the economic team, he banked on experience, which is good. No, I think the cabinet members that he appointed so far, especially sa economic team, well accepted sa business sector. No, good. No, in general, very good ang mga appointment.
ni President-elect Marcos, it's now it will be now up to him on how to put all of them together and work as a team. So far, Jutay na lang ang nabili, no? Yesterday, na-appoint naman tong sa budget, no? New face ni siya, no? Although I think she works sa Bangko Sentral ng Pilipinas, no? Bago po sa mo to ang pag ni Governor Lacson at least nakita niya man nga mga hindi maliwas basta nga mga individual nga dumalas no ito ang departamento nga good no para sa ekonomiya kag of course sa kabilugan sa paghimanwa iya sa aton sini nga pungsod sa idalom no sa masunod nga administrasyon Presidente Bongbong Marcos. Sa piyakabayan mong pons kay ina kaduang adlaw sining pagpanagtag sing 91 million pesos nga ayuda from the National Housing Authority nga supposedly dugay-dugay na tani no sang bagyo pa udet pa ni kalaki 91 million pesos para sa probinsya medyo nalutrasan no kay pila ka mga dokumento no sa kadagtan baning. So, ginsugda naman ipagtag kapon po sa motong sa Sulat sa Kabangkalan, mga 2,700 beneficiaries, na? Mga 36 million pesos itong pinagtag kapon, tag 5 mil pesos tibupos mo, tag sa beneficiary. Siningad lang. Cash na? Yes, cash niya bumupons, cold cash ni. Ang init sa cash, no? Oh, cash gini siya bumupons, kaya ining 91 million pesos. Okay man na, bisan ulihi lang, importante nga may sigurado pang bayad sa ginutangan to. Correct, ibang nga po. Ginutang yung bakal sang atop, sang kunano, da sang balay. Ay, ibang ganun, impas na to yung nilutangan, patogin pang kwan, pang hampol na sa balay nila, pati kung nabaton niya kay inaya, ti mayo niya, at may aras na gilastuhon, bumupons, no? Kaya yung amount, taking download na sa mga LGUs nga makabaton, sining financial assistance from the National Housing Authority. Ikaw kahapon nga Sulat sa Kabangkalan, 36 million pesos plus, 2,700 plus beneficiary. Kay nasa nga aga ako nga daw Cadiz City naman, Victoria City kag Banwas ug Pontevedra. Ang Cadiz magamay lang no, 66 lang ka mga beneficiary kay timom lang yung mga totally damaged nga mga balay sa tong bagyo death. 66 ka beneficiaries tag 5 mil, mga 380,000 mga gipanagtag kila sa katulad sa Cadiz. Sa Victorias, 215 ka mga beneficiaries, ay tayo sa 5,000, mga 1,075,000 pesos. Ang damo-damo sa may Banwas ang Pontevedra kay silang hapon, no? Kaya ginuuna sa aga, Cadiz kay Victorias, paghapon Banwas ang Pontevedra, mga dako-dako na mupon, 669 ka mga beneficiaries, no? Equal mga 3,345,000, no? Kaya tibalaan naman ang southern part ang most ligid na luwalitan mo ni Baguio Odette. So dako-dako man sa Banwas ang Pontevedra sa Kabigusan, sa ining tatlo ka LGUs kipanagtag kina mga 4.8 million pesos, no? Ang gipanagtag kay nati plus 36 million kahapon, mga 40 plus million, di dako pa bilin, no? May sobra pa 50, bumupos nga timo pa na i-reschedule, no? Sa 3 gali, sa petsa 3 June 3, sa Kwani, sa Banwas ng Ilogman, no? Ang pagtagtagan, sining kabayan siyang 91 million pesos ng ayuda from National Housing Authority. Pamatihan ta, malipot lang konfirmasyon ni Governor Eugenio Bong Lacson. Ining sa Cadiz, mga 76 ni sila, mga 380,000 pesos. Yeah, jutay lang. It really depends on ang actual victims. And so right now we're going to the next stop, Victorias, and I think we will end in Pontevedra. Yeah. Babukod sa moto ang pag-konfirmar ni Governor Lacson sining padayon nga pagpanagtag sa ayuda ang pundo sa naton gikan sa National Housing Authority. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Enis Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi.
importante po na sa, no? Mga pagparagtag sa rason bala, ti dasig-dasigon tani, no? Kay matsagan ko daw, daw nagapaayon na lang kita blasang kuan, no? Sang sistema nga ti dumaan na. So ti kinanglanon man isang tawo ang kuan, ang kwarta, no? So ano pa bing rason nga ipa-delay ta pa ina, no? Kung ako gani basta gani kuan, basta gani ng direct gidmang bulugan like say dito biktima sa mga mga disasters na to, like sang linog, no, sang bagyo, sang sunog, no, hindi na yaway na damo ni kubikos pilagi nang pa-speaker kamo na lang ni speaker sana importante ko ang pundo ara na da, no, ipangatag ta na sa tawo kay mas labi na nilay ang kinanglanon di blagri makamo. Ti ano pa na iya karo okay na nang sining mga hambalano maano lang may nag-abot pero ti ako niya next time bala, no, hindi ta na paghulaton pa, no, kag i-stand tanin mga daan ng sistema bala nga dasigay pag-release sang mga pundo, no, sa mga utod naton nga apektado sa mga kalamidad. Pero na kung may dako nga bagyo nga manog abot, preparahan ta na, release na kamo nga daanda, no, sige da order na, no, kung may nasa problema kung hindi namin magamit, ti pasaran ta naman sa kuan no, pasaran ta naman sa resolusyon ordinansa nga ti ang way nagamit ti ibalik ta naman na sa iban o gamiton taman sa iban nga proyekto ta, nga serbisyo para sa pumuluyo. Ti daw okay kuno si Governor Bong Lacson, no, sa sining pag-appoint, no, ni President-elect, no, Bongbong Marcos sa mga members sa cabinet, no. So pila na ni kabilog, no, isa-isahon naton, no. Attorney Victor Rodriguez or Vic Rodriguez, no, mangin Executive Secretary, no, sa Marcos Administration. Vice President-elect Sara Duterte Carpio, no, mangin Secretary sa Department of Education. Benjamin Abalos Jr., bata ni Anay Comelec Chairman Benjamin Abalos Sr., no, Department of Interior Local Government o DILG, no. So siya ng campaign manager, no, ni BBM. Representative Crispin Remulla, no, sa Department of Justice. Lawyer, I think, no? He is a lawyer. Arsenio Balisacan, National Economic and Development Authority o NEDA. Si Bienvenido Laguesma, Department of Labor and Employment o DOLE. No? Susan Ople, Department of Migrant Workers. Benjamin Jokno, Department of Finance. Bauti sa Benjamin Jokno, no? So kung do batunon niya naman lang ni Abi, no, ang kwan sa iya, no, ang offer di ma-continue for 12 years ang iyang kwan no, nga appointment. Do isa pa lang ni sa so far, no, nga kwan nga secretary or cabinet member, no, ni President Duterte approach ni President-elect Bongbong Marcos, no, bilang Secretary of Department of Finance. Alfredo Pascual sa Department of Trade and Industry. Antonio Lagdamio Jr. sang Special Assistant to the President. Grabe, no? Daw si Bungo man say. Manny Bunuan, Department of Public Works and Highways. Muning damo kwarta di. Ay ba nagbalanggaranon na di, no? Sa DPWH. Felipe Medalla, Bangko Sentral ng Pilipinas Governor. Grabe man. No, Attorney Trixie Cruz Angeles, no, Presidential Communications Operations Office o PCOO Head. Bulo sa kay Andanar. Maria Sinaida Angping, Presidential Management Staff. Cristina Frasco, Department of Tourism. Amina Pagdanganan, Department of Budget and Management. Ivan Jan Enrile, no, Department of ang DICT bla, no, DICT ni siya. And Erwin Tulpo pinaka-latest, no, amo ni siya ang sa Department of Social Welfare and Development, no, o kon ang aton nga di is WD, no, mayugid, no, kung mag-amo siniti daw ka kwan, no, daw ka solid sang iyang sang mga ginpang appoint niya, no, sa bahin sang members sa cabinet, pero damo pa ni, no,
nga mga cabinet members nato, no? So pero ti balaon tala ni dugang, no, para sa ato sa ring nga mga kabombo kay ti munibla ginhambal ta nga amat-amaton ini ni President-elect Bongbong Marcos, no? Ang ining nasabit iyang appointment, no? So ang mayor-elect sa syudad sa Bacolod, Albi Benitez, daw may nagwa iya mga kabanan nga ti daw ikuan man sa kuno, daw dako ang tsansa nga i-appoint siya ti ano na bayaan yang syudad sa Bacolod. Wala pa man ka kuan no, wala pa magkapungko, no? So pero galing kay daw may istorya na kung may impormasyon na nga nagagwa nga sagi pamangkot siya, no? Sa bahin sang kuan, may pamangkot sa ima kabanan sa bahin sang mga media kung may offer si SCBBM sa cabinet secretary bilang cabinet secretary o kung may member sa iya gabinete, hindi lang secretary, kung member sa iya gabinete sila nga secret. Wala, dito ka halangpon ti kung mag-amusin na bayaan ni Mayor Albi Dre Bacolod ay tinano nag-ano lang sa iya, no? Ako mas nami ko tapuson ni Mayor Albi, no, Benitez, ang iya siling term, no, as mayor sa syudad sa Bacolod. Kaya nga, no, ginaluman sa Bacolod mo kay ti in 3 years time, no, kung mag-last abi ining 3 years or matapos, no, ang ining 3 years, diri sa bahin sa iya nga pagpungko bilang mayor, kaglain naman pabuston niya dati, daw nag-anom lang to siya, no, kanugon, no, dapat ya Mayor Albi tapuson mo gid na. Kay para makumpleto tagid, no, makumpleto niya gid, no, ang ining handom niya sa syudad sa Bacolod. Ay no, ati may mga handom man ni sila, no, kaya mo ning gimpromisa nila sa mga pumuluyo, so dapat tumanon gid na. Di subong daw kapisan, no, pwerte ng paglinibutay nila, damo-damo ng mga meetings ang kuana nila ginatinan, no, kag ti ining mga meetings ngini, no, upo na si Congressman Greg Gasataya, no, sa syudad ya sa Bacolod. Wow na wow. Ti sige no, so ti amo na siya. Hibaloon tala ni kay ti basik botos plak adlaw, no, batunon kung may offer siya, batunon niya, no, ang ining offer, ti bilin niya naman syudad sa Bacolod tigwa sila, kung mag-resign siya bilang mayor, mangin role of succession naman Vice Mayor Elcid Pamilyaran, mangin mayor sa syudad sa Bacolod. Ang first councilor, no, nga si Councilor-elect Taddy Saison, mangin Vice Mayor, kumatabo. Pero galing basi, kuwan malang na, no? Although magaluta-luta na ng may istorya, pero mga posibilidad bala, no? Or posible nga matabo, no, ang iniiya makabayang appointment niya because he is considered as the close ally kag nagkampanya gitudo-tudo dis Bacolod bla daog si BBM. Way ka mo kabalo? Perde pa dire si Vice President Lene Robredo. Eleksyon dire sa syudad sa Bacolod. 24 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi, balikan tayo ibang tama talakayan kung may informasyon. Report ni Bombo Gracelyn Lobaton, tanugon tining balita to sa Tangob, hano ini nga ang demolition tido ay patawa daw, no? Ang demolition dito sa may bahin sa Barangay Tangob, tubang sa Barangay Hall. Kag nagbando kuno si Kapitan Noli Villarosa, no, sang Barangay Tangob, hano ini. So pamangkot na ako niya, tido hindi ka man makakuan subong abi, no? Hindi ka man subong makapa dali-dali padimulis na, no? Kaway ka pa sa iluhan. Di okay lang ako may sa iluhan ka. No? So i-reverse naman na black kunti mo na nga simpo ako mo na abi nga sitwasyon ang kapitan abing gindimulis ng umabalay tapos idimulis sa bis Kapitan Villarosa ti okay man. Masakit man siguro, no? Balikan na to na kay ti ni matagreklamo at the same time pahayag ni Kapitan Villarosa kung ano mga sabat niya dari angot sa gindayon gid nga demolition bisan wala sang court order. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang Cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag Sa aton sa ring pagpalagad sa Pumrati Bacolod Philippines Standard Time 37 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa paratuntunan Zona Libre. Sa kida Simon, sa karoon nato na report ni Bombo Grace Novaton kay na may nagahilibion gid no nga isa ka Iloy matapos nga ginpilit gid kuno. Ang aligasyon nga daw gipilit kay kuno ni Kapitan Uloy Villarosa sa Barangay Tangob ga idimulis ang ilang nga mapuluyan. Dira sa tubangan sa barangay hall, ano natabo basi pamulitika naman eh. So muna pamangkot na ng aton Pero pamatian tanay ang tagreklamo and then nasabat man na rin ni Kapitan Villarosa ang iya sila nga bahin. No? Nga daw ka controversial gid sang kapitan sa barangay Tangob no. Sa sudan sa Bacolod sige pamatian tabi no. Until nga ti kakuan kita no makakuha kita sang dugang detalye so kung ano gid ang matutuod nga natabo sa siring nasabit yang demolition kay nasang aga. Sekta si Bombo Grace na baton angon sa follow up sa siring report. Bombo Grace, may gabi please come in. Bomba Pons, mga 30 anyos na nakaposisyon nila ang mga gindemolish kagina amo na ang ambal sang paryente no nga isa sa mga gindemolish sa balanga balay sa Purok nagahiliog yun pero kagina wala gid sang nagahiliog yun Bomba Pons kaya tabo ini may ara nga purok nga maghiliog yun pero iya nagahiliog yun iya muna oo yes Pons. Kagina, katabo ang demolition mga aga, no? Oras ang alas 9. So, according sa tagreklamo, mga parinte, isang gindakop gani, Bobos, no? Isa sa mga nagapanag-iyan, asang balay sa mga property, Bobos, para subong nasa Police Station 8, no?
Pinaprinte si Baltazar Lamata. Muna ito naging kuhaan sang statement kagina. So, Bawapons, according kay Sir Lamata, ang tag-iya ni sa property, wala kuno sang maging pakita nga dokumento o kung court of order nga mag-demolish no sang iya nga property Bawapons no sang tag-iya ni. So ang kagina nga natabo Bawapons, ang barangay kapitan man sang barangay Tangob ara man dito no. So ang ila man lang sang tagreklamo wala man tani problema Bawapons kay minado man sila nga hindi man na ila tuta. Daw naga-squat lang ba sila da or formal settler sila da? Yes, Bawapons. Aminado sila katama. But ang ila lang nga ginapakigbato, wala sang ipakita sa ilang papel dira upon court of order. Yes, nga i-demolish, no? Kay kung may ara man lang Bawapons, mamati man sila, mahalin man sila. No, kag amo na, hindi na mag-kontra pa. So, kagina, wala gid nagdiretso lang kuno sa pag-demolish, no? Sa pagpangguba sa mga balay dira, kag sang apat pa dira ka bloke. So, Bawapons, ang gina pagkatatato, sirado na, no? Nang ginatrangkahan na bala, ining area. Opo, nang demolish nga area sa tabangan gid mismo, sa barangay hall, sang barangay Tangob, Bawapons. So, may ara dito, pila ni ka mga balay, Bombo Grace? sa Bawapons, wala ta exact na number, pero ining area, more or less, ara sa 1,000 square meters, kag do more or less, kato-kato nga ang gin-demolish dira, no? Nga takos bala, o kung hinugan sang mga balay dira, o kung bloke, pero ang bloke, apat ka bilog, Bawapons, may kapihan, na da kagiban pa, nga baligya, o kung may ara, madagani, panggali, mix gali, may balay, pero may negosyos dalom. Yes, Muna, 2 time lang ang balay Bawapons. may negosyo sa tupad niya. Bo Grace? Okay, dali lagi no. Nautod si Bombo Grace na ba kita niyo na sa aton Facebook live ano ang sitwasyon. So bali ti ang duta sino nga panag-iya? Sa Bawapons, ano rin no, corporation ni ang napanagiya. No, bali may kontrata ni sila. At ang tag-iya sini halin sa Amerika na nagpuwi Bawapons kay sa mga istorya palang nagalapta according man kay punong barangay Pagyan sa Corono si Capilia Rosa nga lain na kuno ang benepisyo so kasi nagusto na lang Bawapons so that's why in katigayon ining demolish no pag sa likod ng demolish nga pag istorya Bawapons sa tatampakitan So ining hambal ni kapitan nga pinagusto di niya naghalin. Kiti kon magsiling ka pinagusto do ay niya sa right na iya nga magpahalin na sang taon unless kung ang tag-iyang nagpalin or gintugyanan sa ginambalan sa tag-iyang nga siya mamuno da para pahalinon da sila. Bawapons according man sa info nga halin man sa complainant among tag-iya. So ang tag-iya Bawapons Negros Eastwood Properties Incorporated. May ari ni sang titulo, no? Kag ibang pang dokumento kung kontrata man according kay Capilia Rosa. But sa complainant sa tagreklamo taya, no? Parente sang isang ginimolish na balay Bawapons. Wala ko nung maging pakita. May pakita pero Xerox pag wala man sila kabalo kung anong kaundan, no? Bawapons ko nito no. Bombo Grace, sulod ka na lang biyanan sa pato kado ka kuan bala ka tingil sang labay sang mga salakyan no. Okay. Sige. So, yes, Bawapons no. Ba ko nagani nga abi nila o kung kabalo sila ha sang natawag nga titulo pero ang ipakita sa ila Bawapons so hindi pa klaro pa sa ila kung ano to ang kaundan. So ang tag-iya wala di amo nang klaro. Ang tag-iya wala di kay ato sa Amerika. Pero nagpuli di Bawapons. Nagpuli na sa de. Oo, manambal kagina ni Capilia Rosa. Why gid sa kwansang court order da para nga palinaw na da kung ano. Why sa kabalo ka ano may konsekwensya tubangon ni nila nga dugulpi-gulpi nga ginpali nilang mga tao da. Actually, Bawapons suliin no ang statement sang tagreklamo bala ni si Sir Baltazar. Suliin sa statement ni Kapitan. So yes, may arain na Bawapons siya sang mga nagasuporta bala no sa complainant ni tag-iya nga naka-undergo o kung nakapatigayon sila sa demolish Bawapons.
Sa Papa Pons, pamatian tabala ang pahayag no sang tagreklamo nga si Baltazar Lamata. Well, kagina, nagsugod sa demolish di mga tunga-tunga sa alas 9, alas 10. So, wala na ako kabalo ko ano oras basta nag-demolish ini dire nga nag-angkon nga ila dire. Ang amon lang niya nga sa parinti na ako nga nagaposisyon dire nga nagapangita sang intsakto nga dokumento nga legal nga sila pwede sila na makademolish o kon pwede sila makapalin sa tao kag iyo'y una-una gid nga may court order sila nga pwede sila makapademolish sa sini nga pamalay nga wala man lang sang intsakto nga sa ilo ka mo o kon tagahantang mo isa ka bulan nga makasaylo kamo ti wala pagabot ni nila ya nang uba sila dayon in the presence sang sekretarya sang barangay Tangob ti kalaway lang nga sistema nga amo na lang sinakasimple nga naga-start di sulod sa 30 ka anyos amo ini ang mga tao nga naga-start dire nga wala sang intsakto nga pagpalin, wala sang intsakto nga paginistoryanay, kag wala sang intsakto nga ginapakita nga mga dokumento nga ila ini dire. Di kasimple nga istorya, ang court order lang kay pwede man lang niya sila magaling kay ini silang mga parente ko nakaintindi na sang ginatawag nga court order, although nga tuod hindi ina ila pero 30 anyo sila nakaposisyon dira dahil amo na nakasimple sa pagkuha sa ila sa pagdemolis karon ang nakaposisyon dira amo pa ya ang napriso amo pa ang napriso tidak kalaway ko aton pinsaron kung tanawon ta kalaway katama wala sang ginatawag nga due process sa tunga sang nagaklaim nga tagiya kag sa nagaposisyon niya almost 30 years. Di, amo na ako nga panawagan kung nano manggidya ang resulta sa sining investigasyon nag-aayo ang mga paryente ko na kung pwede ini makuha ini nila ang mga material nga ginguba sang demolition team nga nag-claim nga tagiya no para kahit papano mapatukod nila kung may sailuhan na sila di sa subong nagasala kundi hindi sila master. Kaga akong parente sa subong para kapriso pa. So amo lang ginayabong bugay. Di ginapamangkot sila kung inyo wala question basta ipakita lang ang dokumento nga matuod nga ang titulo sa inyo. Pagkatapos, malin, hindi na sila yung maglabot sa amusin nga sistema. Kaya bisan 5, masugot naman lang sila yung malin. Basta nagapakilala nga inyo inidirect kag may titulo, kag may court order nga palinon ko. Wala din nagipakita sa inyo bisa ka papel natin? May ginapakita mga Xerox, pero wala man tatukin sindi. Wala man tukin sindi ang mga paryente ko kung ano itong kaunod. Basta ang pagkabalo ko nga nag-istoryanay ko sila sa tunga sa barangay. Kung kabalo ko na nung ilang proper kondisyon sa barangay. Kaya nga, ang sekretarya, amo ang nanguna. Bago nag-istoryanay sa barangay ang tagiya, sige, si Cap, no? Hindi wala ka muna kapag sa barangay para magatubang sila. Actually, Bubo Grace, ang hinihinga sitwasyon sa pagkabalo ko, no, wala na diya proper, wala na diya authorization ang barangay. Kaya iniya demolition, court order niya. Court order, din ang court order, ang mga panahon sa message din sa barangay to assist sa matabo nga demolition. According sa kagina kay nagganam ko para malikawan, nagtawag ako sa inyo para malikawan ang ini nga mga insidente, ini nga matabo. So pag-abot ko, amo na to, may mga pokusyon, ang akong parinte nga si Jolenda, ato na sa bakapit pag-abot ko. Okay, kaya ako nung ibalak sa pulis according sa mga istorya diri sa parinte, sa upod yung nag-star, sa kay Rose, nga din nabato siya, tapos wala man sa may naigo, amo lang to gindala sa pulis. Pagkatapos amo to ginditin siya. Oo. Lahat ng mga balay ginangari diri sa mga according sa
sa nakaposisyon diri, bali apat ka bloke. So, apat ka bloke ang gindemolis, ang ginubos ni Japang guba. Ang bloke nga, balay na nasa. Bali, actually, hindi ba na sa mabutang balay? Bali, ang balay gidyan, ang muna ang ginaposisyonan, ginastaran nila ni Jolinda, nga parente ko, kag sila ni Ross, bali na tungan ni sila. Ang pinaka-consenit, kay ini-tagiya, katiya ang piyak, isa lang ni katiya, na mulang niya, ang gingimulis kay isa man lang ni katagiya, di? Isa piyak? Oo. Oo. So, ang katapuon, di, palihog ko sa describe. Ito ano malapan, Sige, abo mo Grace, no? So, medyo magahod ang background ta, no? Ano to, may nag-practice sa gym? Pons, Baba Pons. Yes, may nag-practice sa gym. Medyo gajod kag ang tingog ni Sir okay. Baltazar, medyo paos na. Oo, so nagkalapaos na sa sang... Sige, ano to nga may gipagdala sa police station? Anong violation nila to? Actually, Baba Pons, amuning parente ang Jolinda? Yeah, pakipaso yaman no si Jolinda ko na Baba Pons. Kay according sa information natin sa police station 8, ang iya sining parente in kuha Baba Pons kay tungod naging martilyo ni isa sa mga nag-demolish dito kanina. But patapos ang reglementary period Baba Pons, mga 12 hours, pakagwa man siya kuno. Kay ang gin martilyo ya, ini alam mo pa sa kaso Baba Pons. Oo. Sinong nagpang-demolish ang tinawos ang tag-iyada? Yung pagpapos ka nag-hire ini sa no? Nag-hire sa iya. So daw wala gid sang munahimo mabing barangay da kay nagalaom kita ara sa Kapitan Bilirosa para mangita sang win-win solusyon, no? Mga pumuluyo nya nimo so nagwantahan nya man nga ginabakbak ang balay da nga wala sang sayluhan, ginatulok niya lang. Pumapons, ang hambal sa aton sa punong barangay, sa barangay Tangob, wala na sa ila jurisdiction, kay mapons, sugay na nga nasturyahan. Suspended na sa gani, nag-take naman, amo man Japon ang issue, Pumapons. No? So, wala may mahimo ding barangay, kay tungod ang complainant, nagpalapit na ni sa ila, temprano pa. Kag actually, got man ng attention. So, ano masaling kadugay? Ano pila na nakatuig? Dugay na gid Pumapons, sobra na tuig. Ha? Sobra na tuig. Sobra na tuig, no? So, ginhambalan na sila nga daan? So, man mo Pons, ang demolition niya, siguro, posible sang legal pa nga mga binulan mo Pons. Pero, ang kontrata din nila, kay sobra naman kuno mo. So, ang tag-iya, Pons, kadto ginada sa barangay. Ginapatawag man ni ang mga tao, no? Ang sekretarya sa barangay, Pons na tumantungan una gid sa demolasyon. Gina-receive man ni sila, no? Gina-invite kumbaga, no, sa barangay ang mga tao nga ara dira, no? Nag-occupy sang space dira sa nga area sa demolish. So, Pons, according kay Cap Noli Villarosa, wala man nila kung nung nasapa, gina-ignore man lang nila. Actually, ginabastos pagani ko nila. Baro sila pabing isog, doon mo na? Judge, doon mo na, Pons. So, amo na, nga, ining complainant, Pons, may gin-present na siya kay Cap Villarosa. Na kompleto nga mga dokumento. Actually, hindi pa to gani iya photocopy, original copies. Good. No, ang iyang gin-present. So, wala may mahimo si Cap kay tungod nga may may legal man gani Pons nga upod. Kung ang tag-iya mismo bata isa ni abogado pa, no? Kag nagasunod gid sila Pons according kay Cap Villarosa sa mga bagay bala o kung dapat i-present, no, sa sining iya man nga property sa barangay, ang barangay nagapatunga man, so gin-caught ng attention sang isa ka grupo dira, wala man nagkadto. So ining complainant Pons, nag-decide na lang gid nga i-demolish, no, kag may may ara gid Pons ang papel, pero wala nagsapak dire ang mga pumuluyo amo na Pons. Okay. Sige, pamatian ta sabi? Yes, Pons, pamatian ta si Punong Barangay Cap Noli Villarosa. Actually, ang barangay mahatag assistance no sa sa complainant. Kita ang complainant kitang iya ni sa duta. So gipagitaan naton sa title no. May title kag may kontrata. So how many times na nga ginapatawag sila, ginapa-receive sila. So wala din sila nagpalapit ba sa barangay, and then na-suspended na ko
Nakabalik naman ako, nagkadto diri si Judge Cardinal, nag-retire na, council sa isang korporasyon, ginistorya na sila formal, no, nga gusto din sa barangay istoryahan. So, ginbastos, Manilaw na istorya. So, ang barangay, kung wala ya complainant, gatubang lang kami, kay matag kami assistance, para nga sa in-between, makatindog kami, kag maka-witness, kung anong mga problema, tiyan mo muna na instance ng barangay. So, wala sila ikapalapit. So, nagabot halin sa Amerika ang tagiya, nagpa-receive copy, nga madimuli sila sa subong adlaw, kitagaan sila. Kaya 3 years naman na sila, bro, 3 years na, wala naman sila ginasukot arkila, tungod ginapahali na sila, kay gamiton sa tagiya ang ilalute. So, wala man nila gina-ignore, wala man nila ginatubang di sa barangay. So, ang barangay, wala mahimo, kaya tagiya na sa iya, siling ko sila, i-serve natin formal para magatubang ay sa barangay. Wala sila nagatubang diri sa barangay. Bali la wala sila kuno kabalo nga subong adlaw i-demolish. Tiki wala sila ga-receive, parang ako nga sekretarya, nag-serve man siya dito, gayon katuan man sila formal, wala man sila gatubang. So ang barangay, may bata na yung bugado, mapaila naman kuya karon kaso, sinadaya nga ang barangay, ang stance ng barangay, mag-atag-assistance, atag-tanod. Ako gani, adlaw na ko gani nagpakita din sa barangay, ito may may inspection kita nga projects, no? So pagkabot yun nag-demolish, wala ang barangay, out of order, wala kami jurisdiction, tungod maayo na ila, ang barangay pressure nila, nga pagkontratahay nila, wala man gani kami akbalo. So ang barangay inosente sila kontrata, o galing ang stance sa barangay, pangitaan sila sa dokumento na just to prove na sa tagiya, ti sila yung wala sa ipakita, ti sinong patihon naton, kay may, ang barangay, may abogado man kami mo, so out of order, wala gidya kami jurisdiction, kay iyan ang tagiyaya, in terms of peace and order lang kami yan, ang assistance ng barangay, ara, kaya nagpangayos sila assistance, basi mag-away, bastuson, sila mula na yung assistance ng barangay, hasta lang kami diraya. Okay, anong kap ang ginakaptan mo na napapel? Ang ilang kontrata ay sa una nag-aarkila dira, tapos ang titulo, ang munang ilang nga kontrata. So, nag-labs na pilan na ikatuig, no? So, may ipamatuod siya. Sila yung anong ipamatuod nila. Wala sila ipakita. Kaya wala gani sila gatubang di sa barangay. Kaya ang barangay, amo ni siyang formal, ang mga agenda dire, amo ni siyang proper binyo, nga magatubang ay di sila para ang barangay makapamati man sing ila opinion sa isa kag isa. Ti wala. O sila yung nagpanamit na yung pisto. Tapos yung barangay, wala kanila nila ginapabalo ang barangay. Anay karon may problema. I-involve na lang barangay. Wala sila nagapakita. Wala yung barangay kabalo. Una nung sitwasyon nila dira sa ila arkilahay ang ilang so kami galing tungod may complainant maatagi kami assistance. Halimbawa, kung sila man mga assistance, mahatag man kami tanod, kaya mo malan yung instance ng barangay, makahatag. Sa peace and order lang kami ara kami dress, in terms of peace and order, wala na. Lagi nga, may isang nagginkuha sang polis na nagbato siguro. Kaya alam mo to ka? Nagbato na siya, si Julinda, hindi man na sila, ang guys tarda, hindi nila legit nga taga-tangob. Ambot ko nakaparistro na sila, hindi na sila taga-tangob, good. So, ang akong dira, kapilan ako nag-offer, nga istoryahan yung ina sa Mayo, ginaklaim sila ilaman na kung building, sila tagiya, so giniritar nila tagiya, uchipo na may bata nga abogado, kag formal na sila kung gusto nila nag-arkila sila sa formal, ginformal nila, o galing ang nahim na tabuda, lain nag-arkila, lain nag-star, lain ang nag-benepisyo, so nainit ng tagiya, so siguro nagabot na sa punto nila nga bawion, kay para nga mausar man ilang propiedad. So kung ako kung may ginatindugan sila, i-file man nila di sa barangay andi tagaan-amon sila sa nagakaigo kung anong kinanglano nila, mag-file sila kaso, ari man kami di sa barangay. So amo lang ang stance sa barangay sa peace and order lang kami. Kaya hindi wala man sila ipakita din ilan ang duta. Wala man sila ipakita di. So wala ang nagapataan Xerox lang yung gidala diya sa akin original. Okay. Oo. Sige kap may ambar ka pero lang mata. Ang ako lang ang stance ng barangay hasta lang kami dira maghatag assistance kung sila man nga gusto ano nila gusto ara man kami sa ila pero out of order kami tungod may dalaman to kanil pulis si Uchipo. So ang barangay hindi kami ka-intervene tungod may ginapakita sila kay kon tani sa una pa
natagaan na sila sang maayo, guro ma-offer pa to sila nga tagaan sila pang financial assistance. So, sila pa yung nangakig ti amo ng budlay. Si Judge Cardinal nagkatuda. Ginbastos na so nga ko niya tandaan tagini permi kunya magpakatawhay kag hindi sila makig sa barangay. Kaya ang barangay, ang stand sa barangay, ara na kami sa tunga, wala kami personal, kaya wala man kami na jurisdiction, wala kami isang labot dira, hindi man kami ka-intervene nga, oy, punggan, ako naman kung balikan to yung pailan kaso, di kaso, tako 168 mo, 169 naman na eh. So, talaga ko na magpakataway, ang ipagawa na to, no, ang kamatuoran na kaya hindi man naila, makatanda sila kay kung midretso sila, mapusar sila eh, parang let's to the court to decide kung sino man sakto, kasi may abogado sila ang tag-iya. Okay, so somehow doon na balaan tanano kung anong punot dulo, no? So according kay Kapitan Uli, kila ka beses ang ginapatawag sa isag attend it come up to the point, no? Nga ari na gitag-iya nagpauli di kag ginpersa na gid sila, no? So ti kun matuod ni hambal ni Kapili Rosa Bombo Grace, ti do ay ta basulo ni kundi ang mapumuluyo. Oh, ngayon di mo nagali sila kuno residente sa Barangay Tangob da kag naglaps ng ila kontrata? Yes, mga Pons. Amo na ang hambal ni Cap no, Villarosa. So, ang ila malang mga Pons, sa mga pamuluyo bala nga nandalaig sa demolition. Ang ila mga gamit sa sulod. Basihan ta ng hambal ni Cap, buwas nung pasabton tatuliwat ang mga pamuluyo kung tuod manggid nga may mga nga mga meeting, series of meetings ang patawag na wala sila nag-attend, no? Mga Pons, no? Kag ang ila malang concern pagide. Ang ila mga gamit pala Pons na bilis sa sulod, kinapadlak na to, no? So, kwaon nila, Pons, kaya para nga magamit pa man nila kung hindi sila magsaylo. Hindi man ni resulta sa pumulitika na basic ay ang ning tao, mga pumuluyo ni nagsuporto sa PIAC? Sa Grupo Progreso? Wala na takabala mga Pons, no? Muna, balikan ta na to sila buwas, no? Pasabton sang pahayag ni Kapitan Villarosa kung tuod nga may series of meetings nga ginpatawag sila kag wala sila nagkadto kag base kon sang ligad eleksyon sa Grupo Progreso ni sila nasuporta ni sa Grupo Asenso. Antala na ba Pons pass, no? Kung may ara magigikalabtanan ang politika diri no sa tabo nga demolition sa mga gisang barangay hall sa barangay Tangob. Ti at least na kuan man kuno nahimo mo sang barangay ilang nga papel. So hindi naman sila maka-interview kaya dugay naman nagali kuno nga gina-remind sila na. Sige po progress para makompleto. Yes. Ito manon balikan ta na to sila buwas pasabton liwat. Yes, mga Pons. Ato na nga ako aliwat sang statement sa mga kauturan dadara, no? Nandalaig sa demolition. Mga Pons, ang mga balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace in Labaton. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 2 minutos sa kaligad sa atak ng alas 9 sa gabi. Diba na, no? So, why pa rin matapos sa presentasyon ta. Balikan nato na sila buwas, no? Kay ti kung just in case maghambal silang wala ya sa panote sa ila ati sino yung nagbutig sini? Sino yung nagbinutig? Pero kung magsiling ati patawag man kami sir, no? Pero ay kami kakadto ati ila naman na sa laya. No, dibla, no? So kag ti sining mga kuan bala, naman yun may mga legal kita nga mga kuan boss nga interviewon, no? Angot plus ini kayo anta komento no? Basta ganito demolition ti mo na aton kuan namla na, no? Ti bisan dugay pa nang sila nag kuan, no? Nag pang hambalanda pero pero obligasyon man Japon sa tag-iya atagan sila bisan pa paano may kalusuhon sila da, no? Kung i-demolish ina, no? Ngaton ba sa sunod ti mga munible surihan ta ni sang formal pong kuanta, no? Kay para hindi na maginamo bla. Kay kabudlay man sining ati sa sining sitwasyon nagapainitay kita ulo ti kun isa mapinsaran pa hindi ta pa ano pa mapinsar ta kag ano pang mahimo ta bangod sa nadalala kita sa emosyon ta hindi ta na mapabalik kung ano ang mahimo or posible nga matabo. So as long masturahan sa insakto, masturahan sang formal, no? Sa matawhay himuon ta. Diba? Sige, alala natin po na to, no? Tambay na ako sa Santos ng Rosario.
Siyempre, no? Wine apita sa ato sa ring nga pala tuntunan. Martes nga presentasyon. Petsa 31 sa bulan sa Mayo 2022. Ang Yulagan si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer. Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya,
kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos na Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon, kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon, kagkapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong manakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga mahal. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon.
tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are
are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are the one who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the